hihil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o baghaw. Kailan ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamahatid, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines, Bombo
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio, Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Martes sang ikaapat nga simana sang Kwaresma. Dali kamo, kamutanan nga ginauhaw, magpalapit sa tubig, siling sang Ginoo. Kagkamutanan nga wala sing kwarta, dali kamo, magbakal kag magkaon. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, samtang nagaaman kami sa pagtuman sa mga buluhaton sang Kwaresma, nga amo ang pagpangamuyo kag pagtumili sang amon kaugalingon, amana ang amon tagipusoon agud amon mapangabuhi ang misteryo Pascual, kag amon mabantala sing may kalipay ang imo mensahe sang kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1, tubtob 16. Sa tapos sadto may piyesta ang mga Hudiyo, kag si Jesus nagpa-Jerusalem. Dito sa Jerusalem, malapit sa puwerta sa mga karnero, may puno nga ginalibutan sang 5 ka portiko. Sa Hebreo, ini nga punong ginatawag Betzate. Madamo nga mga masakiton ang nagahiligda sa portiko, mga bulag, mga piang, kag mga paralitiko. Nagahulat sila nga maghulag ang tubig, kay may tion nga ang anghel sa Ginoo nagapanaog sa punong. Sa tapos matublag sa anghel ang tubig, ang masakiton mag-aayo sa bisan ano nga balatian niya. May isa ka tao dito nga nagamasakit sa sulod sang 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga nagahigda didto, kag nahibaluan niya nga ang tao nagmasakit sa amuna nga kadugayon. Gani nagsiling si Jesus sa iya, "Luyag ka bala mag-ayo?" Ang masakiton nagsabat, "Tiyoy, wala sing tao nga naggadala sa akon sa punong kung ang tubig ginatublag. Samtang nagatingwa pa lang ako sa paglusong, ginaunahan ako sang iban." Si Jesus nagsiling sa iya, "Bangon ka, dalha ang imo banig kag maglakat." Sa gilayon nag-ayo ang tao sa iya masakit. Gindala niya ang iya banig kag maglakat. Nahanabo ini sa adlaw nga inugpahuway. Gani ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagsiling sa tao nga ginayo, adlaw ini nga inugpahuway, kag batok sa aton kasuguan nga magdala ka sang imo banig. Nagsabat siya, "Ang tao nga nag-ayo sa akon nagsiling sa akon, dalha ang imo banig kag maglakat." Ginpamangkot nila siya, "Sino balang tao nga nagsugo sa imo sa pagdala sang imo banig kag sa paglakat?" Pero ang tao nga nag-ayo, wala makakilala kung sino yadto. Kay si Jesus nakahalin na tungod sa kadamo nga mga tao sa sadto nga duog. Sang ulihi nakita siya ni Jesus sa templo kay nagsiling sa iya, "Kita mo, maayo ka na karon. Hindi ka na magpakasala, kay basi malain pagid ang mahanabo sa imo." Dayon ang tao naglakat kag iya ginsugiran ang mga pangulo sa mga Hudiyo nga si Jesus amo ang nag-ayo sa iya. Tungod sini, nagsugod sila sa paghingabot kay Jesus, tungod kay nagpang-ayo siya sa adlaw nga inugpahuway.
Mga utod kagabian para sa aton pagpamalandong, kita pagaupda ni Sister Sandra B. Teludjo, Carmelite Missionary. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Sandy. Mayong aga, Sister Nenya, kag sa inyo tanan nga nagapamati. Ang duha naton kabalasahon sini nga adlaw gikan sa libro ni Propeta Ezekiel kag sa Ebanghelyo ni Juan. Ini nagaistorya sa aton nga hanungod sa tubig, ilabi na gid sa tubig sa templo sang Jerusalem, malapit sa puwerta sa mga karnero nga ginatawag Betsata o kung sa English, Pool o Bethesda. Ang nahauna nga balasahon nagadescribe nga ang tuburan nga nagailig sa templo amo ang magadala sing pag-ayo kag kabuhi. Ang ebanghelyo nagasaad na hanungod sa popular nga pagpati sa mga tawo nga ang tubig sa Betsata milagroso kag ini makabulong sa bisan ano nga mga balatian. Gani makita naton ang madamo nga masakiton nga nagahigda sa portiko, mga bulag, mga piang kag mga paralitiko. Sila nagahulat nga maghulag ang tubig kay may tion nga ang anghel sang Dios nagapanaog kag nagatublag sang tubig kag ang sino ang una nga makalusong tapos matublag sang anghel ang tubig magaayo. May isa ka tawo didto nga nagamasakit sa sulod sang 38 ka tuig kag ginpamangkot siya ni Jesus. Luyag ka bala mag-ayo? Ang helplessness sang tawo nga hindi siya makakadto kag kung matublag ang tubig ang hindi niya pagsabat kay Jesus nga huo. Ang iya lang ginapanumdum nga mabudlay magpalapit sa tubig. Nga wala gid siya mahimo kag wala sang may nagabulig sa iya. Siya kontinto na nga maghigda sa kilid sang portiko, gahulat sang kaluoy sang iban. Daw ginabasol pa niya ang iban nga wala nagabulig sa iya, nga kung tani iya isabat kay Jesus, "Huo, gusto ko mag-ayo." Imagine, 38 ka tuig nga nagahigda lang sa kilid sang templo. Di bala ina nga senaryo pamilyar sa aton? Tinuig na nga nagapungko kagahulat sang kaluoy ang mga pobre kag masakiton sa higad simbahan o sa mga higad sa mga kalan-an. Kung nakaistorya ka mo sa ila, base inyo pa madiskubrihan nga ang iban na namian na sa sina nga kahimtangan. Iban sa ila nagapabugal pa nga dako ang ila income sa isa ka adlaw, paghapos lang sang sila magbaka-baka sang obra. Daw makahambal man kita nga amuman ina siguro ang tawo sa istorya suno sa ebanghelyo. Sa sulod sang 38 ka tuig wala gid siya nakatihunga nga mag-amat-amat palapit sa tubig. Kay gahulat lang siya nga may magdala sa iya ukon may maghimo sini sa iya. Makita naton nga ang kaluoy ni Jesus wala nagapaminsar sini. Bisan na sense na niya nga wala nagatinguha ang paralitiko, iya gid ini ginayo. Kay si Jesus gapati gid nga kita matagaan chance may ara gid kita ikasarang. Amo ini ang nakita niya sa paralitiko nga siya makabulig man sa iya kaugalingon kag may ara dignidad sa pagpangita sang iya kabuhian nga indi lang magsalig kag mangayo-ngayo sa iban. Ang masubo lang ini nga istorya sang pag-ayo ni Jesus sa masakiton natabo sa adlaw sang inog pahuway. Gani, nag-react ang mga lideres sang kasuguan kag ginpantayan nila si Jesus. Amo ini ang ginhalinan sa pagpersecute sa iya sa mga Hudeo, kay iya ginlabag ang Sabat o adlaw sang inog pahuway. Pero kay Jesus ang pag-ayo o kung pagbulig wala sang adlaw, ilabi na gid ang pag-ayo sa tawo nga nag-antos sang 38 ka tuig. Wala sang adlaw sa paghimo sang kaayuhan. Tanan nga adlaw, isa ka kahiyagayunan sa paghimo sang maayo, ukon pagbuhat sang obra sang kaluoy. Kita tanan, ginaagdaman ni Jesus nga maghimo sing maayo, ukon magbuhat sang hilikuton sang kaluoy, ilabi na gid sa sini nga panahon sang Kwaresma. May paralysis man kita. Paralysis nga buhat sang aton mga sala. Pero aton panumdumon nga kita nalimpyuhan, kag nasalba sang grasya sang tubig sang kita ginbunyagan.
Pero kung kaisa aton ginalabag ang status naton nga mga anak sang Dios sa kada tion nga kita nagahimo sang sala. Daw pareho lang ina nga ginabaylo naton ang grasya sang tubig nga nagahatag kabuhi sa paguba sang atong kabuhi sa makag magpabilin nga isa ka paralitiko. Sa sini nga panahon sang Kwaresma, kabay nga ang grasya sang Dios magaayo kag magalimpyo sa aton mga sala kag maghatag sa aton kusog sa tion sang aton kahuyang. Madamo gid nga salamat Sister Sandy sa pag-upo diri sa amon sa kahanginan kag sa pagpaambit man sang imo reflections na hanungod sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw. Kabay pa nga tipigan ini namon sa amon tagipusoon kag mangingiya man namon sa amon pagpanglakaton sa sining panahon sang Kwaresma. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga Martes. Sa aton mga kauturan nga gusto makigangot sa Carmelite Missionaries, pwede ninyo sila makontak sa sining nga address: Carmelite Missionaries, Lasal Avenue, Bacolod City. Ukon makigangot sa cellphone number 0929-5456584. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang Radyo Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. May nga ga Pilipinas, may nga ga Western Visayas, siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 21 kita sa bulan sang Marso tuig 2023. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansidol Sorilia. Di naman ninyo kami natubtob sa isang takna sumong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marigang panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka marigang panguna ang mga balita ato niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day. Nga ato niya nga diskusyonan sa mga nagapangunang mga balita local, truck nga nahulog sa Pilas dito iya sa may Salvador Benedicto. Hibaloon naton kay pito gidyang nagkalapilasan to katatlo gitong critical kaya makon mo yang nga nahulog kay imo iya sa Pilas. Samtang sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga nung isa pa kan katawo susgin blocking nga niya ang truck nga puno sang balas sa may barangay Villamonte kay man tinagiho ang truck. So sabi niya kay makaya niya sus kadako-dako sang truck kundi naipit patay. Ay nano man samtang sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan ang isa man ka persona patay man sa Labunan dito naman iya sa may Banwa sang Morsya. Sa mga balita pong sudnon nga ito niya nga diskusyonan si Congressman Arnie Tefes. Ginhatagan sa 24 oras sa House Ethics Panel. Agud iya nga magpakita tiyan mo kay ara siya sa luwas ang pungsod. Samtang ang maritime industry nagkumpirmar nga ang Certificate of Public Convenience document sang IMT Princess Impress to hindi to ya inchakto kag hibaloon tamani ang updates arrest warrant ni Putin. Meron kita sa interview with our Bombo International Correspondent sa Ramili Sugon kay man mayara dito iya sang meeting pag sinapol sa International Criminal Court sa London. Subong iya nga adlaw na hanungod ni siya sa arrest warrant kay President Putin sang Russia, no, kag pila pa iya ka mga regapanguna nga mga balita.
ato niya nga tutukan sa subong iya nga gadrigid lamang sa Martes naman yung edisyon sa ato niya nga padatuntunan. Of course, promo naton Dres Bombo Radio, buwan naman o salvo promo naton. No? So, padayon gid kamo sa paghulog sa inyo sa mga entries. Kaya kung damo kaya entries, gid hulog dako gid imo sa nga tsansa sa pagdaog. Chikero nato niya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Una nga hugnad sa balita sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, good morning. Na good morning ati masako-sako nagid ang dalanon diri sa syudad sa Bacolod ilabi na gid ang dalan sa Lacson na Bombo anti usually pa ano man nga oras sa masako-sako gid ni ang dalan Lacson bangod nga ti ang iban diri nga nagaalagi ti syempre amo ginisang alagyan na Bomboan especially sa mga nagapadulong sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental kag ti amo man ang mga nagaalabot diri nga mga pumuluyo kon mga kauturan naton nga gikan sa norte nga bahin sang probinsya. So bali magkit-an diri naton subong ang mga nagasalakay sa mga motorsiklo kag mga private cars. So mayara naman sa iban nga mga drivers especially sa mga public utility o jeepney nga nagaamat-amat naman sa pag-abiyahe o kung natin nagalibot-libot naman sa mga dalanon agad nga makakuha sa tagsa-tagsa nila ka mga pasahero bangod nga ang kalabanan nga mga pasahero nila nga gakakuha diri sa munisyang mga nagapadulong sa terminal o kung sa mga series sa bus terminal kag sa mga public utility jeepney terminal Bomboan. So mayroon na sa mga kauturan nato nga nagapadulong sa mga tagsa-tagsa nila ka mga ulubrahan na Bomboan bangod nga ti ang iban kaagahon pa lang nga pasugod o na nagapadulong na hindi sila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga ulubrahan o mga kompanya bangod nga ti temprano pa nagasugod na ang ilang pag-duty Bomboan samtang ang iba naman nga mga empleyado kapin pa ang mga nagaubra sa mga public o sa mga mga BPO company Bomboan ti ang iba na pauli pa lang sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga puluyan o na mga residente Bomboan sa mga tagsa-tagsa ka mga barangayan o na purok diri sa syudad sa Bacolod. So Martes nga adlaw mayara sa opisina, trabaho, kaga klase ang aton nga mga estudyante Bomboan. So ang panahon diri subong sa Bacolod matulutugnaw kung ma-eksperyensyahan ginaton ang matulutugnaw nga huyo pa sang hangin Bomboan kaga mayara man sa nga manipis nga paggulugalom especially sa maya norte nga bahin pang tiya subong masama eksperyensyahan ginato na perti katagiti sang init especially nga kung ugto na balabang buwan bote perti na gid mas mayo gid nga may dala gid kita permi nga bottled water o kung na tubig yara sa tumbler agad nga kung matama gid ka init mas mayo gid nga mayara kita permi nga inom nga tubig guys syempre once nga perte ang tag-iiti nga init ang masami nga mga masakit sa mga skin diseases kag ang heat stroke Bomboan mas mayo gid nga may dala kita sa nga tubig agod nga mayara kita sa nga panaming sa tag-iiti nga ako na may panlaban kita sa pag-tag-iiti sang init nga ma-eksperyensyahan naton hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi sa kabilugan nga pungsod Pilipinas sa Bomboan bangod nga Marso kag Abril is mugi na siya ang summer season diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. So masako-sako naman ni subong ang mga dalaguan nga merkado diri sa syudad sa Bacolod ilabi na gid ang Libertad Public Market bangod nga ti dira nagabakal ang mga mayara sa nga pwesto sa mga gulugad-may nga mga merkado Bomboan. So kaagkahon pa lang ang mga nagabaligya sa sa Libertad Public Market nagaplastar na sila, nagapangihad na sila sa mga sari-sari nga utan para nga ibaligya nila ti ang amuman
ang mga nagabakal o nagbakal naton sa mga tagsa-tagsa ka mga merkado agud nga ibaligya man sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga pwesto ti ang iba bit man sang ilang mga tagsa-tagsa ka mga basket, mga bag sa kubag dira nila para nga isahon na lang ang pagbutang sang ilang mga tagsa-tagsa ka mga baligya. So sa mga motorista dira nga magapadulong sa mga merkado o kung ano man dira nga palakadtuan nila, magahalong gid kita sa pagmaneho. Ilabi na gid hindi kita magsalig nga hawan pa ang talan bangod nga kaagahon. Mas mayo gid nga maghinay-hinay gid kita kag siguraduhon gid naton ang safety sa nga tagsa-tagsa bangod nga mayara kita sa nga mga pamilya nga nagaulat sa aton sa mga tagsa-tagsa naton ka mga pulian. So mas maayo gid nga doble gid ang aton nga paghalong sa dalanon na bomboan miski diin pa kita magkaladto kag hindi gid mag-inom ako na hindi gid magmaneho once nga mayara kita sa nga pag ako na impluwensya sa nga makaulubog nga ilimno na bomboan kag siguraduhon gid antes maghalin sa puluyan o kung na diin ka man nagikan mas maayo gid abang buwan nga checkeron gid ang mga tagsa-tagsa ka mga preno, guma kag kung ano pa dira nga dapat at checkeron agud nga kampante ikaw nga nagamaneho sa palibot o kung na sa ano pa dira nga dalanon abang buwan ti amo na doble gid nga paghalog kay pareho na lamang abang buwan sa natabo kahapon nga adlaw sa may Don Salvador Benedicto kung sa diin mayara sa isa ka truck nga mayara sa karga sa nga Bombay nga nahulog sa pilas sa bomboan. So nagresulta gid ini sa nga 7 ka pilason o kana 7 ka mga persona ang nakaagom sa pilas sa bomboan. Kung sa diin ti ang ini nga truck is gikan ini siya sa Occidental Mindoro ti kuntani madulong man lang sa nga Bombay o kundi magahatag diri sa mga tagsa-tagsa ka mga supply sa nga Bombay diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental abambuan. So antes ini magapadulong o kung natabo ang aksidente 7 ini sila nga puday bali ang 5 ka mga nanginabiktima sa aksidente. Ang 5 is residente isang Occidental Mindoro samtang ang 2 bomboan is residente diri sa syudad sa Bacolod. So mapadulong kung tani ini sila sa San Carlos City. Antes ini sila magpa-Negros Oriental bangod nga mayara so sila nga pagadulungan sa nga Bombay, supply sa nga Bombay bomboan. So bali 7 tons gid ini ang karga nila nga Bombay sa nga dito na sila sa may area sa nga Purok Talos, Barangay Pandanon, Banwa sa nga Don Salvador Benedicto, nagluntad ini nga aksidente kung sa diin na bomboan na mayara. Ano nga purok? Blind curve. Yes, bomboan. Ano nga purok, Bombocheng? Purok at Talos sa bomboan. So, bomboan ang ini nga area is accident prone area kag ano na siya blind curve o kung na kurbada na siya bala bomboan. Sa nginali lang ini ako na mayara sa nga mechanical error bomboan nadulaan ini sa nga preno ang driver o kanang ini nga traka bomboan kung sa diin ti nagalumpat o kung nati mayara man sang railing sa bomboan nga metal apang sa pagkaunahan na bala bomboan kawayan na ang railings ni dito na sila na dagdag sa pilas kung sa diin ti ang ulo gid sang truck ang nauna dagdag sa pilas. So bali mayara sa nga 3 kasakay sa atupang sang truck which is amo na siya nga driver kag ang 2 nga nagapungko sa front seat samtang ang 4 is yara sa likod sa nga truck bomboan. So ang ini nga mga ang ini nga mga biktima ginkilala nga sanday Robuel Barrientos 44 anyos, Diego Trinidad 20 anyos, Marilina Cosme 52 anyos, Mark Anthony Trinidad 23 anyos, Junjun Cruz 23 anyos, kaglunsay mga residente sa nga Occidental Mindoro samtang ang 2 naman ginkilala sanday
3rd Moncatar kag Sabar Moncatar. Kag residente ini sila sa nga syudad sa nga Bacolod. Sino diring Bomboan. driver? Bomboan. Bombo Cheng, sino diring driver? So, Bomboan, ang driver diri is si Roel Barrientos sa Bomboan. Pila edad siya? 44 anyos sa Bomboan. So, bali, amo ginayati ang basta canter truck driver kakag nagakarga ka sa mga tans di kabalo ka naman sa mga dalanon nga mga pag-agyan mo ti syempre possibility agad ya ay baloon mo gid ang pag-agyan mo apan Hindi ti man may guro nila first time, ikay permis laga deliver? yes, may posibilidad gid Bomboan nga hindi ini nila nga first time sa pagpadulong o kon pag-agi sa Don Salvador Benedicto apang nadulaan ini sa nga preno ang ginamaneho sa nga driver sa nga canter truck Bomboan. So, Bomboan sa karon ti Sin ordering critical, Bombo Cheng? Bomboan? Sin ordering critical? So, Bomboan, wala na ito na ibalaan kung sino diri sa ila sa pito kung sino ang critical. Apa nga Bomboati, padayon man ini sila ginabulong sa ospital sa syudad sa nga Bacolod. Bomboan kag ginahulat pa ang latest medical bulletin sa mga biktima kag ginatungaan gid sa aton nga mga otoridad nga makontak man ang ilang mga pamilya, especially nga mga residente ini ang 5 sa Occidental Mindoro, Bomboan, agud nga mapahibaluman sa natabo sa mga ini Bomboan. Pwerte no? So, boka delikado gid tuod ang mga pulupilaas nga ni. Ti ambal yan nadulaan siya sang preno. So, kabay lang nga makaluwas lang to sila tanan kay ti amakon mo yang nga mahulog kamuya sa pilas. Definitely magkalapilasan gid kamo eh. Yes, correct gid Bomboan kay ti sa mga na-recover pala sa truck, ti mayara man sila gani sa nga mga permit nga dala kag kung sa diin ang iban nga mga gamit is may makit-an gid nga mayara sa nga dugo Bomboan. So kabay pa nga makaluwas ini nga mga sakay sang ini nga canter truck kag ti syempre Bomboan amo man na ang ginapanguyuan nga ti mayara na ang stable condition, especially ang nakaagom sa nga patal nga mga pila sa Bomboan o kon injury sa nagluntad nga aksidente Bomboan. Kaya usually ang diri nga area Bomboan is mayara naman sa mga na aksidente bangod nga sa mga miscalculation na bala Bomboan, especially sa mga hindi familiar sa lugar o kung sa dalanon na Bomboan. So amo man na ang ating waan sa aton nga mga pulisan sa Don Salvador Benedicto nga mag-coordinate ini sila sa local government unit para nga ti agud nga mapabutangan sa nga blinker bala Bomboan para bisan gabi mayara sa nga warning device nga ang lugar ang accident prone area kag ti magluwas sa early warning device nga makita kun adlaw. So mas maayo gid siya nga mapaadlaw o kun gabi mayara gid sa nga makita nga early warning device ang aton nga mga drivers nga nagalabay sa Don Salvador Benedicto o kun sa ano pa dira nga mga area nga accident prone area Bomboan. Kag mas maayo gid nga before kita magmaneho, especially may baluan naton nga kalawi gid pala sa o kun kalayo gid sang travel naton, mas maayo gid siya perme Bomboan nga ti may kita habit nga check garon gid ang mga brakes sa mga guma kag kung ano pa dira ang mga importante nga check garon sa imo nga ginamaneho nga mga salakyan na Bomboan. Yes, no? So, kung tan-awon mo, halin gid sila sa Occidental Mindoro, diri gid ni halin ang onions, meaning ang mga Bombay. Kay ang Bombay ay isa ni siya sa mga significant nga mga surpluses balangan na produce ang probinsya. So, gina-export ni nila, no? And then ginadala ni nila sa iban iya nga bahin sang pungsod Pilipinas. Ang production since nga like ang Bombay para ni sa dry season, so from November to May, so meaning subong March, no? Damo gid ma-produce nga Bombay, that is why didto ni halin ang mga Bombay, Bombo Cheng. Yes, correct gid Bomboan. Aside sa Nueva Ecija, isa man ini ka supplier ang Mindoro sa nga Bombay Bomboan. So imagine 7 tons. Correct.
Bombay, ahos, kung tanawon mo diri bla, kung ni-research mo, Bombay, ahos, mais, bugas, asin, mga isda na mo na to. So may mga significant surpluses, sulo-sobra sa ila mo na ginadala nila sa iban bahin sa pungsod. Yes, correct ka naman buan kay tiyang Mindoro is isaman ka agriculture balabang buan ti madamo gid ina sila sa agriculture craft nga kung sa diin isa ina sila ka dako man nga supplier diri sa pungsod da Pilipinas. So nagapanglabot na diri sila gani sa Visayas o kung sa diri specifically diri sa Negros Island bambuan para nga magdulong kuntani sa supply bambuan pati nagluntad ini nga aksidente bambuan. Imagine balababuan ang ilang nadagdagan is yara estimated yara sa 20 to 25 meters ang kada lumon sa nga pilas sa bambuan. Grabe, 20 to 25, hindi ka na magkalapilasan da? Yes, samo na gani bambuan. So amo pa na ginahibalo man bala sa aton nga mga kapulisan kung inibala nagbulid-bulid pa bambuan kay ti syempre amo pa ginamperte ka delikado nga once nga madagdag ang isa ka vehicle sa pilas magbulid-bulid pagid bala bambuan ti amo pagid na ang isaman ka perte man ka delikado kag ti makaagom kid sa nga perte man ka nga injuries ang mga sakay sina kung once nga nagabulid-bulid bambuan. Pero tigin confirm nga una gidadagdag sa nga o kun na una sang managtuluhog ini sa pilas una gid bambuan ang ulo sang ini nga truck. So amo na nga perte man ang damage sang ini nga truck bambuan. Gani man. Pangamuyoon ta lang to yung Bombotcheng nga makaluwas na ni sila tanan, no? Kay Kabudlay. Pito gid nga daan sila, no? Anyway, Bombotcheng, salamat gid do kadamo gid sa madinugon nga insidente kahapon. Do hindi man kita kapati nga may isa ya katawo ya Bombotcheng nga makapaminsar siya nga pagbalik mo bala diskusyonan tani nga mapunggan niya ang truck nga puno man sang balas nga abi niya mapunggan niya nga nagagiho ti na ipit og siya ya. Yes, correct kay bambuan ang ina nga aksidente o kun insidente is nagluntad diri sa syudad sang Bacolod sa barangay Villamonte bambuan kung sa diin gintunaan gid ini sang iya nga kamatayon na bambuan. Salamat gid Bombotcheng. Bambuan live diri subong sa Dalan Lacson ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan kay man ang ining nga mga sakay sa truck kundi 5 are from Occidental Mindoro nagadala Bombay diri sa aton, no? And then ang iban taga Bacolod ang mga upod nila. So meaning ang ginatanaw nato hindi ba nila first time yung maglabay sa Salvador. Dikto it so happen nga naghambal ang truck driver, no, kahapon sa hapon ni natabo nga nadulaan siya kuno preno. So tanawon pa to kung basi madasig-dasig ang padalagan kay manti. Syempre na ibaluan ta dira sa Salvador Benedicto nga daan niya kadamo sa mga blind spots dabla mga area like mga likuon. So hindi ka gidya kabudlay-budlay gidya sang dalan katag-as pa ya sang pilas. So you have to be very careful gid ahay. Ti ano mo nagnahulog ni sila. Ang nahulugan 20 to 25 meters ang kataason, imagine. So pangamuyuan ta nga mabuhi ni sila tanan. So halin ni sila sa Occidental Mindoro. Ang Occidental Mindoro, kung tanawon mo, no, ga-produce ni sila kung sa aton iya nga mga kabombo, ang mga mga humay, damo na to ila mga surpluses. So tagtalano matanom na sila, planting na nila, let's say kung wet season, kung tag-ululan, and then ma-harvest na sila, no, until July to planting season nila, July. Ang harvest nila more or less October na. And then sa sa humay. And then sa tabako, onions, garlic, mga vegetables nila, November to May na siya. That's why subong damo Bombay. Bauti makayum-yuhum ka man yung makabakal ka na subong sa market sang barato ng Bombay, no? Do hindi na siya do ya ka mahal subong. So amo na sa ato niya nga mga kabombo. Damo din gina-produce ni nila, gina-export, ang ginambal gani dire, ang pariyuning bugas nila, onions nila, ang mais nila,
ang asin, both wild and cultured, are some of the relatively significant surpluses gidyang nga gina-produce sa province. So, kung ginatanaw ganito yung mga exportable quantities pa na. Mayara, pag na sila, mga, mga grabe ka-rich ang probinsya, nga ni, ma-rich in sa natural resources, bala, kag kumananom ka, nami, gidyang ma-produce mo. Ang mga kasoy nila, ang mga paho nila, ang saba, balang saging, amo pa ni, pwede gini nila ma-export o gina-export gini dito sa Occidental Mindoro. So, amo na sila, may mga mani na sila, kamote, luya, amo ning gina-cultivate na nila dito. So, that is why ang mga onions sa mga Bombay nila, nagalabot pa na sila sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Kadami ni nga probinsya man. So, unfortunately, amo ning natabo, no? Nagkahulog sila sa pilas. Ining truck nga kadako nga ginakargahan nila 7 tons pa ni isang Bombay ang ila sini nga karga. So kadamo kita nyo na nagkalahap-laag ang Bombay bala nga ginaputos sa pula nga net nan. Ay grabe no. Tiyamakon mo yung pilas nga imo sini iya mahulugan ho. May mga kawayan kung magkalas ka pa dira, magkalatunok ka pa. Sus. Hindi paguro sonados ang dalan sang pangayaw pa ang driver, bomboan, it could be. Or it could be nga kabalo naman siya, basta hindi niya first time niya, or hindi niya man first time. Kaya ba't ko na ganito, may mga taga-Bacolod, mas lang nga upod. Ginadala na nila ang production nila sa Bombay dere. Or natuyo siya that time, no? Nadulaan siya kuno preno, amo nang iya sini nga rason. Dira mo makita bomboan nga ang Philippines can stand alone maski by island kay nami ang aton duta. Pero kay kadamo gisang corruption, correct na Sir Tide. Grabe, blessed kita ya, bugana taya sa natural resources. Sa mga duta, kumpisan taya. Actually, sa tutuod lang nga sugilanon, ti damo man kita ya ma-produce. Mga duna man na sa Filipino pagkamapisa naton magtanom. Kay ti diri amo niya na kumbaga na tawuhan naton mo. Dibla? Pananom humay, matanom sa kampo sang tubo. Generally speaking, Pero ti iban syempre nagatrabaho na amo na but basically halin sa mga kaluluhan ta amo man gid na mga pananom. Sumabuhi taya sa mga utan no nabuhi taya. Pwede kita ya mangin dependent or mangin dependent sa aton lang yang ma-produce. No? Halin sa mga humay kag tanan o galing ti kakatabo amo na may nagahampang pa. No, ang nagakatabo ang kabudlay sa aton, may mga nagaintra na nga mga traders na nga mga na ganit tawag sinaman. Na balang do ka hakaban na, no nang tawag sinang term sina. Nga do ka sobra-sobra na bla. Nga kung sa tutuod lang ya, maka-survive kita ya on our own. Pero kung intrahan na gani isang korupsyon, intrahan na gani isang greed bala nga ginatawag, tiway na No? Pero sa tutuod lang gid nga sugilanon, maka-produce kita sang kung pabakuron lang gid nga aton nga production niya. Hindi na ta kinanglan mag-import pa may import pa imo klamay damo tubo dris Negros ho. No, kadabo diri humay sa aton import pa taya kinanglan taw mag-import para magnubo ang presyo. Pero kita ya maka-survive di ang Pilipinas Nantindi lang gid kita ya kain sindi. Kay ginaginansahan. Amo na, ang greed, grabe. No? Maski kaugalingon tayo nga asin, kaugalingon mo na yung mga root crops mga tanan. Rich kita ya sa natural resources nga ginatawag. Galing ang abuse, no? Ang corruption, amo na, hindi gid malikawan, amo ning gakatabo sa aton Oo. Tapos cookies, amo lang na, no, hambal ni Sir Felix, na grabe man ang bagyo. Kag kalamidad, sobra biyante ka bagyo, pero ti ma-survive tama na kung tanawon mo, handaan talang gid siya, no? Nasanay naman kita tanam. Ang Pilipinas, isa ni sa dry and wet season, nagid kita ya, tag-ulan, tag-ilinit, nagid kita ya, wag gani tayo sa mga
Pareho ni mga snow kag ay iban pa. So ma-survive ta gid na tani. Amo na ang maggulay ta hindi mga 20,000 na bugas ang ginahula ta permi nga mabuhi ta sa utan. Oo gid. No, galing kay ti. Amo na yung sistema nadak-an naton diriya sa pungsod Pilipinas, no? Kasubo. Pero sa tutuod lang, makasurvive kita sa aton kaugalingon nga mga production. Magkanto ka naman San Carlos, makita mo naman itong mga utanon, mga carrots, mga amo na. So, ang kada probinsya, blessed na siya, magamal ka naman yan, Negros, yati. Tubo naman taya, amo na. Magambal ka naman panay, bugas naman kitaya. So sa tuod-tuod lang ma-survive na iya sang pungsod, galing kay di man kita kain shinde, no? May nagaginansya, may nagaamo nating pigado, nagapigado na gid. So no? Amo na sa aton nga mga kabombo. Sige. Ma-pause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik ta, diskusyonan ta bala ang ining arrest warrant ni Russian President Vladimir Putin. Actually, isa ni siya sa subject ng discussion. Subong adlaw sa patigayunon nga International War Crimes Meeting sa London, no? Kung sa diin over 40 nations will be represented at the meeting. Gin-host ini sang United Kingdom Deputy Prime Minister Dominic Raab and the Netherlands Minister for Justice and Security sa Lancaster House in Central London. Sa aton lang nga pagpanambalik. Stand by. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad nga masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man, agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack, samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices. Ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels, kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Balik na sa aton nga panatuntunan. Dirigida man sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo. Chikero na naton nga Bombo International Correspondent direkta sa London. Good morning, Bombo. Sad to say,
we're rich in our natural resources galing ti lata na prioritize our very own natural resources amo gani man Sir Milo, no? Ang duta driya sa aton bomboan bisan ano lang ya itano mo mabuhi diya wala diya gutom sa aton Dres Negros ti sakto na ya Sir Eric no? Pisan ka lang ya mananom ya. Oh. So amo na sa aton yung mga kabombo. Pipisan-pisan naman is pangabuhi ta. Kisa ulo ogtasan tang gobyerno ta, may mga traders kita nga ginaogtasan nga perti man ang ginansya pero ti kun pisan taya may nanom ti maski o tanon dra sa ogsaran ta pwede pa rin subungaga ho maluto ka laswa instead nga ibaklon mo ti sa ogsaran mo pwede ka pa muksi dra imo mga lugbate kag mga malunggay mo dra no tugabang mo dra tido kanami man yung mga kapayas mo no basta pisan ka lang. Sikero nato ng aton nga Bombo International Correspondent kadto tanay sa London. Dalon ko kamo anay sa London mapa London tanay kadali lang kay ang mga nations, mga 14 ka nations, may yara sang conference subong. Ang London nag-host ini siya sang major international war crimes meeting, no? As UK boosts support for International Criminal Court. Nga daan ng ICC nagambal niya nga nagpagwa na niya sang arrest warrant batok sa kaya President Vladimir Putin sang Russia, no? So, ano ning gina-expectar pagidugang kay tiduay man kalag ni Putin to? Checkero naton sa pihak nga linya si Bombo International Correspondent, Bombo International News Correspondent naton direkta iya sa London, England, Sir Ramil Isugon. Sir, maayong aga. Sa liwat, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, good morning Bomboan. Check ko lang ako ng signal kung kamusta. Okay, good sir. Loud and clear. Go ahead, sir. Yes, Bomboan, amo na ang sitwasyon diri subong sa amon. Kung mamangkot ka parte sa tempo, medyo buwas o kung dugay-dugay masulod na kami sa spring no, kay March 21. Amo na pag-start sa spring, then mo ma-appreciate ang mga bulak Bomboan na nagpamukadkad. Especially nang ginatawag nga cherry blossom, mga tulips, ang mga lavender nga tama katahom sa mga national park diri. Sir Amel. Amat man nga nagataas. Yes, Bomboan. Hamba ko magpa-London ka, ang spring gedya mo ning kanami kadto no, spring season no? Yes, dere mo ma-appreciate ang mga bulak Bomboan. Daw ginahalimbawa ini balaga sa Japan nga ginatawag nga hanami bala nga puro lang tanang bulak makita mo sa palibot nga season. So amo na nagakatabo diri sa amon ang amon temperature gabat amat man taas para mga ababa sa 5 degrees na kami kada sa 11 degrees ang amon sining nga highest nga temperature. So amo ina ang temperatura namon diri with regards sa imo sining nga headline kanina nag-host kami sa amon sining nga ginatawag nga pagpasakop ini Bomboan kag pagpabahto kag pagsuporta sa nga patigayon nga International Crown Court nga nagpapanaog kuno sila sa arrest warrant batok kaya Russian President Vladimir Putin nga kung sa dinggay patigayon diri ang isa ka meeting nga gitambungan sa mga masobra o kon mga korte ka mga nation nga nagarepresenta sa ginatawag nga Justice Minister. So nagalakip man ini magluwas ang amo sa nga host nga amo si Deputy Minister Dominic Raab nagtambong man diri ang Netherlands Minister for Justice and Security nga si Dylan Yeselgos Sigurios nung amo man ang isa sa mga mabastog na nagasuporta sa sila naging patigay ini sa may Lancaster House sa may Central London. So magluwas sa Putin Bomboan mag-isa man diri nga mention nga isa man sa nalakip sa di pa panaugan sa sila nga arrest warrant ang ginatawag nila diri nga si
Commissioner for Children Rights na si Maria Alexi Yeva Biluba, amo iya nga ngala, no? Nga isama ini sa mga nalakip nga agad nga maga-baskop kay ang amon sini nga Deputy Prime Minister Bumbuan nagpahayag ini siya kaina nga basahon to ang niya sila mga portion lang sa gipahayag nga we are gathering in London today united by one cause to hold war criminals to account for the atrocities committed in Ukraine during this unjust, unprovoked, and unlawful invasion. So, madamo nga naghatag sa reaction mo buwan sa sina agad lang nga mabaskog ini nga ma-implement. Mabalaan man natin nga nagkatuman dito ang presidente sa China, si Jinping, na nagsuporta kay Putin. Pero with regards dere sa UK, amo ni ang mga bago o new funding sa UK government ang support sa sining nga kausa. Una mong buwan, pahayag nga mag-provide sila sa psychological support for victims and witnesses of crimes, including those against children and conflict-related sexual violence. Ay kaduha nga i-support sa UK kag sa ICC amo more confirm more UK expert to work for ICC and help train investigators to use digital evidence to bring war criminals to justice. Ay katatlo, enhance ICC investigators capacity to gather evidence of war crimes publicly available sources such as social media and smartphone footage. Kakaikapat ang to develop a joint virtual reality projects which the ICC to enable witnesses and victims to visit the court virtually to help prepare for their testimony. So, mga backup ini sa mga Ukrainian kaga man natabo ang mga war crimes ka pagkadalon ini sila in case na yara na ang patigalon nga hearing. So, ang pledge o kung ang ginhatag sa UK sa sinigid lang meeting sa subong adlaw naglabot ini tanan sa 395,000 pounds nga una sa diri sa kabilugan na buwan ang nahatag sa UK sa sinigid lang nga kausa naglabot na sa 1 million pounds. Pero kung maghambal ka sa kabilugan nga buli gid sa UK as a whole sa sining ginapatigayon nga inaway sa Ukraine against sa Russia, sa kabilugan nakahatag na kami bubuan sa over 2 billion pounds na kung sa hambal nila na basi madugangan pa ina sa siling nga tuig bubuan. Parte man ang support, no? Support sa United Kingdom sa Ukraine, Sir Ramil. Yes, bubuan hindi lang ila sa bahin sa financial support, may ara man sa mga charity, may ara man sa bahin sa mga armas militar, kaga iban pa bubuan. Okay. Sir, pwede mo matagalog? Sa Tagalog, sir, no? Para sa mga listeners natin, yung mga Tagalog man. After this meeting, most likely what will happen kay pinapatibay ng London ng meeting na itong arrest warrant against kay Vladimir Putin. So more or less, what will happen after this, Sir Ramil? Base sa kanilang ipinahayag bumbuan at sa ating mga tagapakinig na ito more sa funding and support sa mga gathering of data sa mga wartime scenes kung saan nagtanap yung mga karumaldumal na against sa Ukrainian pagpamamatay at saka yung tinatawag na yung mga expert na kanilang parang sa investigasyon upang maging malakas ang kanilang
ebidensya laban sa kaya Russian President Vladimir Putin bubuan. Okay. So, ilang oras ba, sir, yung meeting? Hindi tinaya kung hanggang ilang oras yung kung pila ka oras ang ila sining naging patigay ng meeting, pero umpisa ili kaina sang aga base sa pahayag kag sa government website namon nga nakuha nga sa diin ginapangunahan ini sa amon sining deputy minister nga si Dominic Raab. Kag nagtambong man ang pila ka mga matag-as nga opisyalis especially diri sa Europe. May kangtanan sila bumbuan. Kag subong man nagpasarman ini sila sa isa ka kasubtanan nga dugang nga mga daw military armaments ang iga-fire sa isa ka lugar kundi na dito ang masandukot nga inaway bumbuan. Okay, sige. No? So, amuning meeting over 40 countries, sir, no? Ang gin-represent sini, no? Yes, mga 40 ka mga pungsod bumbuan, no? Ang nag-abot sa nga meeting kag subong man at least suportado sang tanan, no? Kag dungan man ini isa ka pagka meeting ang gipatigayon man nga gipasakupan man sa madamo nga pungsod dito sa may Brussels, Belgium bumbuan. Okay, sige. Sir, before ako magtapos ang interview ko sa imo, sir, kamusta ang ano na gidman? Naka-respond gidman niya ang government or ang mga sektor kung sa diin ti atong mga series of strike nga ginapatigayon sang lain-lain nga mga sektor dira sa inyo sa London, sir? Yes, may mga maayong resulta bubuan o kag sa atong mga tagpalamati. Halimbawa lang sa bahin sa rail network sa nagtatrabaho sa train na kung sa diin may ara sila sa nahisugtan kada napuspon na ang ila sila nga series of strikes bukod man kay nakatamak ini sila sa isa ka daw mayong pagsugtanay na nag-turn out nga may vote ili nga 90% kag 76% sini ang nagapabor na batuno na ang ginatawag nga pay offer bumbuan na kung sa diin ang offer sa ila may ara sa 14% pay increase from lowest nga ginabayaran kag ang mataas na dagang sweldo magalabot sa 9.2% ang highest nga ila sila nga mabayaran. Dugang sa mga licenses nga dispute na suspended man for recent nila na action tawag kay nagbato man ini sila bubuan sa offer sa government nga ang ila sila nga pay increase daw kag ibang pa nga mga agreement nga kung sa diin base sa atong nga nakuha nga report nga ang government nag-offer ini sila sa one-off payment kag isa ka direkta nga pagbayaran sa para sa 2022-2023 nga tuig nga may 1,655 kada hasta kag another 3,789. So kag may additional nga 5% increase. Kag ang nag-strike lang subong bubuan amo iling sa mga manunodlo kay wala pa nasitol ang ila sila nga dispute. Pero sa bahin sa midwives, sa mga doktor sa subong medyo ongoing ang ila sila nga patigayon nga negotiation ang sa higher education. So medyo maayo ang resulta bubuan. Pero ang iba pa na wala pa nasitol ang ila silang issue, ginalagkupan pa ini sa subong sa mga bus drivers, sa Amazon employees, sa utilities na nag-aubra sa gas kag sa oil kag gas ng mga empleyado sa mga ginatawag lang offshore na mga workers. Then sa airport wala pa man kag nagagwa nagani subong bumbuan nga ang sa media nga maging patigayon nga balot o kung daw patigayon sila sa butuhay kung mara mag-strike ini sila ini nagalakip sa BBC nga company no
nga kung sa diin sa resulta nga katagayan 83% nga vote nagapasugot nga may patagayon nga strike action. Ini sa local bumbuan nga sitwasyon diri sa amon sa nga British Broadcasting nga company nga posible mag-strike sila. Nga nagalakip ini sa mga journalists working for local media like local radio, regional TV, kag subang man online nga diri sa England. So amo ina wala pa matitol nga mga issue with regards sa massive na strike diri sa amon. Then ang latest na dako nga issue diri sa amon kaina then pasumiter ining si Prime Minister o former Prime Minister Boris Johnson sa iya sining nga defense sa Partygate scandal. So nagpasa ini siya sa mga 50 ka mga pahina sa iya na sabat pero bala may dako na ebidensya nga mapasakaan ini siya sa nga kung ano man nga penalty, no? Kaya ang committee nga nag-imbestigar sinisubong sa iya, amo ang committee sa parliament nga pahayag na base may ara sa nga ginatawag na pag-attempt si Johnson nga naglay sa parliament. So isa ina kadako nga balantayan bubuan kay kung matabuin na mahimo nga masuspended siya kag madudaan siya sa president nga pwesto sa bilang MP nga nag-represent sa Oxbridge kag sa South Russell nga MP o na member of parliament. So kung may ara sa nagakaigo nga rason nga ini siya kung hindi man reckless o kung intentional ay yung patigayan nga pagtambong sa pinakathiwatan sa tayara kami sa hugot na rules sa COVID during sa pandemic. Amo ina ang posible nga penalty nga iya pagabot kung batunon bumbuan. Okay. Sige, with this, sa ating Bombo International News Correspondent sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, thank you so much for your time. Kag maayong aga sa liwat. Yes, direkta kita na nag-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo International Correspondent Ramili Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International News Correspondent direkta iya sa United Kingdom, si Ramili Sugon. So muna no, mga world leaders nagtililipo na gid siya para mas pakusugon ang ining nigin papanaog nga arrest warrant sa kay Russian President Vladimir Putin, no? Tapos siya ang inaway mo, nag-anniversary na ang Patrol Bombo Kim. Nag-anniversary na, nagsubra na isa-isa ka tuig, tiyamakon mo na. Pretty do ka relax na malang kay Russian President Vladimir Putin, nagkalokadto pa to siya gani sa Mariupol, bala. Amuning lugar nga ginsakop nila nga iyayasang Ukraine. Ang pinakaliyabi sinitanan, whatever it is, kung ano man yung gusto matabo ni Vladimir Putin, kung mayara gid siya, ano balang para sa iyaya, inang for him, abi, kag dapat siya sa kupo niya gid ang Ukraine, pero amo na balang ginahambal naton nga mauntat ni tanan-tanan kung untatan man sang Russia ang aggression niya sa Ukraine. Pahimuyong blaya sa imo sa nga pungsod, batunon mo na nga tikon. Let's say for example, hindi na mag-alay sa imo yung Ukraine. Ukraine is an independent country. Let it babayan na lang, no, para matapos na ni tanan. Kaya hindi man niya aggressor ang Ukraine sa tutuod lang gid bala. If kung tanawon naton sa perspective nga amo na kabalo ko mayara man niya sa nanamian kay Putin, no? Pero sa siniya nga hugada, ya kung maguntat na siya, magpahimuyong siya sa Russia, pabayaan niya yung Ukraine nga mag-exist kung kung gusto niya man na iya mag-alay sa Amerika kung ano sina, bayin na lang da. Para matapos na ni tanan, kaya hindi tayo gusto sang ilinaway. Kontrolon mo pa yung isa ka pungsod nga hindi na sa imo. No? Pareho na bala Bombo Kim. Let's say for example, kung may girlfriend ka, tapos ang girlfriend mo hindi na sa imo, maggusto na magbulag sa imo, idasok mo gid ka o galingon mo, di may naway ka mo eh. Umalang na niya.
No, amo mo lang liabis ang kalinong kag katawhayan. Whatever it is, kung ano man ang ibubunot ni Putin. No? So, amo lang ginaya para matapos kang maninong na nitanan. Why na nisang pagsinapol? Why na nisang mga arrest warrant ni kun ang agresyon mo yan, tatan mo na. No? Amo lang ginaya. Kung ano man ang mga agreement nga kung why man na natigayon or whatsoever. Kahit independent na iya mo, another country naman na iya ang Ukraine. So, kung di matapos na ning kinagamo, di ba? Matapos na ning ilinaway. Inilain naman yung subilanon nga, why na nagapangilabot ang Russia do, ang Ukraine naman manggarit-garit kang Amerika, kag ang UK, kag kunano, dira. Pero subong niya, ang panulok, ang aggressor ya, ang Russia, amulangkid na iya. No, kundi why untat man ang mga minitingay, dili tablanay sa lokal ho. Na ano man yung feeling ni isang taahay, although nagtaliwan na siya. Pero hindi lang naton mafatom anong sa mind sa sininga tawo. Nga ang truck, kundi may pader dire, like for example, driblas ako no may pader. Ang truck ara da sa atubang. Sus feeling niya guro si Superman siya nga. Paghiusang truck pakadto dire, pinunggan niya mo na Di truck na ha. Di maski tricycle gani bombokim kung may karga na siya, di ba bugat? Or motor, ti kung truck pag amhon mo na punggan mo. Stop! No, do may superpower ka, sus naipit siya bala. Grabe no. Ay mga dinuguon nga mga insidente kahapon. Bombo Cheng, sa dugang nga report, please go ahead. Bamboan na patay ang isa ka driver sa nga dump truck matapos iniya mabungguan o kon maipit sa nga mismo nga ginamaneho niya nga salakyan nga Isuzu dump truck Bamboan sa area sa nga Purok Sabis, Barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod. Ini nga driver ang ginkilala nga si Ernie Aligia, 46 anyos, kag residente ini siya sa Banwa sang Morsha, Bamboan. So base sa report sa nga Bacolod City Police Station 4, nagpanaog ini nga biktima sa salakyan agud mag-unload kuntani sa nga balas nga ginakarga sa nga iya nga ginamaneho nga dump truck Bamboan. Apang gulpi nga nagiho ang salakyan bangod nga wala niya na punggan o kung wala niya bala na tumo ka Bamboan ang handbrake. Oo. So, hindi nagadulos-os. Wala na ka-handbrake na naog lang siya. Yes, wala nag-aandar. Yes, Bamboan, wala niya na handbrake. Amo na nga nagdulos-os ini nga dump truck nga may karga sa nga balas, kag di sa iya guro nga auto ka Bamboan, mapunggan niya pa ang dump truck, kag kay abi niya siguro makaya niya pa kay ti mabunggo ini siya Bamboan sa concrete wall mo. Ti syempre worry man sa balaguro Bamboan nga basi maguba ang wall kag ang ginamaneho niya nga dump truck, kag ati makabayad siya. Ti amo na Bamboan ginatry niya nga punggan apang ti Bamboan na sandwich ini siya sa concrete wall kag sa dump truck nga ginamaneho niya amo na gintunaan sang iya nga kamatayon na Bamboan. Bombo Cheng, although gin-blur lang ni nato ng picture para sa aton sa mga kauturan tabala, no. Pero kung makitaan nyo ni as in a sandwich na siya, na ipit gid siya ya. Ina balang literally punggan niya gid kuntani yang dako-dako nga dump truck no, nga puno sang karga sang balas. Yes, correct kaya Bamboan, ginpunggan niya pa. Ti ang inibala nga concrete wall Bamboan, sa isa ka warehouse, ginakayo man kung sa diin mayara man sang nagalabaw bala Bamboan nga mga, ano na siya, ang kable na siya bala Bamboan, ano na sa tawag, ang taliwis na bala Bamboan nga ginagamit sa magpatukod sang wall. Ti may amo pa na siya Bamboan nga nakatapik sa concrete wall kung sa diin ti naipit dira siya Bamboan. Grabe no. Pinaedad niya ni? So, Bamboan, nag-edad ini siya nga 46 anyos nga lalaki, Bamboan. It could be nga nataranta siya, doon hindi siya baloblas ang obrahon niya. Abi niya guro, makaya niya nga mapunggan. Yes, correct na Bamboan, bangod sa iya nga pagkakulba kag taranta Bamboan, ang sa utok niya guro wala na siya nagmind sa iya nga kaugalingon o kon safety, bangod nga syempre Bamboan once nga nagapangita ka sa nga palangitan-an moment mo gid ako na ginapangita o kon ginapaminsar mo gid Bamboan ang truck nga ginamaneho mo kag ang concrete wall ang ara lang damage sa Bamboan, pero ang casualties nga nga matabo sa imo kagalingon wala mo na napaminsaran na Bamboan. Ang imo na paminsaran ay proteksyonan mong truck, proteksyonan mong kay nahadlukan ka kay base ano matabo.
Why na siguro Yes. ka minsan si sir nga kabuhi niya nabutang sa Italia kay ti hindi siya si Superman nga may superpower kaya nga mapunggan mong truck nga puno sang balas mo. Yes, correct gid bomboan amo gina nga first in mind niya ang truck kag ang concrete wall bomboan apang ti nadulaan gid siya sa kabuhi bakngod nga na sandwich ini siya bomboan kag Bombo, Cheng. nagataliwan. Yes, gambal ka pa Bombo Cheng. Speaking sang pagkadula sang kabuhi ang sama ano to Morsha ano natabo? Yes, sa bomboan no, sa banwa naman sang Mursya, isa ang patay kag isa ang pilason matapos ini ang natluntad ang isa ka komosyon sa banwa sa nga Mursya bomboan kag ining ang napatay ginkilala nga si Novi Star Diquito, 22 anyos, kag residente sa nga Purok Relocation, Barangay Santa Rosa, samtang ay ini nga pilason ginkilala nga si Neil Salazar, 19 anyos, sa nga Purok Jimelina, Barangay Amayco, tanan sa banwa sa nga Mursya bomboan. So base sa report sa nga Mursya Philippine National Police, ini nga mga biktima is mayara sa nga impluwensya sa makaulubog nga ilimnon samtang ay ako na hubog na ini nga mga biktima bomboan si Diquito nagapalapit sa pihak nga lamesa bomboan kung sa diin nagainuman sang makaulubog nga ilimnon sa tiya wala na ibaluan bomboan kung ano ang ginkumpronta sa ni Diquito sa mga suspetsado tiya didto na dayon nagsugod ang komosyon bomboan kag wala sang pag-intindihanay kag paggamo bomboan kag sang hinali lang gina buno ini sa nga mga suspetsado ang duha ka mga biktima kung sa diin tiya nadulaan gid ini sang kabuhi si Diquito bomboan kay bangod nga didto sa area bomboan sa nga Barangay Amayco may isa kakapestahan nga ginaselebrara bomboan. Okay, sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bomboan report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Adilian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa duwa nga report ni sa aton subong yang agadri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations, Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Mayong aga sa liwat bomboan. Mayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Do hindi gini mayong aga driya sa amon kay nga ado ka puro lang sa madinuguon nga mga insidente nagkalanabo driya sa amon kahapon driya sa may syudad sa Bacolod pareho ni. Ang ining truck nga may karga nga mga Bombay, may sakay 7 ka mga persona nahulog sa pilas sa may banwa sang Salvador Benedicto. Tinayado halos kung taga diri ka sa Western Visayas, do halos familiar naman kita sa isang banwa sang Salvador Benedicto kadamo ano ni siya mataas niya porsyon diri sa amon sa Negros. And then, pilas sa kilid kagilid, kiti bukid na siya kung magkanto ka na gani dito, especially kung mga kaagaw nag-fog na gani dito. Tining mga residente nga na ma-deliver sila Bombay diri sa Bacolod and then makanto pa sila San Carlos, may mga Bombay pa sila nga i-deliver. Kiti karamo sila sang karga nga Bombay, puno ning ila sini nga truck. Susnano man yang hambal sang driver nga ni siya nadulaan siya sang preno. So sa may Purok Talos, Barangay Pandanon, sa may blind curve, kay ginali, duraan siya kuno preno, ining si Roel Barrientos, 44 anyos. So may mga pa siya ka mga kaupdanan, 20 to 25 meters na ang nadagdagan nila bala nga pilas. So amo na kataas, kagti subong ara sila tanan sa hospital, 3 gid diri iya ang critical. Tinog kalahaplaag man to yung karga nila nga mga Bombay. Samtang, mayari naman niya isa ka persona, diri naman niya sa may Purok Sabis, Barangay Villamonte, abi niya balaguro, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may superpower siya, kundi ang iyang ginadrive maneho nga dump truck, may karga ni puno-puno sang balas. So, nanaog lang siya gali sa dump truck, ma-unload siya sang karga nga balas sa may sa Barangay Villamonte, wala siya na handbrake, so naggiho karon. Sus ang dump truck, pareho ni ari sa ako ng wall, ang dump truck sa atubang, pinunggan niya amo na ho. Tiyabi niya guro, mapunggan niya, sus naipit siya kay sa pader, tapos ang dump truck, tinaipit siya, tidulaan gid siya sang kabuhi. Ining si Ernie Aligia, 46 anyos. Proteksyonan niya taning dump truck, basi nataranta siya bala, tiway siya kay balo nga, mabutang na sa ital-ital na gid siya ang iya nga kabuhi. Samtang sa duwang panamon diri nga balita, sa banwa naman niya sang Morsya,
ining 22 anyos nga si Noviester Diquito patay man. Matapos nga ininkwentruhan ay nagilinaway man ni sila sang 19 anyos nga si Neil Salazar kay ti mga nakainom na sa makahulubog nga mga ilimnon nagbae so ginbuno siya ti patay gid ni ining si Novistar Diquito nga 22 anyos. Kay na lang gid nakapakigangot man kita sa aton nga Bombo international news correspondent direkta iya sa may London si Sir Ramili Sugon kung sa diin ti kaina ginpatigayon ang nag-host ang London sang major international war crimes meeting para nga ang UK ni generally nga maghatag sang suporta sa ICC International Criminal Court. Kag isagi dito sa nadiskusyonan according magari kay Sir Ramili Sugon ang ining sang 40 nations gid nga ginrepresent 40 ka mga nasyon, 40 ka mga world leaders. Ang pag-issue sa International Criminal Court sang arrest warrant sa kay Russian President Vladimir Putin. So dito gina-reiterate sang UK, sang United Kingdom ang ila gid nga pagsuporta sa Ukraine. Ang ginambal nila more or less 2 billion pounds na ni ang nahatag nga support sa United Kingdom generally para sa Ukraine sa sining away kontra Russia. Kag ang padayon nila iya nga pagsuporta. Amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita naton diri sa syudad sang Rojas, kabugusan nga probinsya sang Capiz. Kinatagan ni sang pagtamod sa amon nga provincial government ining mataas nga presyo sang seafood diri sa amon nga probinsya kinakabe gani seafood capital of the Philippines ang Rojas City, Capiz. Samtang nagahilapit ang kapistahan 2023 sa palabuton nga Abril 14. Kay plano ni sa provincial government nga tingubon ining amon nga mga seafood suppliers sa isa lang ka venue para at least makabakal ni kag maka-afford man ining amon nga mga turista magakadto diri sa Kapistahan Festival na para makambit man sining ginapabugal nga seafood sa Capiz. Ay kaso to sa gitpatawag to nga hinon-anon to na diskubrihan gid mahal gid ang baligyanay sa nga seafood diri sa amon nga probinsya. Isa sa mga ginalantaw nga rason is 47% lang gid ang productivity no sa amon nga mga seafood diri. Dugangan pagid nga dako nga porsyento is gina-export. Ay tay naginyo ng provincial government basi pwede man makaalat ning amon nga mga seafood suppliers sang porsyento man no para at least ma-display diri sa kapistahan 2023 nga hindi anay pag-prioritize ni ang pila ka mga exports. Kaso dulugi gid abing amon nga mga seafood suppliers diri. That's why nga hindi gid makuan man mapromesa gid ang 100% nga hindi sila mag-export sang pila ka mga produkto. Nagliga ito nga daan sa paran man ni sang pila ka mga council ang mahinay no kag complaints ni sa pila ka mga residente ito bala sa Diwal to nga ti nagakasama tong ila tong ilistaran nagakasama to ang Diwal industry diri particular sa Barangay Kugon bangod ganing sa mga illegal fishing. That's why nagpahamtang to sila sa mga jackstone na kuano mga barricades to sa nasambitan nga area para ibawal na kag hindi matigayunan ni sang mga trolls o kon mga illegal fishing activities ang area nga ti ginapalagkuan sang Diwal. So magalaom ni ang pila ka mga magakadto diri para sa kapistahan nga ti maka-afford sila no or makabakal gid sang seafood sa affordable kag baratong presyo. Sa dugang paginaton nga balita gintuhan ni Police Major Robing Magallanes wala siyang dapat nga ikalarma ning pila namon ka mga barangay officials kaupod man ang pila ka mga SK officials no kay part lang gid sang ilang threat assessment ang ginahimo nga pagpulo pamangkot kag pag-assess ni kay sa report tabi sa mga barangay officials namon nakibot sila gina-assess kag ginapamangkot sila isa-isa sa mga kapulisan namon diri
kung may pagpamahog sa ilang kabuhi. Kalakip na ang mga nagatuyo nga magpadalagan sa palabuton nga barangay sa Guniang Kabataan elections. Kag so far sa assessment sa amon nga Capiz Police Provincial Office, wala pa man sang may nag-report sa ila nga may pagpamahog sa ilang kabuhi. Pero wala rin nagapakampante ang amon nga Capiz PPO. Posible samtang naghilapit ang barangay sa Guniang Kabataan election, dira kag magatuluhaw ni ang pila ka mga pagpamahog. May sato ka PDL, persons deprived of liberty, 56 anyos nga lalaking nasapuan wala to sang kabuhi sa sulod sang quarantine facility sang district jail sang Banwa sang Mabusaw. Sunod gani kay Jail Senior Inspector Dever Fantilaga, maning jail warden to, ngati sa pag-checkyan nila sa nasambitan nga PDL kay bag-ola ni turnover sang Dumalag Municipal Police Station na dakpa ni sa isa ka drug by bust operation to sa nasambit nga Banwa. Kaupod ang PDEA Capiz. Gin turnover tapos sang damlag lang gin kadtuan to sa iyang quarantine facility. Wala man to sang upod sa quarantine facility kay before sa iupod to sa pila pagid ka mga PDLs gina-quarantine. Anay isahanon lang to sa nasambit nga quarantine facility. At nasapuan gid yang ginutas nung iyang kaugalingon nga kabuhi nga suno ni sa kay Sir Fantilaga nga posible dalaman kay gintuad sinisang among PDL nga hindi niya mabaton nga inisa ginaaligar nga ginpasibangdan nga nagabaligya sang illegal nga droga. Kagtugangan pagid nga inisa ang na-scam sang isa ka persona nga nagpakilala nga fiskal kabaylo sang kwarta ginpromisahan sa nga hilwayon sa ginapangatubang sining nga kaso ang iyang bata sining ahay mga kabataan niya nagtipon-tipon sang kwarta kag ginhatag to sa fiskal. Ang ending nangindulaan ining nasambitan nga fiskal gintaban pati ang ilang kwarta. So muni na lang dason nga nagapatigayon man ni sang autopsy examination sa bangkay sinisa nasambit nga PDL kag amuman the same time regional office sang BJMP magapatigayon man sang psychological seminar kag stress debriefing sa ila ning mga persons deprived of liberty sa pila ka mga BJMP facilities. Muning mga balita ta sa Rojas Capiz, balik sa imo Bombo Lensi. Sige. Checkeron man naton ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man ka good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon nga may probinsya sa Aklan, Banwa sang Kalibo. Kasunod sang natabo bala kay Negros Oriental Governor Weldy Gamo, subong ginhugta na sang amon diri nga provincial capital ang ini nga seguridad nga ila to ginapatuman kay subong ang mga empleyado kung dati wala sila ginapangitaan ay di subong ginapangitaan kag mandatory na nga ipakita to ang ilang mga ID sa pagsulod sa Capitol building. And of course kinahanglan man nga i-deposito ang ini nga mga armas pati ang ini nga armas sa mga uniform personnels nga nagagawa sulod sa amon diri nga Kapitolyo. Ang mga non-employees kinahanglan subong nga mag-log-in sa logbook nga gintalana sang amon diri or sa security sang amon diri nga provincial capital. Ini nga tikang ginapatuman kasunod sang ini nga mga krimen nga napabalita sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas, most especially sa mga locally elected officials. Pero nauna na gani ginpahayag diri sa amon nga Aklan Police Provincial Office nga amon nga probinsya sa Aklan ang mga politiko diri luwas man sa ginakabig nga mga pagpamalaga. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may Banwa sang Kalibo, masobra sa 150,000
nga balor sang nagakalain-lain nga frozen products ang nakumpiska sa isa ka negosyante diri sa may bahin sang Uyutorong Street, Kalibo. Ini matapos wala pangalan o kon label ang mga produkto nga hugot nga ginabawalan base man sa ginapaguwa nga mandato sang amon diri nga gobyerno probinsyal bilang pagdahan sa ginakadlokan nga African Swine Fever o kon ASF. Suno sa amon diri nga Office of the Municipal Agriculture kay Mr. Ariel Las Piñas nga ang nasambitan nga negosyante nauna naman na nga nadakpan sa kapareho man nga paglabag. O ginabaligyan niya ini online ang ini nga mga produkto kung sa diin nadakpan ini sa ginpatigayon nga trumpet operation sang amon diri nga Office of the Provincial Veterinarian kaupod ang amon diri nga Kalibo PNP Station. Ang pamangkot diri paano nakalusot ang ini nga mga frozen pork meat products. Sa dugang pagidnamon nga mga balita, update man sa sininga ginabantayan naman na naton ang pagbalik Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga Western Visayas Regional Athletic Association meet o Conwebra at 2023. Na-interview namon ang DepEd Region 6 spokesperson kay Sir Hernani Esquilar kaginapahayag niya nga giniisol subong ang ining Webra Amit kung dati April 24 to ining April 28 te ginisol ini sa April 26 tubtob April 30 sa masunod nga bulan kay ginapayag ang April 24 abi Bombo Radio Western Visayas selebrasyon to sang ini nga Aklan Day or ini nga selebrasyon sang amon diri nga probinsya sang Aklan. That's why nga naging yung amon nga provincial government nga kung pwede iisol ang ini nga petsa sa nasambitan nga sporting event. Ginpayagman ni Barangay Kapitan Neil Tumbukon sa Barangay Kalangkang Makato nga naghimo naman na sila sang pila ka mga o nagbalay na sila sang pila ka mga regulasyon pag-abot sa mga vendors didto nga gusto nga magtienda sa bahin sang Kalangkang Sports Complex sa may Banwasang Makato. Hindi pagpasugtan nga magabaligya ang mga vendors sa sulod sang sports complex kag nagtalana na lang to sila sang area sa Gwa sa nasambitan nga sports complex para didto tingob lang ang ini nga mga vendors nga pwede makabaligya sa nasambitan nga Webra Meet. Amon ni so far mga balita man amon diri sa amon nga probinsya sang Aklan kag Banwasang Kalibo. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo, sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita, posible nga madugangan pang ining lantay o kung nadugangan nagigani ang ining lantay bangod nga tisang kahapon nga adlaw duha pa lang subong tatlo na ka mga lantay o kon balsa ang ginagamit sa mga pumuluyo agod nga ti makatabok sa suba samtang nga ginakaayo ang ining Monfort Bridge sa Banwasang Dingle, Iloilo. Di kun matandaan ang Monfort Bridge nga ini nautod sa nagligad nga tuig bangod sa sining bagyo agaton kag bagyo paeng delayed katama ang kontraktor dapat kuntani Abril subong nga tuig matapos na base man niya sa ilang date completion o galing kay ti tuman ka delayed ginalantaw dari nga sa July or August pa matapos ang pagkaayo sang Monfort Bridge. Samtang sa iban pa namon dari nga mga balita ginaproblemahan man subong sa mga transport cooperatives ang ining mga nagabiyahe nga mga kolorom nga jeep diri sa amon sa may syudad. Isuno diri gani sa spokesperson sang Iloilo City Alliance Operators and Drivers Transport Cooperative nga mangin ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 ang nagaproblema man sini bangod nga ti wala sila sang impounding area. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita ginkadismaya man sang Bureau of Fire Protection Region 6 ang ining asod-asod nga sunog sa syudad sa Iloilo apisar sang kampanya kag pagpahanumdom sang mga ini sa publiko matapos ang nagludtad nga sunog diri sa may distrito sang Lapuz sa magkasunod nga adlaw apisar sang pagsaulog sang Fire Prevention Month subong nga bulan sang Marso. Sa bahin sang Kalibo maayo diri Bombo Ninyo kay may araman sang threat assessment nga ginaobra kaangay man diri sa amon
Una man ang ring probinsya sang Iloilo nga nagpatigayon sang sining pagsinapol kaupod ang mga alkalde diri sa probinsya kung mahibaluan kung bala mayara sa pagpamahog sa ila tagsa ka mga kabuhi. Tidraya sa Bacolod, Bomboan, may mga threat assessment mga ginaobra sa tagsa ka mga local officials dira sa inyo? Yes, Bombolinse, actually, ang province, si Gov, gindugangan, gina siya security. Gindala na lang ang tanan, kundi after to lang nag-meeting ang mga chief executives nato, ang mga provincial governor sa Western Visayas. So, gindala na lang, gintalapod na lang tanan ng mga banwa kag syudad, gindugangan na lang gidya security personnel. Amo na lang ginhimo diri sa amon sang Negros Occidental Police Provincial Office kay mera iban nga naghambal daga reklamo nga may mga nabaton sila nga threat amo na. So gintalalapod na lang tanan gindugangan ng security personnel nga naka-detailed sa ila sa mga mayors kag sa amon diri gobernador Bombolinse. Atay maayo gid, dapat gid man may aras ang threat assessment agud nga ti mahibaluan man sa mga kapulisan kung sino yung hataga nila sang security personnel. Pero ti nakadepende man ina kay iga paidalom pa na sila sa sa pag-verify kung bala nagakinahanglan gid man sang security personnel ang isaya ka opisyal. Kati syempre sa sining natabo man sa dira sa may Negros Oriental kinahanglan gini nga mahibaluan kati syempre kay kalabanan sa mga ugat abi sang kinagamo politika gid abi mo Bombo Renante. IT amo gid no Bombo Lensi, that's why samtang nagilapit ni ang barangay Sangguniang Kabataan election kinahanglan gaman ni nga i-assess na no ang mga magapadalagan at the same time mga incumbent nga mga barangay officials kag even ang amon nga mga Sangguniang Kabataan subong pati ginapamangkot nakibot gani sila nakibot sila sa ginahimo sa karon sa amon nga mga kapulisan which is man sa Capiz Police Provincial Office nga wala sa dapat nga ikalarma. Nga aton lang diri kun tani magapadayon ni no hindi lang subong nga nagailapit ang eleksyon at tubtob man ti samtang medyo mainit gidya no ang political landscape diri sa aton nga pungsod Bumulensi. Amo gid kag ti samtang nga nagapadayon man ining threat assessment sa tagsa ka mga opisyal kabay pa nga ti makapakita na dari si Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kati suno man gani sa Department of Justice natapos naman ang iyang medical treatment kag mas maayo gid kung makapakita ni sa personal sa sa atubang sang Committee on Ethics and Privileges sa Kamara karon sa hapon Bombo ninyo. Mo na ginabantayan naton subong Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kaya kahapon to hatag sang ultimatum 24 hours ang natungdan nga komitiba dira sa may bahin sang House of Representatives nga dapat makapakita physically presence physically present ang ini nga nasambitan nga si Representative Teves. Amo na ginabantayan man naton subong kay kahapon to wala to ang ini nga mga press conference press con sang Department of Justice, press con sang Legal Counsel ni Representative Arnolfo Teves kag amo na gani ginambal sang iyang legal counsel nga nakulbaan siya magpuli diri sa pungsod Pilipinas kay mabahol gid ang threat man sa iyang kabuhi Bombolinsi. Pero ti kun hindi gid sa kapakita personal dari karon sa hapon pwede gid sa kuno pasakaan sang nagakaigo nga disciplinary actions. Sige lang alang na gid ang akon nga check. Alright. Okay, sige. Wala kita makakabi naman ni Brinya Tiyempo subong yang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo, Ansindol Sorilia para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sa ni vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang pag
paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga may aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos ng Pilipinas. Kag bugos ng kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Martes, petsa 21 sa bulan na sang Marso nito 2023. Karon kato kita sa aton mga headlines sa aton balita lokal. 7 ka mga tawo pilason matapos nga nahulog ang truck nga nagakarga sang Bombay sa Pilas sa Salvador Benedicto. Empleyado ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves nagfile sang reklamo sa Commission on Human Rights kasunod sang raid sa Bayawan City. Pagbutang sang dugang nga closed circuit television camera sa syudad sa Bacolod ginakonsiderar sang city government sa balita national. Negros Oriental Representative Arnolfo Teves ginatagan sang 24 oras agad niya magpakita sa House Ethics Panel. Mga prosecutor sa Negros Oriental, islan sang Department of Justice agad malikawan ang biases kag duda sa investigasyon angot sa Governor Digamo Kiling. Certificate of Public Convenience sang naglugda nga MT Princess Empress hindi authentic suno sa Marina sa balita international. Chinese President Xi Jinping nag-abot na sa Russia agad niya mag-istorya angot sa conflict sa Ukraine. Russia nagpanindugan nga panghingabot sa ilang arrest warrant sa International Criminal Court batok kay President Vladimir Putin. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sang piso kag 20 sentimo subong nga aga, presyo sang diesel nagnubo sang 1 peso and 85 centavos. Sa balita sa hinampang, former one-star weight world champion Joshua Pasio maga-training sa Estados Unidos. Sa balita sa entertainment, aktor nga si Bruce Willis in high spirit sa pagselebrar sa iyang ika-68 nga kadlawan bisa nagdiagnose ini sang brain diseases. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6. Aga kagamayad ito mga kabombo. Ang ating mga headlines kagkaroon sa ilong sa detalye na sa ating panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zodi Foro the second kagkaroon sa ilong sa detalye na sa ating panguna nga balita lokal. 7 ang pilason matapos nga nahulog ang Mitsubishi Canter truck sa pila sa Puroka, Talos, Barangay Pandanon, Banwas ng Salvador Benedicto, Negros Occidental kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sa Salvador Benedicto Municipal Police Station, may 7 ka tawo nga sakay sa Canter truck nga ginalakipan sang 5 ka lalaki kag 2 ka babayi halin sa syudad sang Bacolod padulong sa Negros Oriental kag magahapit sa syudad sang San Carlos ang Canter truck nga may karga nga 7 ka tonelada sang Bombay kag pag-abot sini sa nasambit nga lugar nadulaan ini sang preno rason nga naga-overshoot ini sa Pilas nga may kataason nga kapen 20 to 25 metros. Suno sa hepe ang counter truck ang nagikan man sa Occidental Mindoro nga nagtabok padulong sa Bacolod dagod niya mag-deliver sang Bombay sa San Carlos Negros Occidental kag magapadulong man sa Negros Oriental. Nakaangkon sa mga samad sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang pasahero kung sa diin ang 3 ka sa 7
ang nakaangkon sang patal nga pila samtang 4 na nakaangkon naman sa minor injuries ang mga biktima. Ang ginkilala nga Sanday Robuel Barrientos, 44 anyos, kasado. Diego Trinidad, 20 anyos, single. Marilyn Cosme, 52 anyos, kasado. Mark Anthony Trinidad, 23 anyos, single. Junjun Cruz, 23 anyos, kaglunsay mga residente sang Occidental Mindoro, samtang duha naman nga Sanday 3rd Mon Qatar. Kag sa Barmong Qatar, ang lunsay mga residente sa syudad sa Bacolod, ginahulat pa ang latest medical bulletin sa mga biktima kag ginatinguhaan nga makontrak man ang ilang mga pamilya agud nga mapahibaluman sa natabo sa mga ini. From Bacolod going to San Carlos, so dito sa Adulhugon nga area na sa nagapalikupan ko sa Tulay. Una dos rainy siya, and then why na dula ang balance ang aton nga salakyan nagdiretso dito sa Pilas, including ang driver naton pito ni sila kabilog. Okay. So ang lima dire upod ang driver is from Occidental Mindoro kag may duha sila kaupod nga taga Bacolod City. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sang Salvador Benedicto Municipal Police Station. Samtang nag-file sang complaint sa Commission on Human Rights, ang household employee ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arne Teves Jr. batok sa kapulisan bango sa ginalagar sini nga illegal nga pag-aresto kag detention sa iya kag sa iya nga bana. Naibuluan nga si Hana May Uray kag ang iya bana ang kalakip sa mga ginaresto sa mga katapo sang Criminal Investigation and Detection Group o na CIDG sa sunod-sunod nga mga race nga ginpatigayon sa mga balay ni Teves sa Negros Oriental sang Marso 10. Antes ang pag-file sang complaint, nagahilibion naman nga ginpahayag ni Oray nga ginhambalan siya nga hindi sini makita ang iya bata bangod si Senta katuig ini nga mapriso. Si Oray nga una ginkilala bilang secretary ni Congressman Teves ang ginupdan sang iyang abogado nga si Attorney Toby Jokno sa pag-file sini sang complaint. Madumduman nga santo sa kapulisan sa raid sang Marso 10, sila ang makarecover sang pila ka mga illegal firearms kag ammunition. Si Congressman Teves ang nagapatubang sang kaso may kangtanan sa na-recover ng mga armas luthang kasubong man sa pila ka mga pinatyanay nga natabo sa Negros Oriental sang tuig 2019. Samtang ang mga suspensado naman sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo ang nagbuyagyag naman nga ginkilala nga certain Kong Teves ang lalaki nga nagmando sa pag-assassinate sa gobernadora. Sa complaint ni Oray, ginpahayag sini nga persahan ang pagsulod sa mga armado nga CIDG operatives sa balay ni Teves kapin alas 4 sang kaagahon sang Marso 10 kung saliin litrato sang search warrant nga nakasave sa cellphone lamang ginpakita sang mga operatiba. Sunod diri gin-confiscate sang kapulisan ang ilang mga cellphones kag siya kag ang iyang bana nga si Leo ang ginakusaran sang illegal possession of firearms sa apisal nga nagpresentar ang iya bana sang license to own and possess firearms kag permit to carry ID sang ginapanagiyahan nga armas luthang. Sunod diri siya makapila ka beses ang ginpilit sa mga operatiba nga mag-ako nga siya ang ginsugo ni Teves nga magbayad sa killer. Magin padalaman nga papel nga nagapayag nga may granada nga nasapuan sa balay kag ginpapirmahan sa iya apang wala ini nagpirma. Patag sini nga wala siya nahibaluan o wala ini sang nahibaluan sang mga ginaduso nga ipako sa iya bangod yara lamang ini sa opisina. Samtang ipayag naman ni Attorney Jokno nga sa release kay Olay sa detention makaligas sa 5 kaadlaw bangod sa kakulang sang probable cause ining nagapakita lamang nga sila ang may mabaskog nga kaso batok sa CIDG. Samtang ginaduso ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang pagbutang sang dugang nga closed-circuit television camera sa syudad sa Bacolod, sa press conference ginpayag sang alkalde nga luyag sini ang madasig nga response time sa mga krimen, kalamidad kag iban pa. Sunod sa alkalde, sa idugang nga CCTV makita ang itsura sang tawo, plate numbers ng salakyan. Sa tiyon sa nga imbulbado sa hit and run nga kaso kag iban pa, ginaplano man sang syudad nga magpatukod sang bag-o nga command center. Kag ginalantaw sang alkalde nga magpatuman subong nga tuig sa karon, may 85 na ka CCTV camera sa syudad kag yara sa Old City Hall ang command center. Apang sunod sa alkalde initanan nga critical area o hindi ang covered sang CCTVs ginapayag man ni Benitez nga sa tinalikdan nga semana. Iyan na istorya si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir nga magaritero na sa Mayo kag luyag sini nga pagatutukan ang mabulos ang unsolved crimes sa syudad. I'm even soliciting and there are proposals that allow us to be able to capture ang images, facial
recognition sa mga gaagi na sa CCTV. We can also even capture ang mga salakyan, kagang plate number nila. If they were involved in a hit and run case, our CCTV system will be able to capture that. I did not want to announce this kay gusto ko tani nga kung ara na da. Amo na atong pag-explain. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginalantaw sang Provincial Legal Officer sang Negros Occidental nga matapos sulod sang 15 kaadlawang formal investigation sang kaso ni Anay Isabela Treasurer ni Neth Escarda. Suno kay Attorney Alberto Nilias, nagatag na sang sabat si Nis Escarda sa formal complaint sang Marso 13 kung sa sa iya sabat ginpili sini ang posisyon kag sa pareho man nga petsa ginpasa niya man ang position paper. Suno kay Elias, 15 kaadlaw matapos mabato ng sabat, masabit naman sila sa ilang formal investigation report. Kag matapos ang 30 kaadlaw, mayara na sila sang desisyon sa kaso. Mahimo na sila makapagawa sang recommendation and findings sa Marso 28. Kag iniya igapasa sa talatapan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Madumduman nga si Escarda ang nadulaan sang 6.8 million pesos nga cash kag cheque sa iya balay sa barangay Takuling sang gisulod sang Kawatan base sa iya pagpablatter sa Bacolod Police Station 6. Ini ang gisuspend sang 60 kaadlaw kag ini ang nagpangatubang sang kaso nga grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds nga kaso administratibo ang anay treasurer sang Banwa sang Isabela. Sang March 13 nag-file na siya sang iya answer sa formal complaint. Kag sa dira nga answer, nag-choose man siya sang what do you call this, position paper. Kag dira man mismo gin-submit niyang iya position paper. So subong tungod nga hindi na ta mag-hearing, 15 days after receipt, ma-submit na kami sa ngamon formal investigation report. Kag dayon after na 30 days may decision na kita regarding sa kaso. Kung 15 days so ba yun, tati mga March 28, mayara na kami formal investigation report, i-submit na namon ng amon recommendations kay GOM sa amon findings. Nabatian si Negros Occidental Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias. Kag sa aton nga katapusan nga balita lokal para sa aton nga good news. Tuman ang pagpasalamat sang duha ka mga daily winner sa week 1 sang Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Bombo Radio kag Star FM kadungan sang pagbaton sang ilang nga premyo. Wala naging patapos ni Reggie Gala sang Purok Mainoswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Ang 24 oras nga deadline bangod gilayon man ini nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod agod nga makuha ang premyo nga 500 pesos nga cash kag free dial nga transistor radio. Ginpasalamatan man sini ang Bombo Radio sa premyo nga nabato nila binang free dial transistor radio bangod may radyo na ini nga magamit kag madala bisan diin ini magkadto agod nga makapamati sa Bombo Radio kag sa bisan ano nga istasyon nga luyag sini nga pamamatian bangod wala ini malansang sa isa ka istasyon. Una ko nga hatag! 100. Ika-2! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400 pesos. Ika-5! 500 pesos. Mga damogit nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag sabi naman nga salvo kay ako nakadaog sang radyo kag cash nga 500 pesos. Ang kaban sa pag-award kay Reggie Galas ang winner sa daily draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Samtang mayara na sang duga nga alawan si Cesar Barty Jr. sang Purok San Roque 2. Barangay Handumanan, Bacolod City matapos nga magabotan bilang daily winner sa week 1 sang Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Barte. Ang 500 pesos nga cash ang idugang sinisaya nga allowance. Kigang sobra ang ihatag sinisaya nga Iloy agud nga idugang sa kinahanglan sa ilang nga balay sunod diri. Ang free dial transistor radio ang dugang sa iya nga mga koleksyon. Kag tuman gid ang kalipay sini nga ginbalik ang nasambit nga promo. Lunsay man nga nagpangagda ang mga ini sa pumuluyo nga magpasakop man agud nga makabaton sang cash prize kag free dial transistor radio. 100 pesos. Ika-2! 200 pesos. Ika-3! 300 pesos. Ika-4! 400 pesos. Ika-5 nga hatag! 500 pesos. Sa subong nga mga galanta dakag nagapamati ginagdatagid kamo tanan nga magintraman sa subong nga parapol sa Bombo Radio iya sang Buena Mano Salvo. Kag thank you so much gid sa Bombo Radio kag sa Star FM sa sini nga pagbalik nila sa ilang parapol kag thankful man ko kay God sa sini nga blessings nga ginatag yaliwat. Ang kabayan sa pag-award kay Cesar Barty Jr. ang winner sa daily draw sang Buena Mano Salvo Year 17
promo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamay at mga kabombo. Ang ating mga balita lokal, karon bantin naman natin mga balita national, international kaiban pa sa itong pagpanumbalik. Makaligid din lamang sa pinaka-importante nga pahanumdom. Road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga, balik na kita sa aton yung pagpanglaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin nga katuan ng aton mga balita national, international kaiban pa. Tandaan ni hibaluon ng dalagan sa panahon sa aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Makaupod natin si Bombo Macy o Famen niya respect linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zaldek, kag mga kabombo, subong nga Martes mapaang gihapon ang panahon kagang easterlies ang magapekto sa nasidlangan nga bahin sang pungsod. Ma-experiensya ng magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob sa bilog nga pungsod tuga sang easterlies. Mabatyagan ang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin sa northern kag central Luzon, padulong sa nasidlangan tubtob na bagat na nasidlangan. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minhan nasidlangan. Ang baybayon sa bilog nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang para santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 32 degrees Celsius, 83% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 4 km per hour nga may clear sky. Metro Manila, 23 to 34 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 8 km per hour nga partly cloudy. Dagupan, 23 to 34 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.7 km per hour nga may few clouds. Tacloban, 21 to 32 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.9 km per hour nga may few clouds. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 1.6 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nabutlak alas 5:52 buong aga kag magatunod alas 5:59 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamo yan ito makabombo aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Nakaupod naton si Bombo Macy o Famen kag karon. Sa ilan na makita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national, ginhatagan sang House Committee on Ethics kahapon sa Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sang 24 oras agud niya magpakita sa House of Representatives o kon siya ang magapangatubang sang sanctions bangod sa padayon nga pag-absent apisar nga ini ang wala na sang travel authority. So na kay House Ethics Panel Chairperson
COOP-NATCCO Party List Representative Filimon Espares. Wala pa nakabalik sa Pilipinas si Teves gikan sa iyang overseas trip. Humalin sang ini ang naangot na sa mga pagpatay sang 2019 kasubong man sa assassination kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sang Marso 4. Dugang pa ni Espares nga sa tion nga ini ang magpakita sa meeting subong adlaw ang ilang desisyon ang wala sang kahilabtanan sa disciplinary action nga igapanaog diri bangod sa hindi pagpakita sang nakaligad nga mga session suno kay Espares si Teves. Ang nagapanginwala nga ini ang may kangtanan sa krimen. Ang mayara lamang sang tubtob alas 4 sang hapon agud niya magpakita sa Ethics Committee in person. Patag sini nga wala ginapahanugutan sang komitiba ang pagtambong sang ilang colleague sa committee proceedings. Pinaagi lamang sa video conference nga una naman niya ginsuesyon ni Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni Teves. Samtang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya nga plano sa Department of Justice nga isla ng mga prosecutor sa Negros Oriental agud madula ang bisan ano nga pagpati sang pagkabayas ukon pagduha-duha sa investigasyon sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Patag ni Rimulya nga ini ang ilang ginatrabaho kag ginpasalig sini nga mas mangin madasig pa ang ilang paghulag karon nga nalubong na ang gobernador. Dugang pa sang Justice Secretary nga buslan nila kung pila ka mga prosecutors ang kinahanglan nga maislan. Patag ni Rimulya nga ini ang kinahanglan buhaton agud nga madula ang posibilidad sang bias nga desisyon kasubong man ang public doubt na tuhoy sa kaso ilabi na nga ang mga gobernador amo ang naghatag sang allowances sa mga prosecutors. Samtang ginpanginwala naman ni Rimulya ang bisan ano nga cover-up matapos ang ginbasura sang DOJ ang ginfile nga kaso nga illegal possession of firearms batok kay Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Manumduman nga ginatudlo sa mga naaresto ang suspesado nga si Teves amo ang mastermind sa pagpatay kay Governor Digamo. Nagapati ini nga may nagalain-lain nga perspective ang kada individual apang pasalig sini nga ginausisa nila sang maayo kag sang nagakaigo nga paagi ang mga kaso nga dapat aprubahan kag wala sila sang cover-up nga ginabuhat. Nailibing na si Governor Digamo, so those things will move faster again sa mga kinakailangan namin gawin. Ang sistema natin kasi, like I was governor before, ang prosecutors kasi ng probinsya, binibigyan natin ng allowances as governor. And yun ang iniiwas natin, yung familiarization, so that mawala ang tingin ng tao na may bias ang kahit sino. Kinakailangan ilayunan natin sa mga dating nakaupo, yung mga naroon para maging fair talaga ang lahat, para mawala ang duda ng tao. Nabatian si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginpanginwala sang director sang Maritime Industry Authority o kon Marina sa National Capital Region nga siya ang nagpirma sa amended Certificate of Public Convenience o kon CPC kung sa diin nalakip ang MT Princess Empress no kay Marina NCR Regional Director Mark Pasqua. Hindi authentic ang kopya sang CPC nga ginrelease ang Philippine Coast Guard. Pahayag ni Pasqua nga luyag lamang sini nga athagon nga santo sa record sang Marina NCR. Wala sila sang may gin-issue nga amended CPC para sa MT Princess Empress. Dugang pa sini nga wala siya sang ginpermahan nga CPC para sa partikular nga sakayan. Suno kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo. Ginapahanugutan sang PCG ang gubaon nga MT Princess Empress sa paglayag matapos nga ini ang nagsumiter sang ilang CPC sa Coast Guard sang Pebrero 27. Naibuluan niya unang ginkumpirmar ni Marina spokesperson Sharon Alido nga may valid company CPC ang kumpanya nga RDC Real Marine Services apang natukiban nga wala pa nalakip ang MT Princess Empress na nasambit nga CPC. Samtang ginpahayag naman ni Balilo nga dapat pahanugutan sang Marina nga mismo ang ship owner ang magpaatag kung ang dokumento ang hindi authentic. Sunod diri ang PCG ang nakabaton sang kaangay nga dokumento sa makapila na kabeses. Sumalin sang second mate sang sakayan, gani mas maayo kung ang pagpaathag sa misinterpretation ang magagikan mismo sa crew. Sunod kay Balilo, ginchekyar sini ang validity sang CPC sang MT Princess Empress ang nakaligad nga Miyerkules. Kasunod sang mga pahayag nga ang sakayan ang nagalayag nga wala sang permit. Samtang sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Kadto kita sa Russia, ginlaragway ni Chinese President Xi Jinping ang iyang landmark visit sa Moscow kahapon bilang paghatag sang panibago nga momentum sa Chinese-Russian ties. Antes pa man ang natalana sini nga paghinunanon kay Russian President Vladimir Putin natuloy sa mga proposal sang Beijing sa pagpauntat sang paglinaway sa Ukraine. Ang summit sa tunga sang Russian President kay Chinese leader
ang patigayunon karon nga luyag sa China nga i-portray ang kaugalingon bilang neutral party sa konflikto sa Ukraine na ibaluan niya ginakusaran sang Washington ang Beijing sa pag-export sang armas pasulod sa Moscow. Apang ang claim ang hugot naman niya ginapanginwala sa China ang 3 kaadlaw nga pagbisita ni Xi ang magaserbi man nga pagpakita sini sang suporta sa international isolated nga si Putin. Pila lamang ka adlaw humalin sang nag-issue ang War Crimes Tribunal sang warrant of arrest batok sa akon bangod sa mga akusasyon. May kaangtanan sa wala sang kinamatarong nga pag-deport sa mga kabataan nga Ukrainians sa pag-abot sa Vnukovo Airport sa Moscow. Si ang ginsugata ni Deputy Prime Minister Dmitry Chernyshenko sa isa ka red carpet samtang nagatukar ang military brass band sang anthems sang duha ka pungsod. Ginpahayag naman ni Xi nga confident ini nga mangin mabinungahon ang iyang pagbisita kag makahatag sa panibago nga momentum sa maayo kag estable nga development sang Chinese-Russian relations. Kag sa katapusan nga balita international, sa Russia ginpanindugan sang Kremlin nga ang desisyon sang International Criminal Court o ICC sa pag-issue sang arrest warrant batok kay Russian President Vladimir Putin ang nagapakita sang maatag nga hostility batok sa Russia, partikular na mismo sa presidente. Apang patahag ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov nga kalmado gihapon ang reaksyon sang Russia kag padayon lamang sa pagtrabaho. Sa regular news briefing ni Peskov, ginpahayag sini nga makit-an na ang pila ka mga maatag nga hostile display batok sa ilang nga pungsod kag batok sa ilang nga presidente. Dugang pa sini nga ini ang ilang ginatandaan kag ginatanom sa kasing-kasing nga ang mga ginabuhat batok sa ilang wala sang maayo nga padulungan. Gani kalmado lamang ang ilang nga pagbaton sa impormasyon kag ginpadayon lang ang ilang nga pagtrabaho. Sa karon, hindi pa maatag ang impact sang tikang sang ICC sa pag-issue sang arrest warrant batok kay Putin kasubong man sa Children's Rights Commissioner sang Russia bangod sa mass abduction sa mga kabataan nagikan sa Ukraine. Naibaluan nga ang Russia ang hindi kabahin sa Rome Statute kung sa diin may gawang korte gani ang arrest warrant ang wala sang unto nga legal pag-abot sa Russia. Apang ang tikang makabalabag sa pagbiyahe ni Putin sa bisan diin man sa 123 ka mga pungsod nga nagakilala sa jurisdiction sang ICC. Wala naman gipanginwala sang Russia ang pagkuha sang linibo ka mga kabataan nagikan sa Ukraine umalin sa mag-umpisa ang gintawag nila nga special military operation apang ilang nga ginpanindugan nga ini ang ginbuhat agod maproteksyonan ang mga kabataan. Kag sa ato naman nga balita sa negosyo. Atensyon sa mga motorista subong nga aga nagnubo sang piso kaga 20 sentimos ang presyo sang gasolina. Samtang nagnubo naman sang piso kag 85 sentimos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Glory Faith Elchario. Isa na naman ka-round sang oil price rollback ang ginpatuman subong nga aga. Una na nga ginanunsyar sang Caltex, Flying V, Petron, Shell kag Sea Oil Philippines sa separado nga advisories nga magabuhin ang kada litro sang gasolina sang 1 peso and 20 centavos, samtang 1 peso and 85 centavos naman ang igabuhin sa kada litro sang diesel, kag 2 pesos sa kada litro sang kerosene. Ini ang nag-take effect alas 6 ang takna kaina sang aga magluwas lamang sa Caltex kag clean fuel nga nag-adjust ang presyo alas 12:01 kaina sang kaagahon. Suno sa Department of Energy, may year-to-date net decrease nga 1 pesos sa kada litro sang diesel kag 1 peso and 65 centavos sa kada litro sang kerosene, samtang may net increase naman nga 1 peso sa kada litro sang gasolina. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may bayad nga 54 pesos and 67 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may 40 pesos and 77 centavos. Hong Kong dollar ang may bayad nga 6 pesos and 96 centavos. Euro ang may bayad nga 58 pesos and 43 centavos. Saudi Arabian Riyal ang may bayad nga 14 pesos and 55 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations 64 pesos and 10 centavos tubdob 66 pesos and 75 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos tubdob 68 pesos and 25 centavos ang presyo sa premium. Kag 57 pesos and 25 centavos tubdob 60 pesos and 96 centavos naman ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Elchario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, magapadulong si former strawweight world champion Joshua Pasio sa Estados Unidos sa masunod nga bulan agod niya mag-train sa nagkalain-lain nga mixed martial arts gym matapos ang pagbiya sini sa Team Lakay. Ang dugang nga detalye yari sa report ni Bumbo Fons Espino.
Magapadulong si former one strawweight world champion Joshua Pasio sa Estados Unidos sa masunod nga bulan na agad mag-train sa nagkalalain nga mixed martial art teams matapos ang pagbiya sa sa Team Lakay. Si Pasio ang may record nga 24 bilang isa ka professional mixed martial artist. Ang isa ka sa apat ka anay world champions nga nagkanunsar sa pagbiya sa Team Lakay kaupod sa Edward Fulayang, Kevin Bilingon, Cagonorio Banario. Sunod sa 27 anyos ang inipitikang ang pagkinangano na mapamatudan na sa matawo nga wala ini nangin tamaran humalin sang siya ang nangin world champion. Sunod sa Yalwag sini nga mag-level up sa tanang aspeto sang iya game kag kabahin diri ang pag-train sa Estados Unidos sa masunod nga bulan. Sunod diri luyag sini nga magwa sa comfort zone kag malabot ang iya nga full potential bilang isa ka MMA athlete. Kag inyo batian ang mabalita sa patag sa hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa balita sa entertainment, malipayon ng aktor nga si Bruce Willis sa pagselebrar sa iya ika-68 nga kaadlawan bisan gindiagnose ini sang nagkalain-lain nga balatian sa utok. Yari ang chika ni Bombo Glory Faith Alshario. Matapos gindiagnose sa nagkalain nga balatian sa utok, makitaan nga malipayon si Bruce Willis sa pagselebrar sang iya ika-68 nga kaadlawan. Sa social media, ginpakigbayan sang iya ex-wife nga si Demi Moore ang isa ka video sang ila pamilya nga nagakanta sang happy birthday kay Bruce. Sa caption, ginpahayag ni Demi nga ginakalipay sini nga sila ang nakaselebrate kaupod kay Willis kag ginpahayag nga palangga sini ang aktor kasubong man ang ila pamilya. Ginpasalamatan man sini nga ang tanan nga nagpabutsyag sang warm wishes. Nagpost man sang kaangay nga video ang ilang nga bata nga si Scout kag ginpahayag nga nangin malipayon ang nasambit nga adlaw. Nagpost man sa ila tag sa ka-birthday greetings, sanday rumor kag talula, agud i-greet ang ila amay sa social media. Si Bruce nga nakilala sa iya action film nga Armageddon ang nagretiro sa acting matapos na diagnose ang aphasia, isa ka masakit nga nakaapekto sa parte sang utok nga responsable sa language expression kag comprehension. Samtang nakigbahin naman sa selebrasyon ang asawa ni Bruce nga si Emma Heming Willis kay nagpost man sang lain nga sahi sang mensahe sa iya Instagram stories kung sa diin gintawag sini ang aktor nga pure love. Si Bruce kag Demi ang nag-divorce sa 2000, samtang nagpakasal naman si Bruce kag Emma sang 2009. Sila ang may duha ka mga kabataan nga amo sanday Mabel kag Evelyn. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Glory Faith Alchario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga kagamay at tumakabombo. Ang kabugusan naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 21 sa bulan na sang Marso sinito 2023. Kagkaroon standby na akta sa itong masunod ng programang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman nato si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Kag sa katapusan, kami ninyo na hintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Saudi for the second para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kakaroon sa ato naman niya, Bombo News Analysis ang padala sa aton maukod yung tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Joint Venture Agreement. Panaghoy sa mga katawhan ang naglanog. Member consumer nga daw daog-daog. Sang kooperatiba nga daw malupog sa serbisyo nga hindi ka mabusog. Gani may isa ka kumpanya nga nagpamatod. Nagtanyag sa siniko nga magpakigupod sa joint venture agreement nga hinganiban pag-modernize sang siniko ila kapitalan. Pila ka grupo ang nagapamatok sang tikang kay base privatization ang tupan, kag siniko hindi nakita ang magapanag-iya bilang isa ka kooperatiba. Ginapakigbato ang identity sang Sineco, kooperatiba nga iya sang pumuluyo. Daw kaangay kuno nga konsumidor ang nakabenepisyo, nga konsumahon wala man sang may nabaton nga dividendo. Bisan ini ang kooperatiba, hindi man gyapon mabatyagan sang membro nga masa. Tungod ang palakat daw kaangay sa pribado, gani ano pa ang kinalain sa ginaduso nga plano. Kung mapanami ang serbisyo, why not gidman tuod? Nga pangapinan ng kooperatiba, kay kung kita ang nagapanag-iya, nga sa kayuhan, do ginasulo lang nila. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ng ipadala ni Wilson Arsenio sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok, kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Natos sang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sa Martes kahit sa 21 sa bulan sang Marso sa buong 2023. Ikatatlo na ning adlaw sang Martes sa ikatatlo nga bulan sa mga year 2023. Sa buong aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erdin Bayonita Arroyo. Upday kita hasta las 7 nga takna sa buong aga sa pagdalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, sa buong banda sa probinsya sa Negros Occidental.
Tatlo ka mga persona ang pilason matapos nga nagabunggoanay ang duha ka mga motorsiklo sa may banwa sa Salvador Benedicto and subong nga ginabulong pa sa ospital diri sa may syudad sang Bacolod. Lain man ni sa sining mga napilasa na bala matapos nga nahulog kahapon sang hapon ang Mitsubishi Canter dira sa may barangay Pandano na banwa sa Salvador Benedicto. Santang pilason naman ng isa ka lalaki nga nagatambag lang sa ginamo sa barangay 41 Bacolod City matapos sa ginabuno sa mga involved man na diri sa ginamo. And nasakaan na sang kaso ang mga sospetsado nga nanakpan na sa raid angot sa illegal gambling kung nasa diin ginabuno nila ang hepe sa Ilog Municipal Police Station. Ang mga detalye sini nagikan sa Bombo Patrol with Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, come in. Bombo early na tatlo ka mga persona ang pilason matapos may nagluntad nga aksidente o kung nagabulunggoanay ang duwa ka mga motorsiklo sa area sa nga barangay Bago sa banwa sa nga Don Salvador Benedicto. Ini nga biktima ginkilala sandaya Lawrence Lumawag, 16 anyos, kag si Marian Lumawag, 14 anyos, kag ang isa naman na Bombo Erlin is nga ginkilala nga si Julitina Sapa, 34 anyos, kag residente ini sila sa nga barangay Bago, Don Salvador Benedicto. So base sa investigasyon sa nga Don Salvador Police Station, bali ay ning si Sapa is nagamaneho ini siya sa nga motorsiklo nga Rusi. Kung sa DNT pag-abot bala sa kurbada Bombo Erlin, so bali nagsugat anay ini sila. Tapos sa may kurbada na daasig ini nga pagpadalaga ni Sapa kag di nabungguan ini niya ang ginamaneho sa nga menor de edad nga si Lawrence nga ti nabungguan ini niya Bombo Erlin. Ti ari naman ini sa igad ang sa dalan. Yes. Ay good daan sa rin ni sa igadalan o kuninay man lang ini padalagan sa nga menor de edad Bombo Erlin apang madasig ini ang pagpadalagan ni Sapa kag wala ini siya o kuna guba bala ang iya nga headlight sa Bombo Erlin sa iya nga ginamanayo nga motorsiklo tapos sa adulom pagid ang area wala niya nakit-an nga mayara siya sang sugata so nabungguan ini niya ang menor de edad o kunang ginamanayo sang isa ka menor de edad kag angkas ini niya ang iya nga manghod Bombo Erlin. So pero ti ang nakaagom gid sa nga lala nga injuries amo ni siya ang si Sapa Bombo Erlin bangod nga ti sa mabaskog nga impact kag sa mabaskog nga pagpadalagan sang iya nga motorsiklo. Ito na pala maintindihan ng iban na no, why na ganisang suga pero maikay sugya po niya nga magbiyahe. Yes, correct gid Bombo Erlin. Amo pagid na bala nga wala pagid naga suksok sa nga helmet kag wala man gahinay kabalo na gid nga patay o kun guba ang suga sige man japon sa nga pagpadasig sa nga pagpadalagan sang motorsiklo Bombo Erlin. Kung guba ganing suga islan nila baklan malang na Bombo Cheng. Hindi ano magbiyahe kun way sang suga kay ikaw maaksidente ka, maaksidente man ang iban. Yes, insakto gid Bombo Erlin ti mas kung nakita na naton nga guba ang mga suga dira o kun ano pa dira sa nga parte sa aton nga motorsiklo mas maayo gid nga agapan gid sa kayo para nga ti makalikaw kita sa aksidente nga ginatawag sa dalano na Bombo Erlin. So kasami nga magluntad ang aksidente kurbada gid Bombo Erlin bangod nga ti blind spot ini siya sa imo nga sugata nga nagamaneho man sang motorsiklo o kung ano pa dira nga klase sang vehicle Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, yari bala pamatian naton siya Police Captain Eugene Tolentino, ang acting Chief of Police sang Don Salvador Benedicto Police Station. So according sa aton nga pag-imbestigar, natabo ni sa sitio Magasin, Barangay Bago. So last barangay na ni sang Don Salvador going to Calatrava. Boldere, dua ka motor which is ang isa ni ka vehicle amo niyang ginasakyan ni Julitin Sapa
E. Villamor, bali 34 years old. So, ang iya nga ginasakyan sini ang Rusi motorcycle, so wala pa naton kuha gid ang plate number pa mga engine number sini kay ang kwan dito pa sa area sang Sitio Magasin. So ginuna na lang naton nga makuhaan isang information ang bali actually siya man ni ang according sa aton nga mga witness, siya man ni ang nakabunggo pero daw critical ni subong ang iya nga nga sitwasyon. That's why nga ginrush ni siya sa San Carlos City Hospital para for immediate treatment. Nabunggoan niya sini according man sa aton nga bali initial info pa man lang. So may duha ka minor nga nagasakay, ang isa sini ka backrider niya. So hindi talaga na ma-reveal ang pangalan ng duha kay mga minor pa. 16 kag ang backrider is 14 years old, which is nga babayi pa ni. So nagsugataay ni sila, tapos ugaling kay ang area bala likuon gid ni kayo. So medyo dulom-dulom na, kag wala ni siyang suga ang aton nga ang si Julitin, wala ko na siyang suga ning iyang motor. Ang motor siguro wala man siya makita sa kay according man sa isa naton dito ka witness, nagpahigad na ni ang isa ni ang XRM ni na ginasakyan sang duha ka minor, nagpahigad na ni. Siya wala man makita sa kadasigon siguro. So nabunggo yagid ang duha kag amoy ni kaysa kadasigon niya siguro naotbalan siya kag naglapaw gid amo so nga nag-sustain siya sang medyo fatal nga injury. Ito yun ni tapos ang kaya ang ang aton nga ang ginasakyan ni Julitin, which is the vehicle 1, halini siya sa Bago proper gid, barangay Bago proper, going to Sitio Magasin, while ang XRM naton nga motor going man sa opposite. So pag sa approaching sila sa medyo blind curve nga area dito kag nabunggoan niya niyang nagasakay sa XRM. Okay, so sampu kanda yagin siya Momocheng. Head-on collision gid ini. Tiya mo na bala Bomborlin once nga mag-approach kita sa kurbada, maghinay-hinay gid kita kay hindi naton mapaktan kag hindi naton makit-an kung mayara kita sa nga sugata o kuno wala Bomborlin. Oo. Wala ba iba na nga mga motorcycle riders sa bala? Daw sinugid nga nagasakay sa motor. Nga pinahuyab na lang nga bala. So, hinay-hinay lang. Kay makaabot man kita nagyapon sa aton kaladtuan kung mahinay ka o kung madasig. Ilabi na kung kurbadahon balang dalan. Yes, Bomborlin. Kaya ang iban nga mga drivers bala, nagaanad na lang kaya porket sa ulado bala ang dalanon na Bomborlin. Kay di syempre permi man ako naanda naman nga dira mag-aagi pero hindi naton mapaktan ang ginatawag nga aksidente kapin pa nga madamo sa nga nagaagi sa lugar Bomborlin. Especially kung gabi, hindi na lang gid sila mangbiyahe. Okay lang da nga adlaw nga wide sila ba mga headlight. Pero kung nagabi, pahimuyong na lang din na pagdaloon kung nabot, lakat na lang or sakay sa iban nga motorsiklo, mamayara ayasang suga. Yes, hindi ginapagpiliton ang mga motorsiklo nga hindi bala kumpleto kung hindi siya maayo nga ipadalagan, especially kung gabi kay ti kabudlay na Bomborlin kapin pa nga gabi bala kag dulom ang area. Kabudlay na kagkadelikado nga gubaon ang headlights sa aton nga mga ginamaneho nga mga motorsiklo o kung salakyan pa dira Bomborlin. So mas maayo nga mapliti na lang kita. Sakay na lang kita sa mga nagaagi dirabi nga mga motorsiklo o kung ano pa dira nga mga transportation na Bomborlin. Oo. Iba na gani ka pinagulsto na lang balaya lusot-lusot. Kung kamo makabunggo, kamo pang mangbasol. Yes. Pero so ini mayaragid sa mga napilasan. Anyway, ang diri sa may syudad sa Macolod, budlay na mga magtulot ang bag kabala ko may gamboro.
May gamo kaniya magpatunga kay ikaw gina mabunan mo mo, Cheng. Yes, and sakto gid Bomborlin, nakapin pa nga nagapang tambag ka lang bala pareho sini sa barangay 41 diri sa syudad sa nga Bacolod, isa ka lalaki pilason matapos ini siya nabunan sa nga mga sospetsado kon isa sa mga nag-intra o na imbulbado sa gamo Bomborlin pangod nga celebrar man ini sa nga kapestahan na sa nga kahapon sa kaagahon ining barangay 41 especially sa maya Purok 4 Bomborlin kung sa diin ang biktima ginkilala nga si Jeremy Mata 24 anyos kag ang suspect ginkilala nga si Jose Garcia 21 anyos kagat base sa investigasyon sa nga Police Station 4 ang ini nga nakit-an ni Mata nga nagluntad nga mayara sa nga pagbinaisay kag mayara sang mainit nga argumento nga nagresulta sa pagpamuno Bomborlin pati nagpatunga ini nga biktima agod magtambag kag ini ang nabunan na Bomborlin. So yara sa karon sa ospital ini nga biktima Bomborlin para sa nagakaigo nga treatment Bomborlin. Okay. So Bomborlin ato may gakabatian kita diri Subo nga nag-agi nga fire truck. So ibaloon nato na ini Bomborlin kung diin ini siya magapadulong. Sige, matiyan namin nato si Police Captain Kayaw. Yes, sa Bomborlin, yari bala pamatian nato si Police Captain Gricky Kayaw, ang Station Commander sa Police Station 4. May natabo nga stabbing incident sa barangay Sir, good morning. Barangay 41. Involvados niya ang ato niya biktima si Jeremy Mata, way Kirabo, 24 anyos, residente man sang Purok 4 Barangay 41. Ang ato niya suspect amo si Jose Garcia, Mestidio, taga 21 anyos, bali residente man siya sang Purok 5 Barangay 41. Bali sang galakat ni si ang ato niya biktima nakita yan yung grupo nga galalisay nga may commotion matambag sa tani galing kay amuna ang suspect ginbuno saya. So far subong ang suspect na dakop taman ang aton nga biktima ara subong sa ospital sa Adventist Hospital bala dito sa may sa sanitarium. Tungod sa pagtambag niya, siya ay ang naigo sa pagbuno. Ice pick ang na gingamit sa pagbuno. Ari sa wala niya nga cheese. Stable man sa stable man sa subong. Bali ari di sumo sa aton naka-detain for filing siya, pailan na siya naton karon sa hapon. Bali nagtambag sa tani tung mapasipay siya galing kay siyang naigo sa pagbuno. Di kay may pista sa kagabi sa 41 sa pagpapuli nila. Ito nakita yan may commotion. Galing matambag sa tani. Galing niya mo ito nabuno sa sang naton niya suspect. Oo, sa pagpalo up sa naton kapulisan na dakop ta siya. Okay. Mayugid ka na dakpan. Pero kung nagkaisa mga nagailinaway doon, nalagin maggatambag because kung narakabala dira sa tunggaon, nagpatunga ka sa ila, ikaw ginang maigo sang kutsilyo. Bobo Cheng. Yes, correct kaya Bomborlin. Ti amo na bala nga kung may nagailinaway, mas maayo na lang guro nga hindi kita mag-intra kag tawagan na lang naton sa nga tanod dira ko na kapulisan para nga ti hindi man kita dalahig sa pag-ilinaway nila Bomborlin. Bobo Cheng, salamat gid. Bomborlin, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. 2 minutos sa nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginaka
nakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Marso 21, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, big time oil price rollback ipinatupad ngayong araw. Si Congressman Arnie Teves naman binigyan ng ultimatum na magpakita sa Kamara hanggang mamayang alas 5 ng hapon. Samantala, Ethics Committee naman nagbanta ng sanksyon pero kampo ni Teves muling dumipensa. At Maritime Industry Authority itinanggi na nag-issue sila ng amended Certificate of Public Convenience sa lumubog na MT Princess Empress. Maagas naman na langis sa Oriental Mindoro, lumalaking banta sa kalusugan ng publiko. At mas matinding kakulangan ng supply ng tubig sa Pilipinas, nagbabadya raw sa gitna ng nakaamba na naman na El Niño phenomenon ayon sa mga otoridad ng ating bansa. Sa international news naman, 8 Leopard, 2 tanks ng Norway dumating na sa Ukraine. Samantala, arrest warrant naman ng International Criminal Court laban kay Russian President Putin, tinawanan lamang ng mga Russian. Sa ating balitang palakasan, na Philippine Athletics Championship na gaganapin ho dyan sa Ilagan ay magsisimula raw ngayong araw. Abangan ang mga update mamaya. At ngayon sa ating mga detalye. Magkakasabay ho na nagpairal mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga kumpanya ng langis ng kanilang ipinatupad na bawas presyo sa kanilang mga produkto. Mayroon mga kabombong 1.85 kada litro ang naging rollback para sa diesel. Yung gasolina naman ay meron hong 1.20 kada litro ang naging pagbaba, habang sa kerosene ay pumalo hanggang 2 piso ang naging rollback na na-implement kanina. Mga kabombo. Ito ang pangalawang sunod na linggo na nagpatupad ng bawas presyo sa mga produktong langis. Samantala, mamaya kukuha tayong detalye dahil si Justice Secretary Remulla sinabing posible nang mapatalsik si Congressman Teves sa House of Representatives sa oras na dumaan dito sa may butuhan ng mga mambabatas. Mamaya ating datakuan ang balitang yan. Samantala, sa dagdag pa nating balita, itinanggi ng Maritime Industry Authority at yan ay yung nakabase ho dito sa National Capital Region na nag-issue sila ng amended Certificate of Public Convenience para makapaglayag pa rin ang oil tanker na MT Princess Empress bago ito lumubog na nagdulot naman ng malawakang oil spill sa karagatan ng Oriental Mindoro. Ayon kay Marina National Capital Region Director Mark Pascua na hindi totoo ang naturang dokumento at wala itong nilagdaan na anumang certificate partikular na para sa nasabing vessel. Ang Certificate of Public Convenience ay ini-issue ng Marina sa mga barko para ho sa commercial at public use. Paliwanag ni Pascua na mayroon lamang silang screening application dahil ang pag-issue niya ng isang inamyendahan Certificate of Public Convenience ay kinakailangang partikular na prosesong pinagdadaanan. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ang Department of Transportation kung peke nga bang naturang certificate. Samantala naman, naglunsad ang mga opisyal ng Pilipinas at Amerika ng mga gawain para sa rehabilitasyon niyan sa Basa Air Base ng Pampanga na isa sa mga site na itinalaga para sa Enhanced Cooperation Defense Agreement o EDCA sa pagitan ng dalawang bansa.
Sinalubong nga ni Defense Department Officer in Charge, Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr., ang U.S. Secretary of the Air Force o Air Force Frank Kendall at U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Los Carson sa groundbreaking para sa $24 million na airstrip extension at rehabilitation project para yan sa airbase dun sa Florida Blanca, Pampanga. Inaasahan na matatapos ang naturang proyekto sa buwan ng Setyembre. Ayon kay Galvez, mag-aambag ang mga pasilidad na ito sa pagsisikap na matiyak ang soberanya at integridad ng ating bansa, partikular na nga sa ating maritime domain at para na rin sa mahusay pang pagsasagawa ng mga Joint Task Force exercise. Ang EDCA kasama ang Visiting Forces Agreement ay nagpapatakbo nga ng 1951 Philippine-US Mutual Defense Treaty. Pinahintulutan nito ang mga tropa ng Amerika na ma-access ang mga itinalagang pasilidad ng militar ng Pilipinas, gayon din ang karapatang magtayo ng mga pasilidad at kagamitan, mga sasakyang panghimpapawid at sasakyang pandagat, ngunit ipinagbabawal ang permanenteng pagkakaroon ng bases. Ito ay nilagdaan noong taong 2014, ngunit naantala ang pagpapatupad nito dahil na rin sa iba't ibang dahilan. Kasalukuyan naman na mayroong 5 lugar na napagkasunduan noon para sa proyekto ng EDCA. Kabilang dito ang Basa Air Base. Noong nakalipas lamang na buwan ay nagkasundo rin ng Pilipinas at Amerika na magtalaga ng 4 pang lugar para sa mga estratehikong lugar ng bansa na may layuning mapabilis pa ang ganap na pagpapatupad ng naturang kasunduan. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 5 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mapalad ho tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat kapiling ho natin ang ating palagian ng nakukonsulta sa mga aspeto, lalo na yung international law ang pinag-uusapan. Isa ho siyang professor dyan sa San Beda Graduate School of Law at Master of Laws program at nagtuturo ng International Security and Alliances, pati na ng courses on Sovereign Wealth Fund at merong master's degree in International Affairs with International Law and Human Rights as areas of specialization. Kumuha po siya ng Bachelor of Law sa Ateneo de Manila University at managing attorney ho siya, mga kabombo, from Law Offices Valera and Associates dun ho sa Metropolitan Washington, D.C. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon. Walang iba kundi ang ating kababayan, Attorney Arnedo Valera. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo. Welcome to the program, Attorney. Ako, salamat muli sa pagkakataon. Magandang umaga, Bombo Dennis and Bombo Everly. No? So, at least ngayon ay napakaganda ng pag-uusapan natin. And of course, sa simula ay babatiin ko na rin yung ating mga masugid na nakikinig dyan sa Pilipinas at maraming kayong followers dito sa Amerika. Attorney, nais po namin una makumusta yung kalagayan po ninyo dyan. Yung panahon, anong oras na nga ba dyan sa Washington, D.C., Attorney? Well, medyo maaga pa rito. Alas 7 na ng gabi rito at maliwanag. Alam mo, papasok na tayo sa tagsibol dahil itong winter natin, papasok na ng spring. Yan na yung medyo malamig pa rin, kaya lang pabago-bago ang tema ng klima kasi katulad kahapon at yung last weekend medyo maganda ang weather, pero biglang buhos na naman yung lamig. So, but inaabangan namin lahat yung tagsibol, kumbaga yung springtime. Okay. Ito ho, direktang tanong na, Attorney. Sigurado na ho ba yung pag-aresto dito kay dating US President Donald Trump? O pwede pa ba itong iapila yung kaso o kaya harangin in any way? Depende ho sa pamamaraan dyan ho sa Estados Unidos, yung kanyang posibleng warrant of arrest, Attorney? Well, alam mo, yung sa kampo ni former President Trump, wala pa naman nakikitang notice of arrest talaga, no? Kasi lumabas yun sa media, Bombo Dennis. No? Pero of course, ang tinitignan dyan ay basically yung sinasabi nating violation ni former President Trump ng Federal Election Campaign Act of 1971. No? Kung maalala natin ay yung batas na yan na naipaliwanag ko noon ay yung dapat i-disclose mo kung meron kang gastos or expenditures na more than $200. Dollars. Ito yung nagmula nung inilabas ng kanyang dating abogado na nag-plead guilty, si Attorney Cohen, yung
yung perang $130,000 na hush money, no? Ito yung perang ibinayad doon kay Stephanie Clifford na meron siyang pangalang Stormy Daniels, no? Siya yung porn star at ang nagamit dito ay campaign money. Yun ang allegation. So may allegation diyan ng falsification of business records, no? At nangyari yung allegation na yan noong October 2016 nung itong abogado pa noon ni Trump si Cohen, no? So nag-negotiate siya na bayaran ng $130,000, tawag diyan yung hush money, para tumahimik, no? Para hindi i-disclose na merong affair si former President Trump. Ito yung panahon ng kampanya na bawal. So yung tanong mo rito, alam mo sa tingin ko, ewan ko, marami pang dapat gawin kung magkakaroon ng formal indictment, no? Kasi Lunes na ngayon dito ng gabi, so marami pang gagawin yan. So posibleng kung hindi man mangyari yan bukas, ay pwede nilang gawin yan in the next couple of days, no? Pero sa tansya ko, katulad nito, Bombo Dennis, Bombo Everly, no? Nanawagan na si former President Trump ng suporta, kumbaga, no? Protesta, no? Sa kanyang residence tungkol dito. Of course, alam natin ang allegation niya ay sinasabi niyang ito ay batay sa isang political harassment at politically motivated. But of course, tignan natin, hintayin natin, no? Kasi hindi lang naman ito yung hinaharap ni former President Trump, no? Kasi kahit na yung insurrection nangyari noong January 6, alam niyo yan, madalas natin pinag-uusapan yan. And at the same time, yung violations din doon na nangyari sa Georgia relative doon sa pakikialam niya na mapalitan or madagdagan ng boto yung kanyang bilang na mga electorates doon sa presidential elections na yun, no? sa Georgia, no? So antabayanan natin, maraming pandyan. But of course, ako personally sa tingin ko baka hindi naman mangyari bukas yan, no? But again, hindi natin alam kasi nauuna pa talaga ang media. Talagang ang media is dito sa Amerika talagang considered isang malaking haligi in terms of parang isa ng independent branch of the government ito kumbaga. No? Okay. Attorney, sa kaso ho ni dating President Bill Clinton, may kinasangkutan din ho ito na kontrobersiya pero walang naganap na pag-aresto. No? Paano ho ito na iba doon sa kaso ni former President Trump, Attorney? Of course, alam naman natin yan, Bombo Dennis. Ito yung kauna-unahan na magkakaroon ng aresto after ng isang presidente ay wala na, no, sa pwesto. Ito yung historical perspective nito na kauna-unahang mangyayari ito. Kaya kung makikita natin ay doon naman kay former President Clinton nagkaroon ng impeachment yan at that time at yun nga ay nagkaroon ng acquittal. Pero ito dahil nga inantay na matapos siya sa kanyang kapangyarihan, matapos yung termino niya, marami pang mga several cases na hinaharap si Pangulong Trump, former President Trump, na iyan yung ating binigyan ng analysis, no, from the perspective ng federal law at saka state law, no. So makikita natin dito na yung violations talaga ay nakatutok doon sa falsification of business records. Sang-ayon doon sa nabanggit ko kanina na Federal Election Campaign Act of 1971. Okay. Attorney, bigyan ko muna ng pagkakataon din ang aking katanim dito, si Bombo Everly, para sa kanyang katanungan. Bombo Ever? Yes, Attorney, maiba lamang po ako din dahil isa din po ito talaga sa pinag-uusapan ngayon dahil may warrant of arrest po ang International Criminal Court laban kay Russian President Putin. Posible po ba itong maipatupad knowing na hindi po sila kabahagi sa International Criminal Court, Attorney? Well, sa aking pananaw, bagamat tama na dapat kinakailangan usigin siya dahil yung kanyang ginawang unlawful aggression sa pag-occupy ng Ukraine is essentially violation ng international law. At yan ay kinondena ng halos majority o mayorya ng mga state member organizations ng United Nations. Pero of course, ang depensa ng kabila ay makikita natin na sasabihin niya, well, wala kang jurisdiction sa akin, no? Because I am not a party to the ICC, no?
So of course, ang sinasabi ng mga prosecutors ay kahit hindi ka party rito, dahil yung 123 member states ng International Criminal Court ay isa doon ay doon katulad ng Ukraine, member pa yan way back in 2004 or 5, ay sila yung agrabyado, so pwede magkaroon ng jurisdiction. Pero sa tingin ko mahihirapan yun kasi mukhang balido yung pwede nilang ilaban yun, no? So, pero maganda ito na balikan mo yung kasaysayan nito at root cause nito na nangyari na kailan lang ay of course gusto nilang i-aresto ngayon si President Putin dahil nga sa war crimes na humigit kumulang na almost 16,000 na mga bata, no? Yung forcibly ay dinadala from Ukraine to Russia, no? Of course, ang sinasabi ni former President Putin ay hindi, kasi inabandon yan. Pero alam natin na hindi yun totoo. So in that aspect, ang ginawa naman ni President Putin ay didemanda niya rin yung ICC. Nagkaroon ng investigation because sa batas ng Russia, kapag ikaw ay naghabla ng isang sinasabi niyang allegedly innocent person, lalo ng head of state, ay iyon ay criminal act under Russian law. But at the same time, yung typical diplomatic immunity, no, under the United Nations. So yun yung konteksto nun. So I think ang dapat gawin dito ay mag-create talaga ang international community ng isang war tribunal. Hindi yun padadaanin dito sa ICC kasi ang ICC kasi mahirap walang ipin yan, no? And then at the same time, walang nakikita ko na walang jurisdiction, no? Bongo Everly kasi kung makikita mo naman ay hindi naman to naging member, so mahihirapan yan sa laban na yan. Pero ang question, meron bang unlawful aggression? Yes. Meron bang crimes against humanity? Yes. And until now, it's being committed. Kaya nga ito namang, unlike dito sa Amerika, banggitin na natin, so hindi rin siya membro ng ICC, no? Pero may batas sila na the moment na i-prosecute mo ang ICC, pag nag-prosecute ng mga former presidents ng United States at mga former military officials na involved halimbawa sa mga Iraq War o Afghanistan War, mayroon silang batas na pag sila ay tumapak sa Amerika, doon pa lang sa pagdaungan or I mean sa airport, ay pwede ka nang arestuhin based on that law. Sige, with that, maraming salamat po, Attorney, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa mga tagapakinig namin dito sa Bombo Radio Philippines. Good morning, Attorney. Magandang umaga rin. Salamat po sa pagkakataon. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Attorney Arnedo Valera at yan ay kababayan ho nating abogado nakabase doon sa Washington, D.C. Sa iba pa nating mga balita. Samantala naman, si Justice Secretary Remulla sinabing posible nang mapatalsik si Congressman Teves sa House of Representatives sa oras na dumaan ito sa botohan ng mga mambabatas. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Victor Liantino. Naniniwala si Justice Secretary Jesus Crispin Boy Remulla na malaki ang posibilidad na mapatalsik si Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. sa House of Representatives kahit hindi pa ito convicted sa kaso ng pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at sa iba pang kaso na kinakaharap nito. Ayon kay Remulla, nakadepende ang kapalaran ni Teves sa desisyon ng bawat miyembro ng Kamara at sa resulta ng magiging botohan. Si Remulla ay naging bahagi ng House of Representatives nang mahalal ito bilang kongresista, kaya't alam niya nito ang posibleng kahihinatnan ng pagmamatigas ni Teves na umuwi sa bansa. Kung maalala ay mapila rin sa Kongreso si Mayor Janice Digamo, biyuda ng pinaslang na gobernador upang madismiss si Teves bilang miyembro ng House of Representatives. Umaasa naman ang biyuda ni Governor Digamo na susuportahan ng Kongreso ang panawagan at ang petisyon nitong ma-expel si Teves sa pagiging kongresista. Ikinaalarma naman ito ng kampo ni Teves sa pangunguna ng kanilang lead counsel na si Attorney Fernando Topacio. Gate ni Attorney Topacio, hindi po pwedeng patalsikin si Teves dahil ibinoto ito ng libo-libong mamamayan ng Negros Oriental 3rd District. Pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boy Remulla. That's very possible under the rules of the House. Depende na yan sa voting ng House of Representatives. It's really up to the House to decide its own decision in that case. Kasi sila lang ang pwede mag-decide kung may expulsion na gagawin among its members. So wala sa kamay namin yun, nasa kamay po yan
ng bawat miyembro ng Kongreso. Bahagi yan ng naging payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, sinuportahan din ni Mayor Digamo ang panawagan ng ilang mambabatas na bumalik na si Teves sa Pilipinas para ipagtanggol ang sarili. Partikular na ang aligasyon na nag-uugnay sa kanya sa pagpatay sa gobernador. Patuloy namang itinatanggi ni Teves at ang kanyang kapatid na si Henry Teves na sangkot sila sa pagpatay kay Digamo. Isa nga sa mga itinuturing dahilan sa pagpatay sa gobernador ay politika dahil matagal nang magkaribal sa politika ang pamilya Teves at Digamo sa Negros Oriental. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria Antino nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa ng balitang yan, si Congressman Arnie Teves binigyan na ng ultimatum na magpakita sa Kamara hanggang mamayang alas 5 ng hapon. Samantala, ang Ethics Committee naman nagbanta na maharap na sa sanksyon ang mambabatas kung hindi ito sumipot. May karagdagan pang detalye si Bombo Annalise Soberano. Hanggang alas 5 mamayang hapon ang ultimatum na ibinigay ng Ethics Committee kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves na magpakita ng personal sa Kamara at magpaliwanag kaugnay sa kanyang unauthorized travel authority. Ayon kay Ethics Committee Chairman na si Representative Felimon Espares, binigyan nila muli ng pagkakataon si Teves matapos mapasok kahapon ang 5 araw na deadline na unang ibinigay sa mambabatas. Banta ni Espares, kapag hindi nagpakita ng personal si Teves, magdedesisyon na ang Kamara sa kaso nito. Posible ang isa sa kanilang pagbabasihan na sanksyon kay Teves ay ang non-appearance nito. Una nang gumiling si Teves ng 2 buwang leave of absence, subalit hindi ito inaprumahan ni Speaker Martin Romualdez. Ipinaubayan na rin ni Romualdez sa Ethics Committee kung ano ang magiging rekomendasyon nito sa House leadership batay sa isinagawang motu proprio investigation. Magugunita na naghain din ng petisyon ang byuda ng namayapang Negros Oriental Governor Roel Digamo sa Kamara para patalsikin bilang House member si Teves. Sa ngayon, wala pang tugon dito ang pamunuan ng House of Representatives. Sa ilalim kasi ng House of Representatives rules, ang isang miyembro ay maaaring ma-expel for disorderly behavior o anumang aksyon na makakaapekto sa institusyon. Sa expulsion ng isang miyembro, nangangailangan ito ng 2/3 votes sa lahat ng mga members ng House of Representatives. Inihayag naman ni Congressman Espares na sa ngayon, hindi pa napapag-usapan ang isyong pagpapatalsik sa pwesto kay Teves. Umaasa ang komite na magpakita na ng personal ang mambabatas at magpaliwanag. Pakinggan natin ang pahayag ni Co-op NATCO Representative Party List Representative Felimon Espares. Alam naman ninyo na na-deny yung kaniyang travel authority, but then again, sorry talaga, I cannot disclose more than that. Ang mabanggit ko lang ngayon, he is given another 24 hours rather, to really report here in the House of Representatives and then join in our committee meeting. And on that, baka wala tayong going as long as he is within the ultimatum in a sense na nabigyan siya ng time to really go back in the Philippines. Dahil kung hindi, yun na, mag-provide kami na namin desisyon. Sorry muna, maybe I cannot talk on that dahil it's a collegial decision. Ano man yun ang mangyayari na, ang decision for tomorrow. 24 hours there, but just in case whatever development is that, alam naman ninyo na Ang pahayag ni Co-op NATCO Representative Felimon Espares na siyang committee chairman din ng Ethics Committee. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo sa kampo nitong si Congressman Teves dahil may mga paliwanag ho sila kung bakit hindi pa rin sila lumalapit sa Philippine National Police at kung anong plano ng kanilang kampo dito ho sa mga pahayag ng Kamara de Representantes. Yan at iba pang mga balita atin ni Bombo Marlene Padiernos. Ipinaliwanag ngayon ng kampo ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr.
ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila lumalapit sa Philippine National Police para sa kanilang seguridad. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagtitiyak ng pambansang pulisya na handa itong magbigay ng kaukulang seguridad para sa nasabing mamabatas at pamilya nito. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Atty. Ferdinand Topacio na hindi sila lumalapit sa pambansang pulisya matapos ang mga umano'y naging panghaharas sa kanila ng mga ito. Ang naturang panghaharas umano na binabanggit ni Topacio ay may kaugnayan pa rin sa ikinasang search warrant ng mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa ilang property si Congressman Teves kung saan nakaranas umano ang kanyang mga tauhan tulad na lamang ng kanyang sekretarya si Hana May ng panghaharas sa kamay ng naturang pulisya. Aniya, hindi duwag at matapang na tao raw si Congressman Teves at hindi anya ito kayaan niya nitong harapin ang naturang mga alegasyong ibinabato sa kanya kung wala itong matinding threat o banta na nararamdaman para sa kanyang buhay. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Atty. Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni Congressman Arnolfo Teves Jr. sa pagtatanong ng Bombo Radio. Obvious naman, ni-raid ka ng PNP, binlantan ka ng ebidensya, pinasok yung farm mo, ginapos yung tao mo, niluto yung manok mo. Sa kanila ka pa rin hihingi ng security. Di ba? Nakakatakot naman. Alam nyo, ito sasabihin ko sa inyo in the short time that I've known Congressman Teves, matapang yan malakas ang personality niyan. Hindi yan papayag na pahiya-hiyain siya, sasabihin siya ay duwag, ayaw niyang harapin yung kaso. Kung walang matinding threat sa buhay niya, haharap yan. Astig yan in order to make him not appear, in order to safeguard himself, matindi talaga ang threat. Yung sa inyo, mas kilala niyo yata si Kong Arnie, di ba? Alam niyo naman ang personalidad niyan. Kundi totoo at grave, matindi ang threat, hindi magaganyan yan, haharapin niya. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Atty. Ferdinand Topacio kung bakit hindi pa lumalapit ang kampo ni Congressman Teves sa pambansang pulisya para humingi ng seguridad. Matatandaan kahapon lamang ay nagsampa na ng kaso ang sekretarya ni Congressman Teves sa Commission on Human Rights laban sa mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na umano'y nang haras sa kanya. Sa pagharap niya sa media ay naging emosyonal niyang isinalaysay ang mga psychological torture na naranasan niya raw sa kamay ng mga tauhan ng nasabing hari ng kapulisan noong kasagsagan ng search warrant na isinagawa sa kanilang tahanan hanggang sa madala sila ng mga otoridad dito sa Maynila. Si Hana May isa sa mga una nang dinakip ng pulisya mula sa isinagawang search warrant operation ng mga ito sa kanilang tahanan na kalaunay pinalaya rin ng korte ng dahil sa kakulangan sa probable cause laban sa kanya dahil ang mga barilan nila na nasamsam sa kanilang tahanan ay nagapangalan sa kanyang asawa. Siya rin ang isa sa mga itinuturong nagbabayad umano sa mga hired killers ni Congressman Teves, bagay na mariin din na itinanggi ni Hana May Oray. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Binatikos ng Amerika ang ginawang pagbisita ni Chinese President Xi Jinping sa Russia. Sinabi ni US Secretary of State Antony Blinken na tila niloloko ng Russia ang mga tao dahil ito ay suportado ng China. Nais rin na pagtakpan din ng China ang issue sa paglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court kay Russian President Vladimir Putin dahil sa war crimes na ginawa nito sa Ukraine. Ipinapakita kasi ng China na tila walang pananagutan si Putin kung kaya't kaya niya daw na dinalaw imbes na kundinahin na lamang ito. Magugunitang nasa Russia si Xi para mamagitan at hikayatin si Putin na tigilan na ang paglusob nito sa Ukraine. Umabot pa nga sa 4 na oras ang pag-uusap ng dalawang leader para sa 3 araw na pagbisita nito sa Russia. Samantala naman, mga Pinoy, problema ang transportasyon sa France dahil na rin yan sa lumalalang pension hike protest. Alamin pa natin ang karagdagang detalye mula sa Star FM Bacolod. Patuloy pa rin ang protesta sa France laban sa retirement hike na mula sa 62 ay itaas sa 64.
naniniwala si French President Emmanuel Macron na kailangan itaas ang retirement age upang maisalba ang generous pension system ng bansa at para mabalanse ang mga account na hindi tumataas ang tax o pagputol ng pensyon. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Philippine Ambassador to France, Juniver Mahilom West, sinabi niya na dahil sa patuloy na protesta ay labis na apektuhan ay ang transportasyon. Routes ng transportation, public transport like train and bus routes are talagang disrupted. So ito ang direct effect sa mga everyday life ng mga taong nakatira dito sa Paris. Higit 300 na katao na ang nakulong dahil sa patuloy na riot at patuloy pa rin ang pagbabantay ng kapulisan sakaling lumala pa ang nangyaring protesta sa France. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Yuno nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakatakdang ibenta sa mga Kadiwa store sa mga nakumpiskang smuggled na sukal. Ayon kay Sugar Regulatory Administration Board Member at Planters Representative Pablo Luis Asconia, na inaprubahan ng Palasyo Malacanang ang pagbebenta sa halagang 70 piso kada kilo ng nasabing mga sukal. Aabot sa kabuuang 12,000 metric tons ng mga smuggled na sukal ang kanilang nakumpiska. Ang 8,000 metric tons ay nakumpiska sa Batangas na nagkakahalaga ng 85 million pesos, habang 4,000 metric tons naman ay nakumpiska sa Subic, Zambales. Magugunit ang hiniling mismo ng Sugar Regulatory Administrator na si David Alba kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung maaari ay ibenta na lamang sa Kadiwa stores sa murang halaga ang mga nakumpiskang asukal. Samantala, nasa mahigit 400 milyong piso na halaga ng pinaniniwalaang shabu naman ang nakumpiska ng mga otoridad sa isang bodega sa lungsod ng Pasay nitong gabi ng Lunes. Ang nasabing mga droga umano ay galing sa Papua New Guinea. Sa naturang mga aktibidad ho ay na-recover ang iba pang mga impormasyon at ganoon din yung iba pang kargo na kasama nito. At ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na mayroong bigat na 58.93 kilo ang naturang droga na nagkakahalaga o market value o street value na 400 million pesos. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang consignee ng droga na inihahanda ang karampatang kaso na isasampa naman laban sa mga suspect. Samantala, ang Bureau of Internal Revenue naman tiniyak na tinutuluyan nilang kasuhan ang mga kawani nila na sangkot sa anomalya. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Jovino Galang. Nakatakdang ilabas sa publiko ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagit ang mga listahan ng kanyang mga tauhan na sangkot sa katiwalian. Ang hakbang nito ay bilang pagpapakita kung paano nililinis ng BIR ang kanilang hanay. Pagtitiyak din ito na tumatalima sila sa tamang pagbabayad din ng buwis. Right now, dito sa ating administrasyon, since nung umupo ako dito, ay ang aming integrity management program. At sinisigurado natin na magkaroon ng integridad at professionalism ang aming ahensya. Pero may mga talagang nandyan, kaya kailangan din natin paigtingin ang pagtatanggal dito at pagdidisiplina para makita nila na seryoso tayo. And I will show this in the coming months na yung mga hindi
pagkatagal-tagal na hindi napipirmahan ng mga dismissal orders at saka yung mga suspension orders against erring officials and employees of BIR, ilalabas ko po yan para mapakita natin sa ating publiko, sa ating mga taxpayers na seryoso kami na linisin ang ating hanay. Patuloy din ang panawagan nito sa publiko na mayroong karampatang kaparusahan ang hindi pagbabayad ng tamang buwis, kaya mayroon silang programa para tuluyang mahabol ang mga tax evaders. Ultimately, kanino ba napupunta ang perang binabayad natin na buwis? Ang buwis naman ay necessary para sa pagpapatakbo ng gobyerno. Gobyerno ang nagbibigay ng serbisyo para sa ating mamamayan. So ultimately, indirect benefit yan. Maybe, again, not direct benefit na pag nagbayad ka, makita mo babalik sa'yo. Pero babalik din sa'yo yung binayad mo na buwis in terms of government services. Ako si Bomboy Juvino Galang para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ipinabala naman ng isang health expert na malaking banta na ngayon sa kalusugan ng publiko ang tumagas na langis na nangyari dyan sa may karagatang parte ng Oriental Mindoro dahil sa lumubog na oil tanker na MT Princess Empress. Kaugnay nito, nagpahayag ang health reform advocate na si Dr. Anthony Liachon para naman sa pangangailangan na mabilis na matugunan ang oil spill sa Oriental Mindoro na muling iginit nito ay maaari daw magdulot ng sakit sa mga residenteng nakatira malapit sa mga lugar na apektado ng oil spill. Ilan niya sa mga sakit na maaaring makuha ay chronic lung disease at cancer. Hinaing din ng eksperto ang mahina raw na pagtugon ng gobyerno upang mailigtas ang naturang mga residente at malutas naman sa mabilisang paraan ang naturang sitwasyon at sapagkat ito'y nakalipas na mga linggo ang dumaan, ngunit nananatili pa rin ang problema. Dagdag pa ni Dr. Liachon na mayroong 122 na mga residente na ang napaulat na may sakit dyan sa Oriental Mindoro dahil pa rin sa oil spill at inaasang madaragdagan huyan sa mga susunod na araw. Bilang tugon, pinayuhan nito ang mga local government units na mga apektadong mga lugar na magkaroon ng registry o kaya naman ay dokumentasyon sa masamang epekto na nararanasan ng mga residente. Matatandang lumubog ang MT Princess Empress na may kargang mga langis at nasa 800,000 na litro ng industrial fuel oil. At ayon nga sa Philippine Coast Guard na data ay pinakahuling impormasyon na kanilang nakuha ay nagpakita na nasa 149,000 katao yung apektado at katumbasuyan ng 32,000 mahigit na pamilya sa 3 lalawigan na pangunahing sinasabing nadaluyan o naapektuhan nitong oil spill o tumagas na langis. Samantala naman, dumating na sa Pilipinas mula sa Japan ang Remotely Operated Vehicle o ROV na gagamitin sa pagsuri sa kondisyon at paglalagyan na rin ng tumagas na langis mula sa lumubog na MT Princess Empress. Nasa probinsya na ng Batangas ang naturang vehikulo na kinontrata ng RDC Rilda Marine Services na kumpanyang nagmamay-ari sa lumubog na motor tanker sa may karagatan ng Nauhan na Oriental Mindoro. Nakatakda namang suriin nito ang kondisyon ng motor tanker, ngunit kailangan pa rin anyang sumailalim sa customs at documentary process bago ito payagang ma-deploy. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, ang inisyal na plano ay tapalan lamang muna ang mga butas ng lumubog na oil tanker at ipasipsip ang langis, subalit wala pa anyang usapin pahinggil naman sa pag-aangat sa barko. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang bansa sa South Korea para sa deployment rin ng kanilang mga Coast Guard personnel sa Oriental Mindoro para tumulong na rin sa oil spill cleanup. Samantala, yung paglulunsad ng Oplan Semana Santa 2023 ay naabangan na sapagkat malaki ang epekto dito sa mga motorista, lalo na't may mga biyahe. Marami-rami na naman itong babiyahe nitong Semana Santa. Alamin natin ang mga paghahanda dyan ng ating mga otoridad sa pag-ulat ni Bombo Chill Emprido.
Inaasahan na ilalabas na ngayong linggo ng Metropolitan Manila Development Authority ang Offline Semana Santa 2023 kung saan ang kauna-unahang Semana Santa na nagluwag na nga ang mga restrictions dahil sa COVID-19 pandemic. Una rito, inaasahan na ang bigat at dami ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya dahil sa ilang araw na holiday kung kaya't bantay sarado ang ahensya sa mga bus terminals, major roads at mga transport hubs sa NCR o sa National Capital Region maging sa mga karatig lugar. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Romando Artes, ang acting chairman ng Metropolitan Manila Development Authority, ayon sa kanya, sinisiguro ng kanilang ahensya na maging safe at convenient pa rin ng mga pasahero at mga motorista sa darating na Holy Week. Inaasahan na rin umano ang pagdagsa ng tao lalo na sa Parañaque Integrated Terminal Exchange na isa sa pinakamalaking terminal dito sa Metro Manila. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Attorney Romando Artes, ang acting chairman ng MMDA, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Opo, tradisyon na po yung pag-uwi ng ating mga kababayan sa kanilang probinsya pag po summer. So we expect na dadagsa muli yung ating mga pasahero sa mga bus terminals at sa ating mga paliparan at ganoon din po sa ating mga pier. Ang ano na lamang po dyan siguro ay paghahandaan po natin yan together with DOTR, LTFRB, LTO para po NPNP para po mabantayan itong ating mga transport establishments at para maiwasan din po yung pagdami ng pasahero, yung pananamantala ng ilang natin mga kababayan at yung peace and order na rin po. Hindi naman kami nagde-deploy normally ng libreng sakay pag ganyan. Nagmamanage lang kami ng traffic. Nagpo-full deployment po tayo ng ating traffic personnel. Samantala, nakiusap rin ng ahensya sa mga mananakay na agad na makipag-ugnayan sa kanilang ahensya kung may hindi magandang mangyari dahil nakabantay umano sila para sa mga traffic updates, road assistance at access sa road emergency lane ng Metropolitan Manila Development Authority. Maigi rin na magbaon ng sobrang habang pasensya dahil kaliwat kanan rin ang mag-uuwian ngayong Semana Santa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita naman, namahagi ang pamahalaan na mahigit 600,000 pesos na halaga ng tulong para yan sa mga naiwang pamilya ng mga biktimang nadamay sa pagpatay laban kay Governor Roel Digamo sa Pamplona, Negros Oriental. Ayon sa Presidential Communication Office o PCO, nasa 390,000 dito ay mula sa Office of the Vice President habang nakapagbigay naman ng 293,000 mahigit ang Department of Social Welfare and Development. Sa kabuuang assistance, inilaan ang nasa 110,000 pesos para sa burial assistance, 160,000 pesos para sa cash assistance, 70,000 pesos para sa food assistance, 43,000 mahigit para naman sa medical assistance at 140,000 pesos para sa hospitalization assistance. At meron ding 160,000 ibinigay para yan sa hospital bills at nagpamahagi din ng food packs sa bawat pamilya. Binigyan din ang 7 estudyante mula sa pamilya ng mga biktima ng educational assistance o scholarship habang ang iba naman ay nabigyan ng employment assistance. Kung magugunita nga, pinaslang ang gobernador at 8 iba pang mga inosenteng individual na mga armadong mga kalalakihan habang namamahagi ang local executive ng ayuda sa kanyang mga kababayan noong Marso 4. Kuha naman tayo ng mga karagdagang update mga kabombo sa paglilibot ng ating team sa iba't ibang sulok ho ng Kalakang, Maynila. Itong subsidiya para ho dun sa mga consumer ng power, no? Ay, alamin ho natin kung anong status at ano din mga reaksyon ng publiko hinggil ho dito kung tayo'y magkakalooban itong subsidiya ho na ito. May pag-uulat si Bombo Aika Nunez. Umani ng positibong reaksyon sa publiko ang panukala sa Senado na electric subsidy para sa 4 na milyong low-income household sa bansa. Malaki na umano ang maitutulong nito sa kanilang bayarin sa kada buwan, lalo pat taas baba ang singil sa kuryente.
Si Jerome Agaw ay isang minimum wage earner at kada buwan raw ay nasa halos 3,600 ang binabayad niya sa kuryente. Si Hil Cabrera naman nasa halos 5,000 ang binabayad sa isang buwan dahil kinakailangan nilang gumamit ng aircon para sa sakit ng kanyang anak. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni na Jerome Agaw at Hil Cabrera. Mas maganda pag naisulong yung ganyan. At the same time, hindi mahirapan yung taong bayan. Makakatulong sa taong bayan sa mga tulad namin na medyo, siyempre mahirap ang buhay ngayon, kailangan talaga namin yon. Kasama ko kuryente, pag nahihila ng kuryente, kailangan magtipid. Kung medyo mababa naman, medyo okay naman yung ano namin, pero at the same time, nakakaraos naman. Mas malaking tulong ko sa aming mahihirap po yun. Mas maganda ho yun. Kasi makakabawas ho sa gastusin ho ng pamilya namin. Kumukonsumo kami ng 5,000 isang buwan tipid-tipid na lang ho. Kasi may sakit din yung anak ko kaya may aircon ho kami. Kung matatandaan, isinusulong sa Senado ang 418 million electric subsidy bilang tulong na rin sa bawat pamilya kasabay ng hindi stable na inflation sa bansa. Sa halip umano na igasto sa pambayad sa kuryente, ay maaari pang mailaan ang sobrang pera para sa pang-araw-araw na pagkain. Panawagan naman ng ilang consumer na sana ay maipasa at maipatupad itong nang sa gayon ay maibsan ang bigat ng singil sa kuryente. Narito pa ang kanilang karagdagang pahayag. Panawagan ko lang kung may sulong sa Senado, sana matupad, tsaka sana hindi pa pabayaan yung taong bayan. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, lalo na tumataas yung mga bilihin, sana kahit sa bayarin man lang sa bill ng kuryente, matulungan yung taong bayan. Sana nawagan ho sa senador, mga senador, sana maisulong yung batas na yon para at least kabawas sa gastusin naming mabababang tao na minimum lang yung sinasahod. Ayun po. Iminumungkahi sa Senado na mag-allocate ng pondo dito mula sa 5.3 trilyon na pambansang pondo ngayong taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samantala, nagbabala ang National Water Resources Board sa posibleng kakulangan na naman ng supply ng tubig sa ating bansa bago pa man ang inaasahang El Niño phenomenon. Sinabi ng ahensya na ang pagbabawas sa pag-ulan dulot ho ng El Niño ay maaaring magresulta sa pagbabarin ng antas ng tubig sa mga dam, water reservoir at iba pa at pagbabarin ng supply ng irigasyon. Subalit paglilinaw naman ng naturang opisyal, partikular na ng kanilang Executive Director na si Dr. Sibilio David Jr. na mayroong sapat na supply pa ngayon ng tubig. Subalit dahil naman sa nagbabadyang El Niño phenomenon ay maaaring makaapekto ho ito doon sa water supply, partikular na ho sa mga sakahan. Kaugnay nito ay inihayag ng Department of Agriculture na naghahanda na rin sila para sa posibleng epekto ng El Niño at ang National Irrigation Authority ay maaaring makatulong naman sa pagsugpo ng matindi o malawak na epekto sa pamamagitan niya ng epektibong pamamahala ng tubig. Base nga sa data ng Department of Agriculture, lumalabas na noong naitalang El Niño ng taong 2018 hanggang 2019, ang kabuang pinsala sa agrikultura ay umabot sa hindi bababa sa 8 billion pesos, kung saan ay humigit kumulang sa 250,000 ang mga magsasakang naapektuhan at may kabuang pinsala mula ho sa tagtuyot mula naman noong taong 2012 hanggang 2021 ay nagkakahalaga ng mahigit 34 billion pesos. Samantala, maiging pag-aaralan at ikukonsidera ng Commission on Elections COMELEC ang itatakdang susunod na petsa para sa paghahain ng Certificates of Candidacy para yan sa barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Ginawa ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang naturang pahayag matapos ngang umapila si Senator Francis Tolentino sa poll body na ipagpaliban muna ang paghahain ng Certificate of Candidacy sa buwan ng Agosto.
Nauna na ngang inihayag ng poll body na paghahain ng Certificate of Candidacy ay mula Hulyo 3 hanggang Hulyo 7 ng kasalukuyang taon. Saad pa ng komisyon na mayroon ng mga inisyal na talakayan sa bagay na ito ng Commission and Bank ilang araw na ang nakalipas at umaasa ngang makabuo na ng pinal na desisyon bukas araw ng Miyerkules, Marso 22. Kung matatandaan, sinabi na rin noon ng Commission and Bank na ang isang taong maghahain ng Certificate of Candidacy ay agad na ikukonsiderang kandidato. Ito ay sa kabila pa ng presensya na naging desisyon ng Korte Suprema noong taong 2009 sa Piñera versus Comelec case o ang tinatawag na Piñera Doctrine na nagpapawalang bisa sa pagbabawal sa premature campaigning. Ipinaliwanag pa ng Comelec chairman na dahil sa oras na paghahain ng Certificate of Candidacy hanggang sa araw bago ang campaign period, ang mga kandidato ay hayagan na kasing nagsasagawa ng maagang pangangampanya na hindi natatakot sa anumang kahihinatnan nito dahil sa Piñera Doctrine ng naging desisyon nga noon ng Korte Suprema. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako tayo dun sa bahagi po ng Bicol Region sapagkat nagkaroon ho ng enkwentro ang tropa ng pamahalaan at rebuilding grupo dyan sa lalawigan ng Masbate. Maki-update tayo sa Bombo Radio Legazpi. Takot ang naramdaman ng mga estudyante sa Villahermosa National High School sa bayan ng Kawayan, Masbate. Ito ay matapos ang 5 minutong putukan kahapon malapit sa nasabing eskwelahan. Sa salaysay ni Janjan Burasca sa Bombo Radio Legazpi, isa sa mga estudyante ng Villahermosa National High School, tahimik silang sumasagot ng kanilang quiz dakong alas 10 ng umaga nang magulat sila sa biglaan, sunod-sunod at malalakas na putok ng baril. Agad umano silang dumapa sa sahig sa takot na matamaan ng ligaw na bala habang inabisuhan sila ng kanilang guro na manatiling nakadapa malapit sa sementadong dingding upang mas maging ligtas. Kwento pa ni Janjan, ito ang unang beses na may nangyaring ganitong insidente sa kanilang lugar kung kaya't hindi na naitago pa ng mga estudyante ang mapaiyak dahil sa takot. Aniya, halos 30 minuto silang nanatiling nakadapa hanggang dumating ang mga otoridad, mga doktor at nurse upang i-check ang sitwasyon, lalo pat napag-alaman na mayroong mga estudyanteng hinimatay dahil sa insidente. Nang kumalma na ang sitwasyon, tumawag ang eskwelahan sa mga magulang ng mga estudyante at agad na ring pinauwi upang masigurong ligtas at matulungang kumalma mula sa tromang naranasan dahil sa insidente. Para sa karagdagang impormasyon, narito ang parte ng pakikipagpanayam natin kay Janjan Burasca, ang isa sa mga estudyante ng Villahermosa National High School. First time po yung nangyari dito sa school. Malakas po yung putok and sunod-sunod po talaga. Po, may mga doctors naman po nagpunta doon, mga nursing to check sa mga students po na nandoon. Kasi yung iba po is na nahimatay po. Pinauwi na po agad kami. After putukan po, pag safe na po yung area, so pinasundo po kami sa aming mga parents po. Sa ngayon, pansamantala na munang walang pasok sa nasabing eskwelahan at aantayin muna ang magiging desisyon ng Department of Education. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Army na ang nangyaring putukan ay dahil sa engkwentro ng 2nd Infantry Battalion laban sa 12 miyembro ng Communist Terrorist Group. Kaugnay nito, kumpirmadong namatay ang isa sa mga sundalo na kinilalang si Corporal Antonio Pareño Jr. habang ilan sa mga miyembro ng rebeldeng grupo ang nagtamuri ng mga sugat ngunit agad ring nakatakas. Nakumpiska sa lugar ng insidente ang ilan sa mga kagamitan ng kalabang grupo kasama na ang R4 assault rifle, improvised pellet gun, cellphones at iba pa. Nangako na ba ng mga otoridad na mas paiigtingin ang operasyon kontra sa mga rebeldeng grupo? Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Unang kaso ho ng African Swine Fever na kumpirma doon ho sa isang lugar sa lungsod ng Cebu. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Cebu. Pumasok na sa lungsod ng Cebu ang African Swine Fever o ESRV na unang natukoy sa lungsod ng Karkar sa lalawigan ng Cebu. Kinumpirma ni Dr. Jessica Maribuhok, ang pinuno ng Cebu City Department of Veterinary and Medicine and Fisheries, na may unang kaso na ng ESF sa lungsod. Ngunit napag-alaman na hindi ito nanggaling sa katayan o para sa negosyo. Sa halip ay na-detect ito sa isang compound kung saan may pamilya nag-aalaga ng baboy para sa kanilang personal na konsumo kapag may okasyon ng kanilang pagkakatay. Sa napag
pag-alaman, hinati din ang baboy mula sa probinsya ng Cebu. Dagdag pa ni Dr. Maribuhok na ito lang ang lugar ng lungsod na nagpositibo ng ESF, kaya naman nagpapatuloy din ang kanilang monitoring. Gayon din ang pagdaraos ng coordination meetings sa iba't ibang stakeholders. Gayon man, nilinaw nito na nagsasagawa sila ng blood testing sa mga baboy sa layong 500 meters mula sa lugar kung saan na-detect ang ESF. Isa lamang umano ang napag-alaman na may sakit at ang iba naman ay nagnegatibo rin sa ESF. Sa kasalukuyan, hinihintay lamang nila ang pagdideklarar ng Bureau of Animal and Industry kung ilalagay ba sa red zone ang lungsod, bagay na hindi raw nila magagawa tungkol dito. Meron na talagang na-detect, but isang ano lang to, isolated case kasi isang compound lang po to. So bahay lang siya, so parang maano na siya na for fattener or nag-aalaga lang sila for the future use consumption. So meron na tayong na-detect actually. Is lang siya, sir, because there's no declaration pa with regard the color zoning movement, no? So wala for the meantime kasi detection lang yung in-announce. So there's no declaration if the change from green will be going to red. Ating napakinggan si Dr. Jessica Maribuhok, ang pinuno ng Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Mula rito sa lungsod ng Cebu, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belocura para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Dumating na sa Ukraine ang 8 Leopard 2 tanks na galing sa Norway. Ayon sa Norwegian Armed Forces na nagpapatuloy pa rin ang ginagawang pagsasanay ng mga sundalo ng Ukraine para mag-operate sa nasabing tangke. Ang nasabing mga tangkeng pandigma na gawa sa Germany ay siyang naipangako mismo ni Norway Prime Minister Jonas Gahr Store. Sumunod lamang sila sa naging hakbang din ng ilang mga bansa na magbigay ng mga tangkeng pandigma sa Ukraine para tuluyang maitaboy ang Russia. Noong Pebrero din ay inanunsyo ng Norway na bumili sila ng 54 na German Leopard 2 tanks bilang bahagi ng pagpapalakas nila ng kanilang defense capabilities. Samantala, ang arrest warrant naman ng International Criminal Court laban kay Russian President Putin, tinawanan lamang yan ng mga Russian. Alamin natin ang karagdagang balita mula sa Bombo Radio Iloilo. Hindi big deal sa mga Russians ang ibinabang arrest warrant ng International Criminal Court laban kay Russian President Vladimir Putin na siyang tinuturong nasa likod ng war crimes sa Ukraine. Ayon kay Bombo Juan Paulo Prado, international correspondent direkta sa Moscow, Russia, tinatawanan lang ng ibang arrest warrant dahil kagaya lang ito sa ibanabang desisyon sa ibang bansa na hindi umano ipinatupad. Naniniwala naman ang mga Russians na dapat may gagawing investigasyon ng International Criminal Court na nagsasabi at nagpapatunay na mayroong kaugnayan si Putin sa nangyayari sa Ukraine. Napag-alaman na hindi kinikilala ng Moscow ang jurisdiksyon ng International Criminal Court, isang posisyon na ni-reaffirm ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov noong nakaraang linggo. Ang tingin dito ng maraming mga Ruso is that ito ay isang malaking parang propaganda statement lamang. Of course, we all know, the Russians all know that it's being perpetrated by the United States. Sa totoo lang, hindi nila pinapansin yung arrest warrant. And natatawa lang sila sa warrant because of the same things that happened in the past with other countries. Si Bombo Juan Paulo Prado, international correspondent direkta sa Moscow, Russia. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo ang katumbas ng isang United States dollar, 54 pesos 67 centavos ho yan. Ang Hong Kong dollar naman may katumbas dito sa atin na 6 pesos and 96 centavos. Ang Singaporean dollar, 40 pesos 77 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 55 centavos. Habang ang euro mga kabombo ay 58 pesos and 43 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo, bilang kapalit ng dating Orasya Impirata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 1 minuto na kaligada sa taknang alas sa 8 saga. Welcome madiri sa pagpangalagad sa Bratontoran Bomboharay Big Time adlaw sa Martes sa Petsa 21 sa bulan sa Marso sa mga tig 2023. Ika-3 adlaw sa Martes sa ika-3 bulan sa mga year 2023. Sa mga aga mga nakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Uptay kita atong dawalasan wavay media nga takna sa mga aga. Sa pagdalong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sa mga balita sa bataga sa ginampanga kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubig ko nga mangina sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Balaya sa San Mateo Village sa Barangay Banagod sa Maya Syudad sa Bacolod nasunog sa monggid lamang nga aga. Ang mga residente may rasang reklamo bato ka sa kahinaygid sang pagresponde sa Central Negros Electric Cooperative sa ilang mga reklamo. Kay kadugay na ni kwentani nila ginapahibalo ang daw naga-spark kabala ako na kaisa dara sa may area pero susperte gid kada siga kono ang paghimo sang Seneco o kan paghatag sang Seneco sa nagkakaigo nga tikang i-check na karon sa report ni Bombo Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang mga balita lokal raffle sang mga vendors sang magasulod dira sa may annex building sang Libertad Public Market wala pa gid sang patod nga petsa suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez.
paisol ini nagligad kaya kinaglanas ang validation kag revalidation na pagid sa sining master list sa mga vendors nga gapasunod dira sa may annex building kag subong tamo ginaginahulatan nila kung sano pati gayron ang raffle banwa. Inakaron sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Samtang kahapon ginakompirmara sa Department of Agriculture nga mayara sa dugang nga mga kaso sa African swine fever nga na-record sa Cebu and why nagid din siguro sa tsansa ang ato na sinima ng letter nga naga-appeal sa Maya Cebu nga palabayon lang nga mga baboy nga nagikan na diri sa Maya Negros Occidental nga magatabok sa Eastern Visayas nga mga customer nila. Kumusta karon ng update diri Banwa kay ang mga haga racers na nagabaligya na lang sa may Metro Manila because hindi pa subong makalabaya sa Cebu kasunod sining executive order ginapagwa ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia hindi makasulod dito ang mga baboy nga nagikan sa Negros. Maginakapod na ito nagkaroon ng presidente sa Alliance of Hog Racers Association of Negros Occidental, Mr. Rica Lauron. By the way, update nato na sa kaso ni Governor Rowella Degamo nga pinatay sa Marso 4. Kahapon naginanunsyo sa Task Force Degamo nga mayara sang anay soldado nga nagsungka sa mga miyembro sa Philippine Army adra sa Negros Oriental kag siya ang nag-ako nga siya ang may kailabtanan sa sining assassination. Tiato nato subong nga ginasaylo sa Metro Manila. Sa mga balita national, matapos wala nagaulhot si Congressman Arnie Taveras sa may hearing sa House Committee on Ethics and Privileges, siya ginatagan sa 24 oras kung daw sa mga adlaw para nga magatubang diri bisan pinagil lamang sa video conference. Nagabelta naman ang kampo ni Taveras sa mga panawagan nag-freeze ang sining assets sa kagasabong man nag-expel siya bilang miyembro sa Kamara de Representantes. Sekretarya ni Taveras nag-akusar sa mga miyembro sa Criminal Investigation and Detection Group nga siya ang ginapahog sa ginraid ng balay sa kongresista tinalikdan ng semana. Speaking sa pinahugay, siling ni Senator Robin Padilla, magabiya na kuya sa PDP labana kung magdeklarar ang nasambit ng partido nga hindi sila magsuporta sa sining pagamiandar sa konstitusyon. Maharlika Fund Bill ginasumeter na sa ato ng Senado. National Water Resources Board nagapandam sa posibleng water supply shortage anta sa paman na giniginexpectar na nato ng El Nino phenomenon. Kung sa bagay, no, pero tinagina pa ang sang panahon. Kag ang mga dignitaries nato nagikan sa Department of Foreign Affairs and then U.S. Foreign Affairs magasapol dito sa may Washington sa Amerika. Sa balita international, kinabulabantayan naton kung ano namang pag-istoryahan ng Chinese President Xi Jinping kag sumangman na Russian President Vladimir Putin kadungan na sa pagabot dito kagabi sang presidente sang China. Sa gahiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa paratuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 6 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Sige, rami-rami kita Banwa aga pa mayroon na sang sunog nagaluntad dira sa Maya San Mateo Village, Barangay Banago diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Kung natawan naton haluson natupo kagid ang ining balay ang pilaban na mga nag-istara diri matapos ang ining sunog subong nga aga. Pasado alas 6 ang atak na subong nga aga sang nasunog ang ining balay ginarkilahan sa pamilya Castandiello dira sa may San Mateo Village, Barangay Banago.
May pila lang sila ka mga concern na diri labi na sa Maya Central Negros Electric Cooperative. Kaya nagligad pa rin ko nung barak-barak ka bala. Inang nag-spark kada son na makapilan naman sila kabasas nga nagpanawag sa Maya Seneco daw wala gidyas ang response. Kung kaysa mo ng budlay sa Seneco kay ginatawgan mo bala, ano nang rasang purpose ang pagbutang ninyo dara mga hotline nga naman? Why man sa may nagasabat? Amo gina ang concern sang tanan siguro nga mga nagapanawag sa Central Negros Electric Cooperative. Nagbutang ka muna dara hotline nga ni. Why man sa may nagasabat anong purpose na? Kung mayra sang concern ang mga kautoran naton, nagligkad natong na kuryente bala sa may barangay Sumagto siya, no? Bumutseng, amo man tong reklamo nila. Nga nagaduot bala ang live wire sa inang ara na mismo sa Tiangge. Nga kung na kaysa nagaground siya banwa. Di tama na yan kadelikado. Amo man isubong ang reklamo sang tagadra sa may San Mateo Village, Barangay Banago. I-check naton banwa nga nagresulta na gid sa sunog ang subong ang aga. Amo na siguro sa neko laton nyo pa nga may masunog pagid no. O kung masunog na gid, ang ining balay sa mga nagapanawag dara sa inyo nga kung pwede marespondihan ninyo kang kadugay ma-troubleshoot. Direkta dara sa area, Bombachare Grace Santillan. Kamin. Live kita diri subong sa San Mateo Village, Barangay Banago sa syudad sang Bacolod kung sa diin sinila mga aga mga around 6:45 AM Bomborlin mayara diri sa nga nagluntad nga sunog kung sa diin nagresulta gid ini sa nga totally burn sang isa ka puloy-an Bomborlin. So makit-an diri naton ang damage kung sa DNT wala gid ni sila may nasalbar nga gamit sa sulod sa ilang puluyan kaya syempre Bomborlin aga pa kag ti mayara sang mga kabataan sa sulod ti tulog pagid ini Bomborlin mayara sa nga mga 8 ka mga nagtulog diri sa puluyan kung sa diin nagarenta diri sila bala Bomborlin mga 5 na katuig sanday ako na pamilya Castangelo Bomborlin kag ini ang ginapanag-iyahan gid sa nga balay nga ni Ma'am Janet Almaho, retired teacher sa nga Domingo Lacson National High School Bomborlin. So makit-an diri naton nga pertigid ang sunog at pag-abot naton sa area wala naman sa nga kalayo bangod nga ti madasig man ang pagresponde sa nga Bureau of Fire Protection kag sa mga volunteer nga naton nga mga firefighters sa Bomborlin. Ti mas maayo na lang nga wala may pilasan o kung may nasamaran sa ini nga insidente apang ti amo na bala Bomborlin ang masubo-subo once nga masunugan ka ti syempre unahon mo gid ang imo nga kaugalingon kag ti ang sulod nga pamilya mo sa sulod puloy-an Bomborlin di bahala na dira ang mga kagamitan importante nga safe ang isa kag isa Bomborlin. So diri makita naton nga safe man ang isa kag isa kag syempre gapang subuoy ni sila Bomborlin bangot nga wala ini sila may nasa lugar ti Bomborlin nasun. Yes, Bomborlin. Sunod, dire bala Bomborlin sa residente sang ini nga puluyan ako ng pamilya Castangelo nga ini nga sunog is nagluntag sa likod sang ilang puluyan kung sa DNT mayara sang kusina kag mayara sila sa nga mini nga ano bala Bomborlin na ano nila tambayan bala nila Bomborlin kung sa DNT makakapi-kapi dira sila. Yes, kung di na makakapi-kapi dira sila Bomborlin. So ang ini si Ma'am Janeline gani Bomborlin nagapangapi ini siya sa ilang puloy-an ti ang iyang ginpamukaw ini niya nga mga kabataan kung sa diin ti sunog gani kaya Angelo Bomborlin ang iyang bata nakaginpukaw ini siya sa iyang iloy bangod nga ti natulog pa ini siya kay ti temprano pa Bomborlin kag ginpamukaw ini niya ang iyang asawa kag iyang mga kabataan kag hinali nagdali-dali man agwa sa iyang puloy-an anti syempre ma-safe man niya ang iyang mga kabataan na Bomborlin. So base sa iya dugay na ini nila nga ginareklamo sa Seneco bangod nga gagulpi lang bala patay ako naga-brown out sa ila yang puloy-an apang sa ilang tupad balaya Bomborlin nagasika. So pero kapila na nila gina-contact sa Seneco okay man kuno Bomborlin wala man sa nga problema ti ang ginalantaw nila nga rason sa nga ini nga sunog is ang short circuit Bomborlin nga gikan sa ilang mga wiring sa sulod balay. Nagapilit ti amo na balugay na sila gali no nagareklamo pero duway gid kuno may nagakanto.
Yes, correct gid Bong Perlin. May ara sa nga nagkadamo na sa nga kapila nila nga ginapadala ang ilang nga mga reklamo sa Seneco apang wala gid may nagakadto Bong Perlin para check karon kung tani ang mga wirings amo na bala Bong Perlin nga pawala sa aton nga mga employees dira sa Seneco nagaresulta sa pagsunog especially nga perti kainit subong sang panahon ako na tiyempo nga ma-experiensyahan nato na Bong Perlin syempre once nga bagolan din nakabutlak ang adlaw Bombo Cheng. Dason concrete ni siya no. Galing kati syempre ang yan ni ang balayan niya ni Tapi no. Hindi yang si Perlins. Yes, sakto gid Bong Perlin. Ang palibot sa nga pader is concrete apang ti ang balayan niya kag ang kisami sa made na siya sa nga light materials amo na nga ti dira man daan nagsugod ang sunog sa may kisami nila nga area ti amo na nga naglapta sa gilayon ang sunog ti basin sa nakuha diri kanina impormasyon sa mga kabataan sa nga tag-iya Bong Perlin nagtulo-tulo ining kalayo. So amo na napanik man sila Bong Perlin kag nagdali-dali kwa kay syempre Bong Perlin hindi mo man mabasahan sa nga tubig kung once nga ti stock mo dirabi nga tubig nga gikan sa pasiwa ko sa prime water Bong Perlin ibasya mo pero wala ka nakuhaan dayon once nga naurot mo na basya bangod nga wala man diri gali Bong Perlin nagatubod ang tubig. So bali alas 6 sang aga wala na diri nagatubod. Bali matubod naman siya mga alas 10 sang gabi Bong Perlin. Oo, dapat nakasupot ka na gid sang tubig. Yes, correct gid Bong Perlin nakasupot ka na gid sa tubig pero mamo ni bala nga insidente pareho sang sunog kinanlanon mo gid sang sufisyente nga tubig hindi ka makabulig sa imo nga puluyan kag sa mga katupad balay mo dira kay bangod nga wala ka man sang tubig nga stock o kun naurot na sa nga basya mo Bong Perlin ti pareho diri sang ilang nga tupad balay nagbulig man sang basya kay syempre kaysa sa nga maglapta pag ibila kon magdako ang sunog apang ti naurot man ang ilang nga mga supply sang tubig o kun ang ginstock nila nga tubig bangod nga ti naurot naman kasang ilang nga basyahan ay kay wala nagatubod Bong Perlin. So amo man na diri ang isa man ka reklamo diri sa San Mateo Village sa Bong Perlin sa Barangay Banago. Okay. Sige, sinong ara si Angelo no? Yes, Bong Perlin. Bong Perlin? Tagiya. Yes, Bong Perlin yari pamatian naton ang pahayagikan kay Angelo Castangelo ang bata sang tag-iya sa ini nga buluyan. So sir, mga oras din nga gisugod ang sunog? Waya yung nagibot nga, yung bugtaw ko ni mama o. Di, ang bali mama, bugtaw na da kay ang likod ko na may gaso ko na sa likod ko na sang balay bla. Ikinagaw ko man tindog mo ko din nga ingagaw mo ko basya bla. So sir, mga oras din nga gisugod ang sunog? Bla. Ikinagaw ko man tindog mo ko din nga ingagaw mo ko basya bla. Way na may mo ay gad ako. Di, short, durog lang Kay bulpe man lang na gano'n, nagkalayos likod. Ano oras? Wala lang ko kalang oras, mes. Ano ka lang bugtaw? Ito yung binugtaw lang ni mama mo. Pila ka makabilog ang arasin niya balay? Ako nga bata, ako kag-asawa ko. Tatlo ka mangod. Bugtaw iloy ko. Wala gid ka mo may nasalbar nga gamit? Raman. Ano nga mo nasalbar? Mga raman. Wala may napilasan sinya? Way man. Mayo kay nakabugtaw man tanan? Oo. Pagbayo man nga nakit-an dayon ni mama mo? Ay, aga ginagabugtaw sa mama mo. So pila na ka mo diri ka tuig nga nag-start? Alagan 7 years ko raw. 7 years. Karenta lang ka mo dire? Iyan ni Ma'am Almao. Karenta ka mo? So bali, laban-laban, short circuit gid din Oo. Ginagaw lang ni mama sa likod mo. May naglupok ka? Suli na lang naglupok. Gano'n lang. Concrete man ninyo balay, pero dasig ang paglapta sa kalayo. Ang paglapta sa kalayo, kay araw ang babaw light materials mo. Yung babaw, puro man dasig ito. Babaw dalom ninyo balay? Hindi, dalom lang. Pero may teres ka mo sa babaw? Wala sa likod, mo na sa likod. Light materials ang iban? Sa babaw mo ng light materials, Amo na sa mga kesar. Inyo nga kisame, inyo nga atop is light materials. So daso nang inyo paderya mo na siya nga wala nyo gina-check din nyo from time to time inyo nga mga wiring? Na-check na sa kaya ko ang siniko pa magambal, okay na ako na mo. Napacheck na sa magulang ko, abal man sa siniko, okay naman ko no. So nareklamo nyo na Reklamo na lang mo na, abal sa siniko, okay man lang ko no. Anong ginreklamo nyo? Reklamo sa magulang ko, nga muna about sa kurinte, bla kay
gamay lang hangin, pakaya mo sugado mo na blaw. Short blood ko maga. Saan niya na reklamo? Ligad pa. Tapos sa mo ni nagresulta gid sa sunog. Di pero na-checkar naman gali sang Seneco. Oo. Ang ting ano na kaya ang balila okay man lang ko no. Oo. Okay. Okay, so at least nalalantaw naman nila gali. Okay naman ko no, galing ka nagresulta gid sa sunog. Cheng. Okay, sige. Sa sining nga sunog nga nagalunta na sa mga mga agad sa Maya San Mateo Village, Barangay Banago. Ang masubolang nga dire kaya ginarkilahan na ni isang pamilya Castandialio ang balay. So, tinako naman ang imoyang palamungol sa tag-iya gidjaya bala. O doti ay manaton niya ginapangayo ang paggaluntada sang sunog. Bumucheng. Okay. Sige. Balikan nato na dugay-dugay. Si Bombo Cherry Grace Antilian at least meron man David rin isang statement ang iloy bala ni Angelo. Amaning nagapuyo adra sa Maya Balay nga nasunog sa buong aga adra sa Maya San Mateo Village sa Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Kabay pang mangin palanggiran na ni para sa Central Negros Electric Cooperative. Yan sa iba na pabala. Ang akon mayra bala concern na ginapadanggat ng mga pumuluyo sabton gininyo dayon. Kagkantuan. Kay total may team man na kamo nga naka-assign lang para sa pag-respond sa mga concerns bala sa mga member consumers. Bobo Cheng, please come back. Correct, Lin. Once nga gani, may ginapadangat na bala nga mga reklamo ang mga pumuluyo nga ati syempre consumer man inan sila Bomborlin ay palapitan sa gilayon kaya hindi na pagulton nga may ayara pa sa nga sunog nga mga tabo sa area Bomborlin. Kay ti pareho Bomborlin at kapilanan na di gani ang ginreklamo man ang ilang nga transformer kung sa diin nagasigrab-sigrab kagin lupok ka Bomborlin ti may one time diri gani nga experience Bomborlin siya Ma'am Jeneline na Bomborlin nga imbes nga Seneco na lang ilang gintawgan garing lang garing wala nagasabat gintawgan na lang gid sa nga Bureau of Fire Protection Bomborlin para nga check yaron ang area kay bangod nga mayara na sang spark ka sa nga transformer Bomborlin. So amo na bala ka problema nga dapat improve gid bala sa Central Negros Electric Cooperative. Kay man tidasig man sila gani mangutod Bombo Cheng. Pero sa mga concerns ay naparangat sa mga pumuluyo, daway may nagasabat. Yes, sa Bomborlin, dapat amo ginang ilang tutukan ang complaint man sa mga tagsa-tagsa ka consumer bangod nga gabayad man sila sa insakto Bomborlin, dapat providean man sila sang insakto man nga serbisyo. Hindi kay kung wala ka na gani ka utod pila lang ako na late ka lang bisang bayad pila ka adlaw. Utdan ka na dayon Bomborlin kadapit sila mag-responde Bomborlin sa area kung mag-utod pero kung may reklamo gani nga may maglupok dira nga mga transformer mayara sa nga pag-spark sang poste o kung sa inyo dira nga mga kuryente sa sulod kad dugay gid magresponde kag magpadulong sa inyo nga puloy-an na Bomborlin habalon ka karon lang at karon ko lang na balikan ko lang na hasta nga wala na lang gid na mabalikan na Bomborlin. Ang masubo pag ginadara kag nga common nga reklamo kay may hotline na sila why man sang may nagasabat. Di dapat may assign ginadara balang tawo. Amo lang nang masabat may shift para sa gabi, may shift man para sa adlaw. Yes, dapat 24 hours gid. Kaya siyempre 24 hours man ginagamit ang kuryente sa Bomborlin. So dapat ang ilang hotline o kung ilang telepono. Oo. Sa cellphone na bala kag sa telepono. Kaya hindi man manawag ang konsumidor kung hindi bala legit ang iyay nga concern. Yes, insakto gid Bomborlin ginakulbaan man ang mga konsumidor dahil basta may makakita sila sa pag-aspar o kung si mga experience nila ang mga short circuit ng Bomborlin so pareho sini. Kapila na nagreklamo hasta nga nasunog na lang ilang puloy-an wala sa gyapon nagpadulong ang Seneco Bomborlin. Okay. Sige, si Ma'am Jeneline, no? Yes, Bomborlin, yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kaya Jeneline Castandielo ang iloy sang ini nga puloy-an na Bomborlin. Nagapilit kasi kabataan kay makadto sa eskwelahan mo pag-aboto nila.
Hinala ko ang likod, nga nagragatak. Pero kung kuan pala. Gali isyen. Kita ko din sa me. Kita ko din sa kisame. Gapula. Mo to din singgit ko din nga gwa ka mo. Ano man sa kusina niyo na ayon, ma'am? Oo, sa kay may ara na da sa kuan mo sa kusina mo. So duda ko ang nagkuan ang linya gaya sa suga sa likod. Kay tinag-trip off gulpe mo hindi man gali brown out. Wala ba? Ano yung konektahan naman sa kuryente, no, ma'am? Yung linya sa kuryente, ano na, sa suga, sa ano nga mga appliances. Sa suga. Oo. So, bali, ma'am, nakareklamo, nakamaganda sa Seneco, ma'am? Regarding dire, ma'am? Ha? Sige nga, nakatawag na ko sa Seneco? Regarding dira? Oo. Problema? Oo, kay lagtik na mo, tikaduwa na gani na mo, natawgan. Iway takabalo kung ano. Kaya, ang una na di nga nagkado is the fire. Kaya una-una, hindi na di sila mo kayo usually ang Seneco, ya. Singko, sorry, away ko na pa iguan sila Seneco. Pura blang wala, permiga sabat, wala sila, when it comes to emergency, wala gina sila yaga, ano ya. Pero kayo naman, gintawgan pa sila. Hindi, why? Before pa na. So, ang akon bata, ang gintawgan niya is the fire. Iting fire, dasig yung fire yung mag-guan mo, mag-respond mo. Then ang fire, mo report, din kuha nila sa Seneco. Amo na lang na. Experience na before, ma'am? Oo. Away pa, wala ang diri sa main. Sa main kay ga-trip off, galagtik na mo. Amo ginang common, why gasabat? Correct, gid abang Berlin. Wala gid nagasabat. Miski hindi lang ni ang amo ni nga puluyan ang naka-experience sa wala gasabat ang hotline sa Seneco abang Berlin ko di damo pa sang mga consumers sang Seneco ang amo man ang pareho ang reklamo Bombo Orlin. So kabay pa no ang Seneco aksyonan sa gilayon hindi na pagulton nga mayara pa sa nga isa man ka insidente sa nga sunog ang magaluntad kag ang rason sa nga pagsunog Bombo Orlin as ang kapabayaan man sa Seneco sa ilang konsumidor Bombo Orlin. Sunog gani makuryente bala Bombo Cheng kay kun kaysa na nagaduot di ba lang ila live wire. Di ko na kaisa may mga kabilya bala na dara o tubo nga pwede matandog sang live wire nila ginapay balo naman sa ila wag gid nagaresponde. Di pero sa sumbag nagligad to inulat naman to nga may mapatay gid. Yes, correct gid abong Berlin bangod nga ti may ara sa open wire bala atong ano gid sa atop nagatapik sa atop ang open wire bangod nga nagluy-luy na sa bangod nga may ara sa nga puno si amo to dayon na Bombo Orlin nagdalagat ako nagdalagan ining live wire ako nang current sa nga kuryente amo to nakaptan dayon sa basa nga tawo Bombo Orlin ko to din amo to ang gintunaan sang iya nga kamatayon na Bombo Orlin. So kabaya pa nga hindi nila pagbabayaan aba na suling nato ng hotline na dira dapat may nagasabat gid may naka-assign gid ja balang nga personnel nga mula na dason take note gid ang mga complaint and i-refer sa nagakaigo na dira ang laban nila na para sa mga troubleshooter nila na dira Yes, Babarlin. Kaya mo na sa gid sabat lang cellphone or telepono why man gin na note to kanano ang concern nga dapat respondihan nila. Yes, Babarlin. Amo na pinaka-importante no once nga matawgan ang ilang hotline mas importante nga i-record tapos tawgan ang nagapatrolya dira nga Seneco kung sino ang malapit sa area aksyon na lang sa gilayon Bomberlin para nga hatagan gid sa nga focus kag ti masolusyonan sa gilayon ang ginareklamo sang konsumidor Bomberlin. Amo gid. Bobo Cheng salamat gid. Bomberlin live diri subong sa San Mateo Village, Barangay Banago ini si Bombo Cherry Grace Adilian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Anteliana, direkta dara sa Maya San Mateo Village, Barangay Banago. Asa nga nagaluntad ang sunog subong nga aga. So kada isa magalong-along gigid kita likawa nang ining or make sure na to na bala nga wala dira sa mga makatugas ang sunog sa ato na kusina siguraduhon na gid ang malimpyuhan naton bala sa masami labi na sa mga ginagwaan sang aso ano mga chimney kamo na dira dason bisan sa stove bala mahabon na gid kag matrapuhan na mga tulo ko na kaisang mga mantika kay kon mag tililingob na magsuporta siya madako pa balasang kalayo
Ate sa matay mamagalakat, siguraduhon na na-unplugin nato ng mga electrical appliances kay masugod na subong semana ang hot dry season o kanang warm dry season na diri sa pungsod na Pilipinas. Kadasig lang gid lamon na sa nga kalayo, one sa nga magalunta ng sunog. And mula ning appeal na to ng Central Negros Electric Cooperative, kumayra na dara sa mga concern bala mga pamuluyo, ang inyo dara nga telepono, dakpon nyo man kung mag-ring. Kung mayara sang cellphone na maningin butang para sa may hotline, isabdo nyo man kung may panawag. Kaya ilang nga concern is, why sang may nagasabat nga kanamo man kamo dara sang numero na gina-post nga amon na ang pwede nga tawgan. Kung mayara sang concern. Di why man nagyapon sang kapuslanan. Kaya why man sa may nagasabat? Kung may nagasabat, ginapasalig man lang ninyo, why man ninyo ginarespondihan? 28 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan natin maginakaupod ng presidente sa Alliance of Hog Raisers Association diri sa may Negros Occidental. Istoryan natin because sa mayroon sang dugang na naman nga kaso sa African swine fever nga na-record sa Cebu and why pa sang sabat ang Cebu sa appeal naton nga kung na pwede bisan makalabay lang bala sa may puerto ang mga baboy coming from Negros padulong na sa mga ginahatagan o kung ginabaligyan nila sa ibang nga parte sang Visayas. Istoryan ta sa pagbalik sang Bumuharid Big Time. Bombo Radio. Narito ang isa sa mga nakatanggap na ng kanilang mga premyo bilang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ang imong nga premyo. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima nga hatag. 500 pesos. Agyaring imong radyo. May ngalan nga Bombo Radyo. Kag, syempre, may ara na siya sang flashlight, LED light. Dason, free dial. Pag gusto ka, kuniin ka mamati. Wala sang mega pugong sa imo. Wala pinilian. Wala pinilian. Hindi fixed dial. Ini nga radyo, sang Bombo Radyo. Kag pwede po tangan sang battery and rechargeable sa. So, ara, kung gusto mo mamati, matian mo subong. Sorry, pwede mo madala. Bisan din ka magkanto. Pwede gid. I-charge Yes. na lang. Oo. Ara na, sa imo kamot ang imo nga premyo. Radyo, kag 500 pesos nga cash. Ako gali si Cesar Bartes ang Purok San Roque 2, Barangay Dumanan, Bacolod City. Ginaagda ko man ang ibanda nga nagalantaw kag nagapamati sa diri nga station sang Bombo Radio nga mag-join man kamo sa ilang paraffol subong. Ari na subong sa akon nga kamot ang 500 pesos kag syempre ari sa tubangan ko ang radyo nga ginatag sang Bombo Radio. Ang 500 nga nakuha ko subong gamiton ko para sa akon nga work immersion para sa akon nga eskwelahan kag syempre ihatag ko man kay mama ang extra kag magamit-gamit man namon sa amon nga panimalay subong. Madamo gid nga salamat kay God of course kag thank you so much man sa Bombo Radio kag sa Orocan. Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung may yara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasabit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Minuto sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa nga pagpangalagad diri sa Balatontoran Bomoharay big time. Kahapon na banwagin na kumpirmara sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, nga mayara sang 5 kadugang mga area sa Cebu, nga mayara sang kumpirmado nga outbreak sang African swine fever. Pila ka semana matapos nga na-record ang ining unang kaso sang African swine fever sa syudad sang Karkar. Amo maning rason na ko nga ang nagapagwa sang executive order si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga nagaban sang pagasulod sang baboy sa Cebu nagikan sa mga naglain-lain nga mga probinsya kag masubo pa kadto na lamit tayang Negros Occidental abi sarapang free kitaya wide sang kaso sang African swine fever sa aton kag nagpagwa man sang executive order sandaya Governor Bong Lacson and Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga nag-ban sa pagsulod sang pork and pork products coming from Cebu. However, ginaapil lang kwanta ni isang Negros Occidental nga panugutan sang Cebu ang paglabay bisan paglabay na lang gid bala sa Port of Cebu sang baboy nga diri sa aton kay may raman sa mga nagabakal nga ato dito sa may Eastern Visayas. Nga before pa man ang ining pagka-detect sang unang nga kaso sang African swine fever sa Karkar, amo na ni mga ginahatagan o kung ginabaligyaan bara sa mga hog raisers diri sa aton sa probinsya. Upod nato ni sa mga ginapasalamatan nato ng presidente sang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental o Conarano, Sir Rick Lauron. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erdin mayong aga. Yes, Bomberlin, mayong aga, mayong aga man sa mga tagpalamati nato no, sa Bombo Radio. Sir, do nagdamo na gidang kaso dito sa Cebu, kaso sang African swine fever. Kumusta ka mo subong sir sa aton na swine industry? Well, diri sa aton yung swine industry nato no, sa Negros Occidental, since we are still in the dark green zone, so padayon ang aton yang industriya, only then so may challenge lang kita no sa padala sa aton nga mga stocks naton, mga baboy naton sa aton mga neighboring nga mga provinces, especially sa eastern part and sa Manila. Tungod nga do hindi kita subong pa agyon sa Cebu. So that's the challenge right now. Okay. Bali sir, sangway pa ni ang ASF case dito sa Karkar and then nakahapon na dugangan pagid sa 5 kadugang nga mga area sa Maya Cebu province. Sa estimate ni mo mga pila ni mga nagalabay sa Cebu going to Eastern Visayas. Pakadto na ni sir sa Luzon. So estimated na to no padala kita 1,000 to 2,000 per week no sa mga neighboring nato no sa eastern kag sa going to Manila. Okay. So dako nga bagay na nga kabulig kita no sa iban nga mga area provinces tungod nga ara sila sa
red zone no sang ASF. Oo. Aba na galing natin nga lakit kung ganyan nalaki pagkatabla sir sa mga ginbanda sang Cebu ang hindi makasulod na dito bago sining kaso kat ang kaso yan na record man dito sa may karkar mo. That's right, that's right. Sir, ining 2,000 heads, mga pila na diri sa nagakadto sa Eastern Visayas? So far sa subong no wala masyado record as of now tungod nga mabudlay subong ang aton nga pagpadala. But 60% sang aton nga ginatag dira nga data nagakadtoy na sa Western Visayas tungod sa ila demand. Okay. So, hasta na ni sir, no, mga Bohol area, kalabot na dito? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, ang Luzon, gali sir, dito pa nagalabay, hindi dari sa may Papanay going to Batangas? Hindi. Hindi, ma'am. Kay ang route naton from Negros, Cebu, and Panay, pabalik na sila. Malusot sila sa Aklan. That's why kaya Aklan naman, hindi man sila paagi dito, no? Hindi naman. Ang daban man sila actually. And then, ginapanugutan kita nga pagbalik natin sa Negros, pwede kita kaagi sa ila. But hindi lang magdulog ang aton mga salakyan, continuous lang. Okay. Kag syempre, why na naya sir, karga nga baboy mo, kay na-deliver na? Yes, kay papauli na kita. Ano subong sir ang inyo ginahimo because hindi kita makalabay sa Cebu para lang makabaligya sang baboy sa Luzon? That's why for now, why pa kita move since wala pa na approve ang appeal sa aton binalangga nga gobernador nga makalabay man lang no by boat padulong dito sa Manila and sa aton sa Eastern Visayas. Oo. Kay sir, ang baboy dere nagalabay kita to San Carlos or Escalante tapos patabok sa Cebu. Yes, Bombo Erlin. So ano na lang sir, subong din kamo nagabaligya sang baboy dere lang gid sa aton? Now sa subong good thing man tungod nga nagtaas man subong ang demand nato no since the cycle sang aton nga marketing sang aton nga baboy pag-abot na sa January to May mataas ang aton demand dire tungod nga damo kita celebration no. Okay. May mga kapistahan kita kag school sa presentation. So mataas ba ng aton demand subong? That's why nga medyo uloing sakto lang ang aton nga production subong sa aton nga local markets sa aton probinsya. Abo nang okay lang sir no basta hindi ka mo makabaligya sa gwa sang province. Yes, Bombo Erlin, no? So far sa subong tungod sang aton nga demand sang aton nga panahon bala but I'm looking forward nga the next round no mag-jutay naman ang aton nga demand dire sa aton nga consumption. So madamo naman ang aton nga production and hoping makakita na kita way out sa aton mga stocks padulong sa mga provinces nga affected sa ASF para nga hindi mag-flooded rin aton nga baboy sa Negros Occidental. Hindi gid kita sir makabaligya sa Luzon via Panay. Ano sir, hindi gid pwede? Yes, hindi gid pwede tungod nga ginalikawan nato ng contamination nga magbalik sa aton. But somehow, hope we can find a way tungod nga i-green zone kita and according sa aton yung principle, pwede kita makapadala no sa mga infected regions
only then nga ti tagaan kita sa permiso nga makasulod sa ila. Oo. Hindi gali kita, sir, makalabay sa Panay because may ASF case sa Iloilo. Correct ko, sir? Yes, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Because of that. Oo. So, bisan maglabay lang, sir, hindi magpasugot ang aton province. Kita ya, sir, ang hindi magpasugot. Yes, because of the danger. Pero we still open para nga makabaligya kita, no? Actually, ang aton nga gobernador wala gid siyang restriction nga hindi kita magpadala sa mga affected regions tungod nga green zone kita, no? So we respect the protocol of the other provinces. Okay. So, subong gali ang aton nga production is just for Negros Occidental. Anong epekto sila, sir, kay nagligad na to, doon nagmahal-mahal na gimanto ang sir, live weight price. Subong, kumusta, Sir Rake? Yes, actually we enjoyed before, no, sa open pa kita sa Cebu. Although wala gid masyado kadamo ang baboy naton tungod kinasunod man sa aton nga consumption sa local, no. Kaling kay amo lang nang aton tani nga pangabay sa aton mga local traders. Actually, medyo may kakulangan kita jutay sa aton nga supply. Only din nga tungod nga naibaluan nila nga nagsirado ang Cebu sa aton. Now, panubo nila actually ang aton nga ang aton farm gate price naton, which amo na siya subong ang medyo challenge man diri sa aton mga backyard hog raisers kay tani nakasulo-sobra kita tungod nga ang aton nga inputs bala ay cost of production ng aton feeds perti man kamahal. Correct. So isubong do kagamay na gid lang sang margin naman sang aton mga hog raisers, no. Which tani nga gusto naton makabulig gid sa ilay ning aton nga industry. So pila subong, sir, ang farm gate price? Farm gate price naton subong ara na kita sa 160, no. Before ga 170, 175 kita to the extent nga may ara nga per demand kalaga sila sa aton 180. But now because of the result of ESF sa Cebu, so nag-down kita karon sa farm gate price naton nga 160. Okay. Pero, sir, duwa man impacto gyapon sa market. Kay mahal man gyapon, sir, diri sa amon sa Bacolod bala 300. That's right, kanina ina siyang 300 na siya nga naton meat naton sa market. Supposedly baklon na nila sa aton ang live weight 170, 175, even to 180 kaginansya pa na sila. Okay. So meaning to say today, ang aton nga traders daw among ako nga ginansya sa sining aton industry, and we are appealing to them nga hindi man nila panubuon ang aton farm gate price kay maigo ang aton nga mga backyard racers nga mo lang niman ang ilang sideline, no, o kung dugang palangitan-an. Correct. So dapat, sir, kung 160 na lang ang farm gate price ang bakal nila sa inyo, siguro sa 280 may ginansya na gidyadara ang trader. Dako na siguro Bombo early, no, kay siguro estimate naton nga to 60 to 70 may ginansya na sila mo. That's more than gain na nila kung mag 280 sila or 300 even. Dako na ginansya. Although, sir, lauman na naton, medyo man nubo sigurong presyo sa Holy Week, sir. Kay ang iban, especially mga tumuluo sang Romano Katoliko, doon nag-refrain from eating sang pork. Anyway, tiyan mo lang inyo yung concern, sir. Ano ang imo reaction? Pwede lang kita, sir, makatagalog, sir, English para sa amo nationwide newscast. Maintindihan na kita nationwide. Ano po yung masasabi ninyo? Kasi sinabi ng Pangulo na iwasan muna itong backyard hog racing at saka parang matipon po yung mga baboy to contain ng African swine fever. Ano po yung views ninyo dyan, sir?
I really don't know the context of bakit iwasan natin yung backyard hog racers or hog racing, no? Since for us Negros, we are bound that our second income, no, in Negros Occidental is our livestock, and but not in particular sa atin swine. So to contain ASF for me is not the way na iwasan natin yung mga backyard kasi income yun ng ating mga backyard grazer. Siguro for me to contain ESF, we will be more strict to the protocol, no, yung ating mga task force ESF kasi medyo para sa akin medyo lax yung aton nga ang aton nga response and performance kasi naman pumunta naman tayo sa ibang mga regions, so hindi masyado intense yung atin mga checkpoints natin sa ASF. And number two, as I have given privilege to suggest, I may suggest that our national government, our DA, should push sa aton nga vaccine like COVID, no? During the time sa aton nga COVID, yung atin vaccine from China, although hindi masyado sold out kita because sabi ng mga expert 50% efficacy, and yet because of the demand we administer it, and it turns out that good so far in the perspectives ng atin na COVID-19, no. The same thing because yung mga expert natin ngayon, they told us na there is a vaccine on trial, but I think we need to pause, to hasten to identify what kind of vaccine that could contain and eliminate ASF, because for me that's the only solutions, no. So far in the history of ASF, from Negros, from Luzon, going to Mindanao, to Panay, and to Cebu, and in my own perspective, it's just a matter of time. Maybe pag hindi tayo strong, no, in terms of our guarding, it might be we can also be affected in the Negros Occidental side. That's why I give all my appreciation and thanksgiving to our beloved governor, who stands strong to keep Negros Occidental until now ASF free. Okay. So yung tinutukoy po kasi ninyo, kasi matagal na po nagsimula yung African swine fever doon sa Luzon, prior or before pa ng COVID pandemic. So matagal talaga nakabangon unless na meron pong bakuna doon sa mga baboy. Yes, Berlin, because for me that's the only way, because in history makita naman natin na these measures that we have, no, to control ASF. So ASF goes on where dumarating siya, no, the provinces being affected. So that's why these measures that we are doing is just only a temporal measures, no, and hoping that our government through our Department of Agriculture could make it possible push or means to have a vaccine really, so that we can be assured that ASF will no longer be a pandemic, no, sa atin na swine industry. Kasi po hindi talaga siya mapipigilan, yung pag-spread nitong virus.
marami na po mga regions yung may kaso ngayon. Pero ano po yung balita ninyo? Sa ibang countries, meron na po silang bakuna. Tayo lang po dito yung parang wala pa talaga. Yes, the latest I know, yung sa Africa mayroon din sila. Sinasabi ng mga mga experts natin, no. So that's why I don't know how, but maybe it takes a lot of expense, but I think it's worth reaching it in doing it for us to be secured of ESF, because we in Negros Occidental, billion yung industry natin dito sa sa swine. So it's a big factor na kung makontaminate tayo dito, maraming mga grassroots members namin, yung mga backyard raisers natin ang dulaan ng livelihood income, no. It might be mahirapan tayo dito. Okay. Sir, finally po, ano po yung panawagan ninyo sa province of Cebu na kung pwede padaanin yung mga baboy na bound for Luzon coming from Negros? So that's why pinapanawagan natin, no, sa ating mabuting governor diyan sa Cebu to allow us na kahit man lang dadaan tayo, no, sa kanila, papayagan na tayo so that the opportunity of having business to Manila and some of our eastern part regions mabalik natin, no, and of course not just only for our benefit, but to the benefit of those demanding regions and provinces from the Negros Occidental. With this, maraming salamat, Sir Rick Lauron, sa mga time dari sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga, gid, sir. Mayong aga, Bombo Erlin, and thank you for the privilege of having this interview. Hope na mabatian kita, no, kag ang aton nga appeal mahatagan man sa nagakaigong atensyon. Thank you so much. Maraming salamat kaya Sir Rica Lauron ng presidente sa Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental Lucon Arano. Kita nagapadala sang inimaganabo sa 1,000 to 2,000 ka heads sang baboy sa may Eastern Visayas going to Luzon kada semana. However, bangod sining ban nga ginpatuman sang Cebu sa baboy nga nagikan sa Negros Occidental, way man kitaya dariya kaso ini sila makapadala subong. Hindi man nabi kita makalabay through Panay area because mayroon man sang kaso dito sa Iloilo. So, hindi kita pwede makalabay dito. Ang ruta nila is from Negros Occidental, padulong sa Escalante, or Sagay, or San Carlos. Dira gidjalaban patabok na sa Cebu, and then ma-distribute na going to Eastern Visayas and Luzon. Pagbalik, via Batangas to Katiklan, Aklan, and then pabalik na dari sa aton sa may Negros Occidental. Nidayaway na nayaunod, pwede kita makalabay dito sa ilang mga pantalan na banwa. So, mayra sang sulat si Governor Bong Lacson sa Cebu Governor, pero why sa gyapon sang reply as sa subong. Amo na kinala uman nila because di pa man sa aton nga mga hog raisers mo. Sa daw gulang-gulang lang sa pangayo, no? Ang farm gate price wala sang baboy. Ang pagsaka sang presyo sang baboy dito sa Luzon, amo man ni ang blessing para sa ila. At least magkapasalambat sila, makaligad ang pila ka mga tinuig nga kabarato lang gid sang presyo. So subong nga mahal ang presyo, at least makabawi-bawi man sila kay kamahal sang feeds. Kamahal sang feeds banwa. In fact, kung duha lang ang imo baboy, ang imo ginansya guro 1,000. Daw alkansya mo lang gid bala ang imo nga pagbaboy. Amo na nga
para makaginansya ka, mas mayoy nang magfatining ka ba rin magrubo sa isa ka sa 100 asa bisan pulo lang gid. So ang tunga sa nga presyo para sa feeds nimo, and then bayad mo pa binadra sa nagabahog. Kung di man ikaw yan nag-aalaga, so at least meron ka ginansya bisan paano. Pero kung duwa ba lang imong baboy, pagbaligya mo to, isa lang yung kalibong imong ginansya, yan o. 1,500 o 2,000 na ginabi pinakatayog. Di ba, yung manak at least kung may baboy ka bala, obligado ka, may kwarta ka bala. Kung may kita may ginasagod nga baboy, o kung ikaw may ginasagod nga baboy, doon ka man makasave. Pero at least kung may baboy ka daw, savings mo siya, alkansya mo siya mo. Kaya obligado ka magbakal sang feeds, bombo, kim. So obligado ka magbakal, pagbaligya mo, kung mayroon ka sang balaklon, inang na support mo ba lang imong kwarta. So sang kabaligya mo na lang yan sang baboy. Di okay naman lang na, kay kung way ka may ganasagod, way ka man niya kwarta. No? So gamay na ginang imong ang ginansya. Subong, nga nagmahal ang farm gate price. Amo naman ni ang kagayonan para sa ila nga makabawi sila bisan paano. Ang mga traders o kaling, pwerte ganang ilaman niya nga paginansya. Subong nagnubo ang farm gate price sa 160 pesos. Kabay pa nga kung siyawad ba ni mga nag-payhouse ang baboy ba daw? Kaya nagabaligya sa merkado. Paano buuin nyo man ka 300 man ganapo ng presyo. Subong siling ni Sir Russell dari sa Kabangkalan 280 kilo ka baboy. Ati mayo-mayo gawa dira sir kay medyo bulo barato kani kumparar dari sa Bacolod. Dari sa Bacolod subong 300. Pero ang farm gate price ang bili sang buhi nga baboy bala 160. Tidak ko ginang ilang nga ginansya na dara. Bisan mag 280 gani ang baligya sa merkado, may ginansya na lang yung mga traders. Di ka ba'y pawa? Di gani ba sa lator ba din nilang Holy Week? Kahit para sa mga tumuluo sa Romano Katoliko, may ragid sang fasting sa karne sa baboy ang kalabanan, if not all. May ragid sa mga nag-refrain bala. Likaw-likaw lang danay. In fact, subong nag-amat-amat na sa kang presyo sa ngutanon, ha? Ang presyo sa ngutanon kag isda. Galing ito ba na yan nagabarato mo, no? Nagamahal lang yan nga, nagamahal. Kaya mo na ang ginalauman lang, basta makareply man si Governor Juan Garcia, kaya mismo nga ito, no, sining gobernador na nagpadala na dito sang sulat. Ito sabong ang baboy nga ginaproduce sa Negros Occidental para lang galid dari anay sa aton, kaya ito ubay kita sang malabayan mo. Going to Eastern Visayas and then Luzon area. Nga mo na nagabakal dari sa aton. Kaya sa mga nagasagod sang baboy, amo naman ni mayong kahigayonan para sa inyo at least makabawi kamo. Ang panawagan lagi naton sa mga trader kung konsensyahon man kamo da. Bisa na panubo lang kamo pulo, hindi gani 20. Yade pa man na. Isa mo din ka kilo nga baboy. Tunga na sa imo yung sweldo. Kung dabo ka mong isang kilo sa baboy, giblang kinanglan mo. Ang baboy, mas bayo ko na tagambay mo balang gulot, no? Nasa butangan mo na da munggo, malugbati, kag karbasa. Namay na. Di gani, butangan mo na sa ibanda nga mga utano na. Hindi na gibla puro baboy, kay kamahal man. Dito sa Cebu, nagdugang pagid ang mga lugar nga mayara sang kaso sa African swine fever. Sa City of Cebu, naging mismo, Bugo, sa Banwa sang Liluan, Sibonga, and then Tuburan. So 5 more areas in Cebu ang mayara sang kumpirmado nga outbreak sang African swine fever. Kaya mo nang ginalauman na ito na sini Banwa kay ang ining balatian nga ni siguro hindi gani makontat kung why isang bakuna mo nang panawagan ganyan ni Sir Rick Lauron siguro sa Department of Agriculture bala, Bureau of Animal Industry kay total
nagaspend gani kita dako sa sa mga infrastruktura nga hindi kita gina makaon. Hindi man naton mabawian, no? Nagadako lang nga aton so ni utang, mas makapain kita siguro pondo, budget para sa bakuna. Kating iban nga mga areas may mga bakuna naman gani. Iban nga mga countries rather. Tinga ang hindi naton ini mailog kay kadugay pagid makabangon ang mga areas nga mayara sang kaso. In fact, ang Luzon sobra na 3 years ang Luzon nga may African swine fever. Why gyapon before pandemic paning African swine fever mo? Why gyapon? Unless banwa mayara kita sang bakuna. Kung sa bagay, ganyan nagasto ganing gobyerno naton para sa COVID pandemic, COVID-19. Ang iban ganito nga minilyon ng bileto, ang gasto naton, way man gapon gani isang, way man na gamit to. Nagkala-expire lang. Tingnan niya, kita makapain sang pondo para sa sa African swine fever vaccine. So, yung diri sa aton viewer, ang problema gidya sa mga nagasagod sang baboy nagamahal nga feeds. Ganubo ang kilo ka baboy pero ang bubod ya gasaka nga nagasaka. Tani bantayan man ang presyo ka bubod. Kada mo abi mga factor sa pag mahal bala sang feeds. Ang Ukraine and Russia isa sa mga biggest exporters sang mais. Okay? Mais, ang trigo, mga muna bala. In fact, the breadbasket of Europe. Tiining si Putin man gani. Abi ko sa nung si Putin mauntat, no? Matapos ang ginaway dito sa Ukraine, nagbalahal ang presyo, fuel, sa wheat, sa mais, and others. Kalapad, abis ang karutaan nila for agriculture mo. So, they export agricultural goods like wheat para sa harina, mais para sa mga feeds gani bala, including abono. Tisa nagyara, dagdagan sila sa economic sanctions sa mga kapungsuran. Hindi sila makapadala. So sa mag-u-turn do sa mga barko nga nagakarga sa mga goods nga coming from Russia. Kasunod sang pagdagdag sang economic sanctions sa mga countries. Sang ginsakop sang Russia ang Ukraine. Kaya mo na apektado man kita diri. Ilabi na nga padan kita feed meal diri, no? Nagabakal pa kita dito sa Panay, especially sa Iloilo. Kag sa mais pagid kulang man. Amo man ang pagpenangita sa mga feed meal sang mais. Iban pang mga grains nga ni bala para sa feeds sang baboy, manok, kag iban pa. Doon mo man na nagagamit, no? Pinagmalahal gid ang presyo. Subong do ginalagas ang presyo sang feeds. Paano man abi makabawi ang nagasagod sang baboy? Amo na siling tanga kon magsagod ka man lang, isa, duwa, hindi na lang. Ginhatol mo lang lawas mong labor mo. Hindi gani ka bawi. No? Hindi ka bawi. Di dapat tagdamo, gid. Kung tagdamo naman o galing, dako man ang imo kinang landon nga kapital. Amo na doon din naton maintindihan ang pahayag ni President Bongbong Marcos. Sa iya nga pahayag kung paano makontain ang African swine fever, likawan na lang kunong ang backyard hog racing. Tanong connect sa nabi Mr. President as our Agriculture Secretary. Sa Department of Agriculture, duling nyo man bala mayong impormasyon ng aton presidente. Parang nga daw hindi man bala kalamutan ang iya pahayag. Anong connect sa na iya kay ang mga baboy nga niya sa backyard, mga backyard hog racers? Why man na iya ginaboy? Angin sang una pa na nga pinagusto yung baboy kung saan din siya makadto. Sang una pa na nga lato-lato pa lang yung tao sa mga kabaranggayan. Di ba? Sino ba yung sumunga pa saga-saga buyan mong imo yung baboy? May tangkal ginaya. Di ba? Buyan mong baboy, hindi mo lang din na ka pa uli.
Kaganamo na mga tao sa bisan sa mga kaumahan. Kung sa una, dulat-tulat, sobra pa sa lato-lato ka maisang kalaka sa mga balay sa mga kabaranggayan. Subong hindi na naamo ng sitwasyon. Magluwas na sa mga barangay nga daw kalagyo na gidjabala. Kaya bisan mo na siling ko magsinggit katabang, way may makabati sa imo. Kaya ka malaka ang mga pamalay mo. Pero subong, kalabanan, bisan malagyo ng mga kabaranggayan, ang bata, ang lolo, kundi na minata, dara man na matulupad man ang mga balay na dara. Dason, mga sawa naman, ang apo, dara man gyapon na patindog balay. Nagadinamo na mga tao. Perte katanganan katinggas. Di ba la? Perte katinggas sa mga Pilipino mo. Pwede mo na pagkontrolon. Karasig lang magdasig sa ngaton population. Ilabi na subong mga kabataan, ba mga pabatanon, duway na naghatagid sa nga mo ng value bala sa edukasyon. Nagapanumdom ng pagpamana, pagpangasawa, ang sabat para sa kapigadahon. So kadasig lang maggadamo sa mga tao, sa mga kabaranggayan. Bisan diri sa ato na, bisan diyan ka man ah. Iso naman na yung pasaga-saga yung buyan mong imo ya baboy, Mr. President. Ang baboy na tangkal gina. Di karoon taton mo nga backyard hog racing. Amo man lang nagani ang ilang nga paagi para nga mayara sila dugang nga income. Bisan aw-ahaw na lang bala kwarta mo, may bakal ka feeds. Pero at least sila nga paagi, mayara ka sang alkansya. Nga pagbaligya mo, tingob ang imo kwarta. Kung balaklon ka to abi aparador, may balaklon ka to kabinet, kang nano dada, may pa kayo ka to sa imo balay, patin pa butangan mo sa nipa, extension, may kwarta ka balang nga huguton, kay tingob ang kwarta mo pag baligya mo baboy mo. Di ba la? Pero kung why ka gani may ginasagod nga baboy, mameriano, kung why ka may ginasagod nga baboy, may ka man kwarta. Pero kung may ginasagod ka baboy, pag baligya mo, at least meron kaya kwarta. Karon, how to contain African swine fever? Mayra sang protocol ang aton the Department of Agriculture nga ginasunod. Nga likawan, mabutang na dapat mga checkpoint, hindi pwede ang pag-transport sang baboy sa sulod sang pila ka kilometros nga amo na ang gintalana nga zone sang Bureau of Animal Industry sa Department of Agriculture. Hindi na sila nga isali na sa muning nga farm, magkadto dito sa piyak nga farm, magluwas lang gid kun gabok ang imo tangkal bala makagwa ang baboy. Pero sila nga malagaw-lagaw ang imo baboy na nakapauli especially subong na mo fiesta. So naman yang tawo yang do tarso ka na imo ya karon nga ginabuyan mong imo baboy. Di kun mayara man African swine fever sa amo na nga area, bisan mo nagalagaw ang baboy, paidalom gina sila gyapon sa kaling. Patyon. Patyon na sila da amo nang porte kadako sa mga losses naton once nga bayara sang kaso sang African swine fever sa mo nga locality. Sa mo nga banwa o konsyudad. Ang pagilibion na dira sang mga nagasagod puwerte. Kaya tino sa ano balawan may maginabatyag ang imo baboy, patyon mo. Kung makasulod ka mo sa zone nga ni, nga gintalana sang DA para sa kaling. Para hindi na maglapta. Tipila nga dan ka billions of pesos ang aton nga swine industry. Di ba pwede nga pauntaton mo sila sa backyard hog racing, nasa pagtipunod mo mga baboy, kagano. Ayo. Sa aton Department of Agriculture, mga regional offices, at agin nyo mayog nga impormasyon nga gorek ang aton nga presidente. Ayo. Sige, kabay pang nila makasulod diri sa aton naman ang dapat alerto ang aton sa mga LGU, especially sa provincial government. Sa pag-implementar, nagligad pa nga na, nagpangudal na kita kung iba ni mga probinsya na da, mga malagday na sila kang mga pabuyan-buyan. Mayo nga to na dire kay aktibo bala. Abo nang benta ko nang aton gobernador bala aktibo bala kag kapamati sa balita. No? Si Governor Gwen Garcia nga ni guro gumati sa Bomboy.
Amot sunod nag-feed ni saya sang impormasyon. Nga pati negros si butang nga inyo kay bato to guro alin silang baboy nga naglaton na diri sa karkaro. Nano ba niya guman way kag dyan naka-check? Research bla panalawsaw. Research is pagpanalawsaw. Para nga gusto mo bala impormasyon, go. Kaya ito na gobernador, diri akwa na siya yan ng kada adlaw ganayalin sa agas, sa gabi. Gamati na yung balita mo nang aktibo kag updated. Sa mga local officials, mating ka mo bala. Yung kung ano mga graduhol sa mga impormasyon, ginapamatian nyo man, nasampatihan nyo dayon. Makaibalo kita kung ano mga kalatabo, may mga bird flu na to sa kapiz. Kaibalo na dayon. Bird flu, kapis to, no? So, nagtabok, brother, nagligad. Sa mga naman, dala naman yung babo, asang manok, coming from Panay, lutuon nyo, gid. Hindi pwede nga hilawang dalon na diri. Pagbayo, pag gini kung hugot, pag gini nga to, nung sinipagbantay, bala. No? Kung magtabok dari sa Negros, coming from Panay, hindi na ka mo magdala baboy, kaya kada mo baboy, dahil ka sululubra lang gani. Kwartata lang na ginakulang. Kwartata lang yung ginakulang. Damo dari baboy. Hindi na ka mo magpalusot. Kaya kung kaisa bala, especially kung private vehicle ang dala mo, hindi man na sa tanan gandra nga suluk-sulukan sa imo yung salakyan ang ba-check. Amo na honesty ang ginakinanglan ta dari. Nga man dalagi ka mo baboy alin dito sa Panay, kaya ka mo man dari baboy. Bisan luto ka na hindi pwede. Kaya makasurvive gyapon ang virus. Bisan kadugay ng imong alinuto o subong also fiesta. Sa mga magakadto sa fiesta dari sa Negros, dari lang ang baboy, hindi na kamo magpalusot. Hindi na kamo nga taguon nyo pa na baladara kung din kamo to mga halin. To ano ganang sabor sang baboy nga inyong kadalalawon kaya pareho man lang nagyapon. Hindi rin na lang kitagi dyan mabakal. Hindi na nyo pagtaguon ng mga chorizo, mga tosino, mga ano pa kaya mga daladala nyo dabalang mga processed pork products. Buligay lang kita. Honesty is very important. Bisan pag sa bird flu, nga ni bala, alin ka mo dito sa Panay, namista ka mo to, naglagaw ka mo to sa inyo pamilya, padalaan ka mo sang manok, ang bala nyo adobuhan na lang butangis tiwitis. Butangis ang Silver Swan soy sauce. Kay pasakop ko pa sa promo sang bumbo. Para kanamit sang inyong aluto. Dason, butangan sang medyo makahang-kahang bala namit. No? Pag-abot na dari upakan nyo na lang, kaunon na lang, hindi na kamo magpa-lusot-lusot na nga taguon pa, dason dari manigyapon lutuon. Ipaluto ninyo kon manok and other poultry, pabo manada, gansa, bibi, o ano da. O dalhin sa Panay, ipaluto na lang ninyo nga daan. Pero hindi gid ka mo magpatabok dari sang pork and pork products. Kada mo da sa Central Market, sa Burgos, sa Libertad, o kung sa mga kabarangayan, diba? Sa mga ilit-ilit na gani, kada mo da sang mga nagabaligya sang baboy. Ka-depressing gid kung may baboy ka kang madala sa kaling. Kabay pa, may makasulod na nga virus sa Negros ni Mama Lynn na doktor. Abagyan, naman ang importante lang gini nga magpalusot-lusotan na. Kung ginabawal, hindi na lang gid mag-try. Kaya kung kaisa bala sa kadabon sa mga nagatabok coming from Panay, may mga personnel gana mismo na dara, mga polite ni mga members ng task force sa African Swine Fever sa Bacolod and Negros. Once nga maglabay ka, magpanaw ka sa barko, may labayan gina yung mga pasahero lang gid. So gina check ang bag mama nun siya may dala ka ng karne isang kanding, karne isang manok, kung ano na da. Dason, sa mga pribado naman ng mga salakyan, mga nagapapara. Gid, ma'am, sir, pwede kami makacheck sa trunk sa imong salakyan. Kung may dala ka mga baboy, o kung ano da, nga mga karne. So, kung may dala ka mga baboy, be honest. Kung why ka nakahibalo. Pero if you are aware
and knowledgeable nga band na diri ang pagdala sang baboy, hindi na lang gid mag-try kay kanugon lang. Okay, sige, klaro na kita dira. 21 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik naton, report ni mo Gracelyn na baton, way gyapon isang petsa ko ng raffle para sa mga vendors na sa Libertad Market. Dugay-dugay matapos ang Fire Prevention Month, dugay-dugay Holy Week, dugay-dugay bulan naman sang Mayo man naguro kumatapo, kumadayon, kasi Mayo man kun hindi. Balikan ta diri sa Bumuhay Big Time. Bombo. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kada tikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga Sanwada Saga. Pabalik ka na sa ato nga pagpangalaga diri sa Balatontoran Bomoharay Big Time. Atensyon sa mga nagulog sa entries sa week number 1 sa atensyon nga promo ang Buenamano Salvo Year 17 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash pa kag radio. Standby. Oh, makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Sa liwata sa oras nga 30 minutos sa nakaligad sa taknang kalason wada sa aga, yari ang ato ni unang daily draw winner para sa buong adlaw sa Martes sa Marso 21. Meron ka sang 24 oras sa pag-claim sa mga premyo dari sa istasyon sa Bomba Radio. Ay kung hindi ka makaabot na dari, forfeit na ito ng imong premyo na 500 pesos nga cash kag mayroon sang radio nga free dial. Ini ginawiyatan ko sa buong. Mayroon ka mo sang kailuwayan kung sa din ka mamamati kay wala ini nalansang sa isa lang kay istasyon. Mayroon man sang LED light
Mayroon sang LED light to, pero ko sana go. Especially kung na brown out, tinigani may niya suga pagkatadari nga pagkadamo. And then, mayroon sang flashlight. Okay, mayroon sang flashlight. Pili lang na kamo na dira kung anong pasigahon ninyo. And, ini siya, rechargeable. Rechargeable ini siya. Kung kamo nagapamati, kamayara pa sang kuryente, kung kaisa nga dan, mayroon sa mga unscheduled power interruption, isaksak na ninyo nga daan. And then, kung wala sang kuryente, dason why pagin nagbalik, banwa, pwede nyo man siya mabutangan sang batteries. Okay? Para padayon sa gyapon ng inyo sa nga pagmamati, kung sa din man nga istasyon ng inyong gusto, kay mayara ka mo diri sang kailwayan kung sa din ka mo mamati, it's either sa drama, sa mga balita, o kung sa music. Ang aton sa nga drug, yung supervised ni Ma'am Maricon de Matulak, ang aton sa FDA representative. Siya ang naggamit sang Surf powder bilang proof of purchase. Again, Surf detergent powder, ang yasa nga proof of purchase. Taga Purok Acacia. Baw kalayo-galayo? Purok Acacia, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Purok Acacia, Barangay Mandalagan, Bacolod City, Puerte, Calayo. Luzgarda Cipriano. Luzgarda Cipriano, sang Purok Acacia, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ikaw ang tanong sa nga winner sa buong aga. Magapadulong lang dali sa stasyon sa nga Bomba Radio, Tugdo Balasan 9:30 buwas sa aga. Sa pag-claim sa mga premyo, kay ini ginalakipan sang 500 pesos nga cash kagining radyo nga free dial o kung wala na lansang sa isa lang ka istasyon. Kay Ma'am Luzgarda Cipriano, kung mayara ka dara sang radyo, for example, nakabaton ikaw tinalikdan nga tuig, o kung binulan sang radyo, nga ginhatag sang iban nga istasyon, AM o kung FM station, nga nalansang sa isa lang ka istasyon, daloon mo diri sa studio, sa pag-claim nimo sa imong premyo, it's either today or tomorrow. Bayluhan na to ng inyong radyo sang 500 pesos nga cash. Okay? So, again, sa kay Ma'am Luzgarda Cipriano, sang Purok Acacia, Barangay Mandalagan, Bacolod City, magdala sang 2 ka valid ID sa pag-claim sa imong premyo diri sa ato ng studio. Saliwat, Luzgarda Cipriano. Congratulations. Radyo at Star FM. 33 minutos sa nakaligan sa atak ng alas 9 sa aga. Sangga tinalikdan na ginisol ang pagpatigayon sang raffle sa local market committee sa mga vendors bala. Kamo ni mag-occupy sang mga pwesto adra sa may annex building sang Libertad Public Market. Ang tinutuyo sang postponement banwa is makapatigayon sang revalidation o kung ma-validate agad bala sang gusto ang ining master list. Master list sa mga vendors nga igaraffle ang ngalan nila. Kagdara may baluan kung sa din kayang pwesto or ano nga number sa mga stall baladara ang imo yang pwesto. However, way gyapon ko no sang paton nga petsa. Kasi matapos ang bulan sang Marso way gyapon, dugay-dugay Holy Week na. Matapos sa manang bulan sang Abril way man gyapon, sa na bulan sang Mayo. Mayo man kon makaraffle, Mayo man kon hindi. No? Mayo gina maplastar bala mga vendors dira sa may Libertad Market. Kaya totalara naman lang na gastuhan na sa aton nga syudad sang pagbutang na dira sa mga stalls bala. Mga bloke-bloke nila dadara kag napatahom na. So high time na gid. Dugay ng kuntani gani. Long overdue na. Ang ining pagbutang na dira sa mga vendors kung sa man sila dapat igabutang. Kaya di na sila maglinaptabla dira sa may palibot sa merkado. Kaya pwede pa na malabayan sa mga salakyan. Okay, na gani gawa sumong kado naglapad-lapad na dira sa Dalan Lopez Haina. Pwede ka na makapark labi na ako mga Domingo bala. O kung temprano pa, kay man kon hapon. Parte na gaba ng traffic dira sa may palibot sang UNR, pakadto ka na sa may Libertad. Pabalik naman sa Lacson ang aton nga mga dalan nga ni bala kadugay gid matapos no.
Magana ubra dira sa may Dalan Lacson from Cyber Center going to Taytay na dabla lapit na sa Taytay bala sa Abad. And then diri sa may Dalan Araneta. I just don't know kung sinong kontraktor sina. Kag kung ano nang matapos sa date of completion sina kadugay gid duwa man gani may nagaobra. Nagapapugok pagid sa ngadto sa nga trapiko. So, okay na tani ka na buhinan ng change ko na yung topic. Babog-race na lang gida. Nawin buhinan ng tani mga nagalabay bala dila sa Dalan Araneta. Kaya gan divert ang mga big trucks circumferential road. Pero ang ining kahinay nga ning construction dira sa may Dalan Araneta, amo ginang pagutok sang trapiko dira ilabi na halin 4 PM hasta na 6:30. Perte kang gutok sang trapiko na dira. Plus ining sa may Dalan Lacson. Halin dira sa may Cyber Center, why man na may ginaubrada? Why man na may nagaubra na da? May ko sunong kontraktor sa naman? Sa Bacolod District Engineering Office, sa balay, turutok bulan yung mga kontraktor niyo. Why man na nila ginaubra mga dalan? Nagligad to man ng eleksyon, do kandasig man sang obranay sang aton nga mga dalan, anay subong nga tapos ang eleksyon, manong isa nakatuwig dugay-dugayo. Why man gyapon na kompleto? Why man gyapon na human? May mga nagabuho-buho lang na. Dason, pila na guro kabulan nga may tandog na mga drainage nga na. Balikan nato ng Libertad. Tiway ko nagyapon sa mga vendors. Sige, dira lang kamuanay sa gwa. Pwede makaladla di mo sa dira. Bomag-Graceland Labaton. Come in. Bombarlin, 529 ka mga vendors ang nalista subong sa master list. Matapos ang ginagayan nga... Again, 525. 529. 29. Okay. Yes. Matapos ining revalidation nga ginhimo sa local market committee, of course, sa pagpamuno man sang chairperson sang market or Committee on Markets diri sa siyudad sa Bacolod si Councilor Celia Flor. So, kapon Bobo Arlene nag-present dito ang mga membro sang committee, local market committee kag according sa ila ang ila ni nga lista sa ilang revalidation nga 529 mas sobra na di. Mamorlin damo na sang sobra ka ng ligad nga para sa master list sang wala pa ning na-postpone ang raffle niyara sang 300 ka mga vendors sa initial nga master list. Subong yan naglabot na sa 529 kag ang available lang gid nga stalls sa ground floor only 100. Yes. Doon na huya pa sila taningin doble na lang. Mamorlin na mo ni sa revalidation nila. Bali, sa ground floor, madumduman ta, 114 ang available stalls. Tapos, ang sa second floor, 117, no? 117. Sa 529 ka mga vendors, hindi sila pang daso, kaya hindi nakaego, bala. But, pangitaan na. Kada ko gid sang sobra no nga way gid dira sang pwesto. Yes. Sakto gina. Pinapangitaan man remedyo ini ang ining mga hindi pala ma-include sa pagdasaylo sa annex building or sa mga bag-ong pwesto nga ginrenovate dira sa Libertad Public Market. Babo Grace. Dahil lang gid bala. Kaya mas mayo na guro mas sort na balasang syudad ang ini mga vendors. You know what? Mayra mga vendors nga why na sila dira naga permanente bilog nga semana. Kundi makadto na sila na dira matinira sila duha ka gabi. Puli naman na sila dito sa La Castellana, Mois Padilla, Calatrava, Tobuso, San Carlos, Canlaon, mga mo na bala, Bomo Grace. So ini mga vendors gani nga waay man sila dira naga tinir bilog nga semana. Hindi na lang na sila pagilakyap ya sa raffle. Kung ibutangan sila dira man niya sang lugar, for example, alin bala dira sa may R da bala, Bomo Grace, nga maliko ka na bala pa Libertad. Kung pwede mabutangan sila dira ya sang ilayang pwesto, nga dira lang gid man sila tuod, kaya hindi man na sila magtender dira mo.
mabulante na sila 2 kagabi, 3 kagabi, puli naman na sila. So, hindi pwedeng ilakip na sila na dere sa mga permanente gadya nga nagabaligya sa libertad sang 7 days a week. No? Di ba Correct. na? Ari po, Okay. Berlin, ang, ang mapping bala, kaya mo na ilang himuon, sining simana matapos na nila, maka-decide na sila sang adlaw kung saan umanggid ang raffle. Kining mapping, masiguro gid nila, ining mga vendors, amo nang mga nag-operate gidya adlaw-adlaw bala kati mi ara nga kasi nagasugid lang siya pero wala man na siya gali aga baligya na no bali ga ano lang sa gamba lang sa nga akagi ko da baligya pero subong wala naman sa biga baligya amo nang ginahimo nila bali in other words pagahiwaton ining revalidation again o mo Erlin no sa 529 ka mga vendors again naman. Tapos na, amo na siguro mga next week or hindi man next week, kasi sa dasun pagid nga semana or dasun nga semana, Combo Erlin. Ang ining para tigayon sang raffle dira sa Libertad Public Market. So, according kay Mayor dugay-dugay malipatan na lang. Malipatan na lang gabala. Walad mo, once ka mabuyan-buyanan, mga danang isa ka bagay, mo Grace, dalayon mo na lang gina siyang, malipatan. Anyway, suggestion naman lang niya. Yes, ang mga taga Bacolod, kaya bala, ang maning maplastar dara sa may building. Okay? May mga vendors nga dara sa pangilid, nga nagbaligya sila na dara, days lang na in a week. Para lang na nga may income na sila nga maka-trespasser bala for the whole week nila yang kinanglanon. Baligya naman na sila pagkasunod naman ka semana. So mas mayo na lain man nga lugar ang bubutangan sa ila. Kaya hindi man sila dira permanente gudya Bombo Grace. Kung sino ang ara dira nagabaligya daily kada adlaw habang nang ibutang dira ho sa sulod sang building. Basi maka-help sa aton nga syudad. Yes. Kagapon, nagambal si Mayor Albi nga wala ang iban, gambal, wala kuno pagpwesto sa amuna pwesto na nila sa mga fruit vendors, no? Ang na problemahan sang iban, kay may reklamo nga ang pwesto bisa babaw, yung makadtuan sa mga tao. Isa ka proposal, Mayor Albi, what if mabaligya ka tada food sa sulod, wala sa tunga, gigla na yun, para ang mga tao would come in, no? Para makatinerdra, makabakal sa mga nagkailain nga pwesto or lain nga baligya sa sulod. So, ang ang market naton, diri Bomboris na tubakon, according kay Mayor Albi, dumaan na gid, daan na gid. So wala sa sang extension bala, wala gid nag-expand. Ang plano, they're looking for an expansion of yung mga public markets, especially dira sa Libertad Public Market. Kay as time goes by, kadamo na sa mga vendors. Wala lang gadako ang market, pero gadamo ang mga vendors. Oo. So, hindi lang nila pagpasaligon nga may extension na dira sa may Libertad. Kaya posible ka na yung katama, Bombo Grace. Din mo ba na binada unless pasakaon mo siya bala? Pataason mo. Hindi naman na guro pwede na mapataasan na ang annex sa building. Mangitan na lang sang lain na lang yung area. Namin gani guro makabutang kita bala merkado sa inang tama kaligwin bala nga lugar, no? Maligwin gidya bala nga lugar. Kay hungdon man na yasang tao. Kangay sang NGC bala sang unang gani mga kugnan ka mga katigbawan manada. Subong dira na ang bagong sentro sang syudad de la Benacon gabi bala. No? Oo. Subong damo na tao kalagaw, especially kung Friday and until Sunday. Sa una layo gid ka appearance na da subong Bombo Erlin, no? So balik today,
sa Libertad Public Market. So, ang hindi matagaan, pwesto, o Berlin, according kay Mayor Albi, ginapangitaan naman nila mangita na sila area nga pwede makaplastar ang iban nga vendors temporarily lang, no? Ano naman na, ipasa naman na sa council kung diin pwede makapwesto ang mga hindi makapwesto sa sulod sa nga bag-o na gina-renovate dira sa Libertad Public Market. Pwede ganyan sa pangilid. Oo. Galing ka nagawa makalabay bala mga salakyan. Anyway, high time giniguro para may kaapat kitang merkado bala. No? Ikaapat nga merkado diri sa sentro galing daway nagkatabotangan. Ambot kung dira sa may tupad gawan da malapit sa may Libertad may bulutangan ka panada. Siguro pwede na da kung ang terminal sang double tire bla. Ano nga ni ang bus isaylo sa lain nga lugar pwede na siya sa aton ng syudad. Kay pwede panada yadi panada Bombo Grace mo. So kung masaylo ang terminal para sa bus nga ano na mga biyahe nila mambukal ano na gani. Di ba dira na sa tupad. So, pwede na siya. Pero masiling pasaligon sa aton nga syudad para sa extension sang Libertad, why na sang butangan na dira nga lugar. Kay kung pwede na ma-utilize, I just don't know kung di na sila ibutang ang terminal nga nadabala. Kay kagutok pang ginabi mo, yadi pa na dang area na dira. So, pwede na as extension sang Libertad, but damo pa naguro mga panumduman na dira. Anyway, trabaho na sa aton local market committee. Sige, bimatian naton si Mayor Albi Bombo Grace. Yes, bombarding. Now, we recognize nga kulang na gid ang aton nga pwesto for our vendors, no. Kay kung lang taon mo ang mga public markets naton, dekada na amo pa na ang ilang nga area, ang size ng mga markets na why na yan nag-expand, why na nagdugang, pero ang mga kumuluyo, our population grew, no? So may aragid shortage ang aton nga areas for vendors to locate. So as a temporary solution, no, we will look for areas whether dala na siya, sidewalk na siya, kung ano man siya, through an ordinance nga mahatagan sila sang pwesto anay in the meantime that we are looking at expanding ang aton nga mga public market. So there will be mga areas basta authorized ko gani, I will only allow those that are authorized by the council. So if the council will authorize this particular area para butangan sang vendors with a time frame of let's say gaga lang, gabi lang o kung ano man, amula na ang aton nga ihatag sa ila. No? So anything outside the coverage ng mga city ordinances, we will make sure that there will be no selling in mga matabo. I think we have to find ways on how to make it ano ganitong ginapaminsalta, ang mga coconut, ang mga ano, ang mga fruits, mga ano, gipangitaan sang formula para ang mga buyers subong gani kung lataon ta wala gani miskin sa ground floor sa sulod way naga enter kaya sagwa tanan eh. So we'll find ways on how to make use of the spaces sa mga markets para ma-attract naman ang tao. One proposal gali ari naman sila. One proposal, no? Maybe you can consider nga ang sa tunga sa mga markets, no? Himuon ta daw food court. So tanan nga may mga pagkaon ibutang sa sulod, so people will now go in. Aside from making sure nga tinlo, taho, hindi wala nga daw padulagana kung pagkaon na kung kinahanglan i-upgrade ta gid na. Isa sa proposal tunan niyo ambe kung kung pwede tanahin mo. Oh. Okay, Bobo Grace. Kung ibutang tanan, Mayor, ang mga vendor sa sulod, ang tawo masulod gid na iya. Kaya ang imong kinahanglan nato dito sa sulod mo.
Alangan man nga sagad ka kalibot-libot na sagwa nga wayda baligya. Kundi nga hong doon mo gidya kundi nang imo yung kinahanglan naga pwesto, di ba la, Mamo Grace? Berlin. Hindi naman kinahanglan na dra food court, kaya ang tanan niya ginabaligyan na food. Yes. Okay? Di ba la, Mamo Grace? Tanan niya ginabaligyan na dra food. Oo. It's either, why na ganin na dasang naluto na eh. Di kung mabutang ka kadara karon, tama na kagutok, dapat siguro sa local market committee, malibot kid lang sa merkado, ano ginang kamaturan, wala dara? Si, ano pa pala na, Berlin, proposal, ang sa local market committee, decision pala nila, kay actually may mga ganapang propose man sila sa syudad kung ano ang maayo himuon kay ara. Ipasulod lang sila dito, tanan. Ipasulod sila dito, tanan. Nami ganing kung duway na sa mga daw steel matting ani nga divider bala sa ila. Inang daw tapangko lang gid siya bala pero sementado or sa other tiles na siya. Mansig pwesto lang sila na dara Bombo Grace. Kabalo ka man ya kun din ka lang ya kutob. Kay pwede makalusot-lusot para di mga bumalakal. Kung why ni ganing gastuhan tanan ni siya mo. Ganit. Mga division nga niyo, ang tawag sini, steel matting, ano da. Anyway, tiyara na sila, obligasyon na obligasyon na nila. Ay, dinatawa, lagid ko. Ayo, ang paagi lang gid, Mayor, kag sa local market committee, para nga mga bubalakal magsulod sa building, hindi na kinanglan nga mabutang pa mga food court na da, ipasulod sila dito, kutob sa maigo. Kutob sa maigo ipasulod. Ang tawo manultol gid na iya. Nga ang away man kita kadto sa may hardware kung mabakal kita bayo. Ato kita sa department store ya kadto. Sa mga butik, sa mga dinanda nga mga nagabaligya. Kabalo kaya kundi nang imo nga balaklon. Ano nga kasimple nga bagay na nga na pakomplikado tagid. Bakal ka ahos, alangan mabakal ka to sa isdaan. Mabakal ka sang Bombay, alangan man. Ayo. Bobo Grace, sige, salamat. Berlin, bantayan salamat din, Bobo Grace. Bantayan sa final date. Mga next week na kaluyan sang ning raffle sa Libertad Public Market. Kasi naman na ang market na may problema. Other markets, okay man niya. Braw na nila, kaya ginaswelduhan na sila sa local market committee na anong inyo na trabaho na da. Ay, plasta nyo da mayo. Kaysa sa pag-imon nila, babi nila guro do playground bala sa mga kabataan. Kagagbay naman sa mga turong-tungan tuod sa baligya mo. Ayo. Ayo, gugtas ko. Sige, na naman ka pa perde kata sa iban nga mga LGU katahom sa mga merkado nila. Nga ato niya syudad deo. Alior Baray City. Kato nila kita kabalo. Bobo Grace, salamat, Ged. Yes, Marlene, naman nabalita nga nagikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Grace in Baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na Labaton na suggestion man lang na yan nato na. Kung mayroon sang political will ganda nga to sining city officials, ang mga bumalakal masulod ginaya dito sa merkado. Kung ipasulod ninyo, ang ini mga nagabaligya. Toltolon na yan sa bumalakal kundi nang imo balaklon. Hindi ka man magkadto sa baligyaan ng sang karne kung mabakal ka repolyo, kung mabakal ka petsay, kung mabakal ka balatong. Kung sa karay latoy ng balatong. Hindi ka magkadto to sa wet section kung nang imo nga kinanglanon na ara sa dry goods. Vice versa. Mo lang na. Political will man na ng kinanglanon na dire kung desidido gid ka mo nga ipasulod na mga vendors sa may merkado. May butang lang kita na dara nga section bala. Sa local market committee kabalogid ka mo na. Section para sa mga tagduha, tagtatlo lang sila kaadlaw ara sa merkado. It's either halin na sila out of town, mabagsak lang na sila dira sang ilaya nga baligya, pagkasunod nga gabi, pagkasunod nga kagahon, puli naman na sila.
Hindi na naton kinahanglan ipasulod gid sila ya sa merkado. Ang mga taga Bacolod nga daily ang ilang nga pagbaligya sa Libertad amo nang ipasulod sa annex building. Atong mga yara dara sa gwa nga mga nagaladlad kag mga tagduha lang sila bala kagabi, duway na sila katinir na diraya 7 days. Pagkabaligya nila, puli naman na sila, tipon naman nato sila sa inyong bulante, pagkasunod nga semana, and the cycle repeats. Amo lang na. Hindi ka tayo pasalig yung mga extension pa, kung yung mga nano. May terminal pa nga daan ka bus dira sa May Libertad. So, kung masaylo, I don't know if it's possible o kung pwede na siya, pwede na guro na dira bang extension sang Libertad Public Market. Pero masuling nga paiguon gid nato na bilog na dira. Siguro it's impossible. Pero may kita dira sa Libertad eh. So, tunan ninyo, inyong obligasyon na sang local market community, you are paid to do your responsibility, so inyo na obligasyon. Ginatugyan na nato na sa inyo. Kung maraffle man ka mo sa bunga bulan, okay? Kung hindi, Abril, basi tapusan na uli week, basi dugay-dugay, mayuhan pagin, mayo man nga makaraffle, mayo man kung hindi. Dugay-dugay, tigkiliwi na naman, another. Ayo. 3 minutos na nabilin, nantas ang alas sa Diasaga. Kulabos ang katon nga tiyampo, dari sa palatondonan, Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon, balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upatay katabwa sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Albo, year 17 promo naton. Upod naton sa karon sa aton yang mga kabombo ang aton nga winner number 3 sa kahapon nga adlaw sa aton yang day 1 na naton nga pagpatigayan iya sa promo. So si Ma'am Leia Ferrares. Ma'am Leia Ferrares sang 2 plus B ni siya. 2-B. Donya Aurora Tango, Bacolod City. Siya ang aton yung winner number 3. So, Ma'am Leia, ikaw gini nakabati pagdapat? Hindi, ma'am, si mother ko, kay ang akong radyo gin paulam ko siya, kay guba iya radyo. Di siya gin ang nakabati. Wow. So, ikaw mati, gid siya? Oo, alin sa pag-sign on, kag-sign off. Oh, sign on to sign off. Ma'am Leia, by the way, maayong aga. Maayong aga man, ma'am. Oo, ikapila mo nila nga daog sa aton yung promo? Nagligan. Sang nagligan nga, yung nakadaog ko, ma'am, sa sini mo naman, no? Sang December, nakadaog ko sa 1 to Panalo. Wow. Pero daily. So, meaning, consistent ka nga nag-join sa aton yung promo. Every, may promo, game ka. Damo entries? Jutay lang, ma'am. Siyam lang kayo, ilog mo lang, ma'am. Abot na entry mo, ma'am. Okay, sige, Ma'am Leia. Ano madagaan mo subong? Nang 500 pesos, ma'am, kag isa ka radio. Okay. 500 pesos cash, kag isa ka radyo. Okay. Sige. Tunahon ko na yung radyo ha. Pakita ta. Ano ganing makitaan mo sa radyo naton? May ano gani? May flashlight, ma'am. Oh, may flashlight. Pakita ko ha. Wait. Ang flashlight, are. Ano pagit? LED lights, ma'am. Ano pa? Ang LED light, ara kita mo gasiga. Ma'am. Okay. Light. LED light. Tapos, hindi ni siya fixed dial, ma'am ha. I-on ko. Yan mo siya, kita subong kay 6:30 ni siya. Pero pwede ni naton maliso-liso. Okay? Why siya naka-fixed dial? So, aring tuner, pwede mo gid siya i-liso-liso. Okay? So, why ni siya nalansang, ha? Ma'am. Klaro? Okay. So, ang radyo nga ni, pwede mo na gid mahatag kay mother or pwede imo. Diba? Hindi mo na siya mapahulang siya, so imo na gid ni. Okay? Butang ko diya. Yes, ma'am. Okay, ano pa gid? Ano pa yung namadagaan? 500 pesos sa cash, sige. ma'am. Unang tayo sa hatag. Unang hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Isa pa gid. 400 pesos. And 500 pesos. Di ng 500. Ari na sa akon kamot. Wow. So, ano plano ta sa 500 pesos? Ibang kala ko ni ma'am, maintenance sa kambana mo. Wow. Okay. Good churches pagid, ma'am. Okay, sige. Ma'am Leia, anong mahambal mo sa aton yung promo? May agasat na ng Madam, pasalamat gid ako sa Benamano Salvo sa promo sang Bombo Radio year 17. Sa akon nga nadagan nga radio kag 500 pesos nga cash. Kag ginagda ko ang tanan nga ka barangay ko nga mag-intraman kamo kay basi kamo naman ang rason ang mga gadaog para sa akon. Okay. This time ang proof of purchase ni Ma'am Leia bayad. So, ano pag hindi mo proof of Yes, purchase, ma'am. ha? Madamo pa kita sa mga proofs of purchase nga pwede mo gamiton. Ma'am Leia, basta radyo. Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Okay, sige, there you have it. Sa aton yung mga kabombo, si Ma'am Leia B. Ferrares
tag 2-B Doña Aurora RD Barang Tangob, Bacolod. Thank you, man. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May paligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio. Mandalagan Siyudad sa Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi. Kalain sang igot sang purtahan. Makahaladlok. Ay. Kalain sang baho. Kalangsa. Ay, ang akong cellphone. Ipagwa ko. Buhaton ko ang flashlight. Oh, dali na ka mo. Masulod na kita. Sige. Ay, kalain sang pamatsyag ko Kabugat sang akong tiil ng itikang. Ay! Ano ini? Pinalapakan ako nga matiga. Sugaan ko, abi. Hala? Buka nga kristal? Kasakit. May nagtupa nga matiga nga bagay sa ulo ko. Kasakit. Kagkapugat sang ulo ko. Ay, sa din pala ako. Kadulom sang palibot. Oh, nakabugtaw na gali ang bisita namon? Ba, di na? It's Celestina. Nagapakanto siya sa akin. Kami dala siya nga lampara. Matag na makita ko si Dina. Nagasuksok sang bestida. Apang hindi siya si Dina. Siya si Celestina. Sa dinang mga abyan ko, anong ginbuhat mo sa ila? Hindi ako makahulag. Nagapos ako.
Oh, relax. Mag-relax ka lang dira, Carla. Hinali lang nagsanag ang palibot. Carla? Si Rihanna. Nagasuksok siya sang puti mga bestida. Apo nagkahibalo ako nga siya si Dalena. Carla? Dina! Rihanna! Ay, salamat. Wala sang malayan nga natabo sa ila. Ay, si Agnes! Din si Agnes! Ha, Celestina? Si Agnes? Ato siya, oh. Si Agnes? Ara siya sa higad. Kagasubong ko, nagapos man siya. Kag wala sang pangalibutan. Agnes, magbugtaw ka. Agnes? Bay, sa din ako. Dina? Rihanna? Carla? May babae nga nagatindog sa tupad ni Carla. Kag nagasuksok sang bestida nga puti. Kag may dugo. O Diyos ko, hindi ako mahimo nga magsala. Hindi siya si Dina. Tungod ara si Dina sa sulod sang kristal. Celestina? Kalain sang kadlaw niya. Nagapalanindog ang akong palahipo. Nakahibalo ako. Nga madugay na kamo nga nakahibalo sang bahin sa amon. Apang nagsala lang ako sang akon pagpati sa inyo. Hindi kamo gali pareho ka estupido sang sa ginapamensar ko. Ano pa balang gusto mo sa amon? Oo. Nakahibalo ka naman siguro kung ano ginang tuyo ko sa inyo. Celestina, ako lang ang kinahanglan mo. Gani, buy ang mga abyan ko. Sino ang nagsiling? Nga ikaw lang ang kinahanglan namon, Carla? Dalena? Nagayuon siya. Apang punos ang kaakig ang nawang niya. Ako lang ang gusto ninyo nga timalusan. Nga kinahanglan pa nga umiro ninyo sila. Nagsala ka, Carla? Anong buot mo sa lingon, Dalena? Oh. Do kagamay gid sang kalibutan para sa ato, no? Ikaw, Carla. Naghalin ka sa kaliwat ni Manang Rosa. Si Rihanna, naghalin sa kaliwat ni Jonar. Kag si Dina, naghalin sa kaliwat sang ginpakilala ni Jonar nga nobya ni Lauro. Kag ikaw, Agnes, naghalin ka sa kaliwat sang abya ni Jomar nga nagsakit mon sang balatsyago ni Dalena. Ako? Paano natabo? Wala ako makahibalo sa ginapanghambal mo. Kagamay gid matuod sang kalibutan. Amo gani nga wala namon dayon gintapos ang kabuhi ninyo. Dina, Rihanna, tungod gusto namon nga makita ninyo ang pag-antos sang isa kag isa. Kanukon nga wala si Roy. Apang siguraduhon ko nga mas mapait ang maabtan sang kabuhi niya. So, sino ang gusto ninyo nga unahon ni Dalena? Oh. Wala sang gusto nga magsabat? Oh, sige na lang, Dalena. Ikaw na ang mahibalo. Si Dalena, may ginauyatan siya nga munyeka.
Kagdako nga dagom. Oh, ano Agnes? Paano mo gusto nga mapatay? Amo bala sini? Aragay! Kituslok ko sang malaba nga dagom ang kamot sang munyeka. Kag nagkasabot sa ako nagkasakit. Dugangan ko pa? Ha? Oh, Diyos ko! Gindasok pagit niyang isa kadagom sa kamot sa munyeka! Tama na! Hipos! May tiun man para sa imo, Carla. Ops! Dumay sala sa munyeka nga ini. Napiyaran mo man, Agnes. Do hindi balance, no? Dapat, kung anong ara sa pihak, may ara man sa pihak. Hindi bala? Nagkuha pagid siya sang duha ka malaba nga dagom. Para ini sa pagtuntong mo sa amon. Hindi! Kintuslok niya sang dunga ng duha ka dagom sa kamot sang munyika. Tama na! Tama na! Maluhoy ka mo kay Agnes. Naa! Ako! Ginkaluuyan bala sang kaliwat ninyo? Wala! Hindi bala? Wala ka mo makahibalo sang sakit kag kabudlay nga ginagong ko. Gani ka mo nga mga malain nga mga tao? Hindi dapat nga kaluuyan. Ang dapat sa inyo, paantuson kag ginapatay sang amot-amot. Kipot niyang duha ka tiil sang munyika. Anong buhaton mo, Dalena? Magtanaw ka. Kainit! Kintuhon mong kalayo sang kandila sa tiil sang munyika. Kag nagabatsyag ako sa kainit. Tama na! Tama na! Please! Please! Gusto na! Gusto na! Dalena! Ano man ang nahimo nga sa lasang amon kaliwat sa inyo? Patawaran na lang sila! Patawaran na lang kami! Hipos! Wala sang anuman nga sala ang pamilya ko sa inyo. Ilabi nga ang utod ko! Apang anong ginhimo ninyo? Ha? Ginsakit ninyo si Dalena! Tama na. Please. Hindi ko na kaya. Nagagitom ng akong tiil kag kamot. Daw mahunos ng ginhawa ko sa kasakit kag kainit. Agnes? Oh, Diyos ko! Wala na siya sa pangalibutan. Nagdunglan niya na ang ulo niya. Dalena, tama na! Tama na! Celestina, gintampa mo ako? Sapat ka nga babae ka?
Panareho gid kamo tanan ng mga tawo sa duog na ingi. Mga sapat kamo. Ba? Kinikuha niyang gunbeng sa lamesa. Celestina! Nakita mo ini? Ha? Celestina, palihog! Gusto na! Hindi! Pareho sang ginpangako ko sadto. Hinulsulan ni Manang Rosa ang ginhimo niya sa amo ni Dalena. Kag ikaw, mahinulsul ka kung nga naghilabot ka sa plano namon. Kasakit sa nawang ko. Ay ginawiyatan niya. Kanagdadulot ang malagbang ko sa nawang ko. Kasakit. Piyungon ko na lang akon mga mata. Kakulat to ng akon kamatayon. Oh, Diyos ko. Ikaw nang bahala sa akon. Ikaw na lang. Ba? Ano ang natabo? Nga hinali lang ang mag-anang guya ko. Wala ko na namatyaga ng kamot ni Celestina na nag-auyat sang hugot sa nawong ko. Natulugan pala ako. Nadulahan ako sa pangalibutan sa sobrang kakulba. Buklatan ko ang akon mga mata. Bah! Roy? Biginauyatan ka nga baratiha? Hindi. Si Celestina kag Dalena nagahapaon sa salog. Sorry ah. Roy, kuha ang gapos ko. Dali. Oo. Ara na. Wala ka na sang gapos. Salamat. Ay, si Agnes. Agnes! Agnes, huwag ka. Agnes! Salamat. Napuan siya. Buhi siya. Carla, Roy? kinahanglan nga magdali kita. Ah? Buligyaan na ko nga mahukas ang gapos ni Agnes. Dasiga! Oo, Carla. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong magsukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-ang
makaangkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pasihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 1897 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin kay Apple sang Rojas City. Bata pa lang siya sadto sa nagbulagay ng iya mga ginikanan. Kag nagpamana liwat ang iya iloy. Gani nabilin siya sa puder sang iya amay. Apang napatay man ang amay niya. Sa nagapanuigon pa lang siya sa 16 anyos. Gani ginkuha siya sang iya iloy. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Apple nga iya ginpasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Masana nga palaabuton. His arms, forget me as my life goes on. I know I will love someone new. Amoy na ang kwarto mo, Apple. Ay, mas gusto ko yung kwarto ko sang una, ma. Apple, bahang panuwang kung taning sitwasyon. Hindi pwede nga magpabilin ka na lang dito. Gawala ng amay mo. Isa pa, prendado sa bangko ang balay ni Papa mo. Pero ma, una ko pala nga pagtungtong sa balay nga ini. Hindi na kuya kasaho. Ay, sa primero lang ina ah. Apang sa ulihi, maanad ka na malang diri anak. Nahuya kuya sa bana mo. Kag sa iya anak. Mapasagod lang ako dirigali sa imo. Katungdana namon nga saguron ka. Uti, ano na lang ang ihamba sang manak mo? Ay, hindi ka magkabalaka ah. Mabuot si Junjun. Feel at home ka lang diri ha? Tugod-sugod subong, balay mo naman ini. Kadako sang balay nga ini. Dumansyon na ini. Bagay man ayhan nga mag-istar ako diri. Basi kun masalaan lang ako nga isa sa mga kabulig diri. Ay, mayo pa didto sa Rojas. Senyorita, gid ko tuya sa balay namon. Pero, bulutongo naman to gali sang bangko. Ay, namiss ko na gid si Papa ah. Excuse me? Hala, may gwapo nga lalaki nga nagbugno sa akon. Ah, ikaw sigurong anak ni Mama Lucy ay, si Apple? Ay, ako matuod. Ako gali si Junjun, ang imong stepbrother. Kamusta ka, Junjun? Ah, okay lang. Do si Mama Lucy kagid gali, no? Ayaw, gali. Ginpatawag ka niya sa akon. Eh, mas naks ko nung kita. Dali na. Ah, sige. Dalaga na gali ang anak mo. Kag nakasunod gid siya sa imo. Oo eh. Sa diin pabi ina masunod. Siguro may nagapangaluyag na sa imo dito sa inyo sa Rojas ay, no? Ha? Wala pa tito. Istrikto si Papa ko eh. Amo bala. Pero ako,
Kung may mamasya gid man diri sa imo sa balay, basta formal lang. Okay lang sa ako. Ako lang makilatis kung may ara gid man. Ate, sige. Ikaw ana yung bahala kay Apple. Kaya wala pa siya sang kilala diri sa aton eh. My pleasure, Mama Lucy. Apple? Gusto mo malagaw kita karon sa mall? Damo ka diri sang lagawan sa Iloilo eh. Ate, sige Bago pagid lang ako makalagaw sa downtown sang Iloilo. Nami man gali, no? Oo eh. Dito sa inyo, wala sa mga amo siniyaw. May dako man dito nga department store. Pero hindi pareho sa diri. Gali. Ay, ano galing gusto mo nga kahunon? Akong bahala sa imo Ha? Nahuya ako sa imo. Ikaw na lang tanan ang gagasto. Wala sa kaso Abi mo, gusto ko gid nga may utod ako nga babae mo. Kag nalipay lang ako nga ara ka na sa kabuhi namon. Ate, sige Gusto ko magkaon sang halo-halo. Ati ara dayon Masulod kita sa palamahawan nga ina sa una, no? Ginkapoy gid ako sang sagad kalibot-libot kay ina sa downtown ba? Masadya man galing nga updon si Junjun. Isa man lang gali katuig ang magulangan niya sa akon. Kag college na siya. Kag siling ni mama, sa iya man kuno school ako maeskwela. Siguro, sa malahalon gid nag-eskwela si Junjun, no? Tungod madamo sila sang kwarta. Bagay man ay hanak ko sa eskwelahan niya. Komportable ka man diri, Apple? Oo. Namag-o lang ako sang palibot. Kalapad sang eskwelahan nga ini, no? Hindi ayan ako magtalang diri. Hindi Mamaster mo gid ini sa ulihi. Easy ka lang bala. Salamat gid sa inyo ni Papa mo, Junjun. Full support gid ang ginahatag ninyo sa amo ni Mama. Wala sang anuman, Apple. Wala man ako sang problema sa bag-o ko nga pamilya. Maayo man ang pagbato nila sa akon. Sang akon nga stepfather kag stepbrother. Kag amoy na nga inspired man ako sa akon pagtuon. Kag nalipay man si Mama tungod maayong performance ko sa school.
Apple. Siling ni Jorem. Regards lang ko sa imo Ha? Sino nga Jorem man? Ang classmate ta ba lang labutaw sa klase? Idol ka kuno niya? Ha? Nga ahaw. Ano gidang nakita niya sa akon? Kay ka bright kuno sa imo. Tapos, simple ka lang. Pamatsyag, lang na. Day, panilagi siya bala sa klase? Apple, pwede makapungko diri sa tupad mo? Nga ahaw. May pulungkuan ka man Kag isa pa, may seat plan si Miss. Basi kung absinan ka to karon niya, kay wala ka sa proper seat mo. Wala sang kaso. Gusto ta ka bituparan mo. Ay, bahala ka da Pwede ta kakaroon madulong sa inyo? Ano? Nga ahaw. Gusto ko lang Pwede? Sorry gid Jorem ha. Hindi pwede. Stricto ang parents ko. Apple, may nagapangita sa imo sa telepono. Naglisensya sa akon kung pwede ka niya kuno nga mahambal. Sino ma? Si Dayan? Hindi. Si Jorem kuno siya. Ay, na naman. Ma, silingan na lang abi siya nga nagakatulog na ako. Basta balibari lang siya Kay natakan ko na magistorya sa iya. Istoryaha lang sa makadali. Kay karon, dugay-dugay ka niya nga tawgan sina. Ay, kakulit nga pagkalalaki Sige na lang gani. Siling ni Mama Lucy, may nagapangulit kuno sa imo nga Jorem ang ngalan? Ay, oo. Nagadiskarte sa akon Pero hindi ko man type. Ginaistorbo ka niya? Abi tudloy siya sa akon, kaya akong bahala siya. Baw, ang tunto nga Jorem ho? Ginasunod giniya ako ho? Apple! Wala tama ko, be? Magpauli ka na lang, Jorem! Kay natakaan ko ya sa imo! Apple! Ay, tasigon ko pa ginang paglakat Sa unhan na lang ako masakay sa jeep. Ay, halit ginibla si Jorem sa kabuhi ko mo. Hala, wala na niya ako ginatawag. Ay, salamat. Siguro, wala na lang siya nagpadayon sa pagsunod sa akon. Balik doon ko, abi. Hindi! Si Jorem! Ginapulihan sang 3 kalalaki! Kagato! Nagpinalagyo ang mga ini! O Diyos ko! Nagaligid na si Jorem sa dalan! Jorem! Jorem!
Naluoy gid ako kay Jorem. Nabalian gid siya sang gusok sa pagkastigo sa iya. Wala gid ako ya makabatsyag nga. Ginapulihan na gali siya. Sala ko gid ang tanan, ma. Hipos na. Wala ka sang dapat nga basulon. Hindi mo kagustuhan ang natabo. Ma'am? Nagay si Apple, aw? Anong natabo? Ay, sos. Ang nagapangaluyag sa iya, si Jorem. Ginkastigo sang wala makilala nga mga lalaki. Kagato subong sa ospital. Ote, hindi ka ba sina? Mauntat ng pagpangulit niya si mo? Di tawhay ka na? Junjun? Kamusta ka na, Jorem? Are, medyo okay naman ah. Nagapaayo-ayo na lang. Oh, ikaw daw nagniwang kagitaw. Siguro na miss mo gid ko ay, no? Palagpat ka lang imo ya. Labutaw ka gid dyan, no? Ay, Jorem, sorry gid gali sa natabo, ha? Wala na to. Kag hindi na lang ko mangulit liwat sa imo. Kaya basi kung hindi lang amo sining maagom ko. Nakilala mo bala ang mga lalaki nga nagkastigo sa imo? Oo, Apple. Apang ginipsan ko na lang inya. Apang nga dapat lang nga magbayad sila sa ginbuhat nila sa imo, Jorem. Kay palo ka bala kung nga ginatago ko ini sa tanan. Tugod hindi ako gusto nga magamong pinsar mo. Ano? May connection bala ako sa mga tao nga nagkastigo sa imo? Tukod ang isa sa ila, amo si Junjun, ang stepbrother mo. Ano? Bah, Apple? Nga ginapanghimos mong imo mga gamit. Sa din ka makadto. Mabakasyon lang anay ako, ma. Mapauli anay ako sa Rojas. Mabakasyon ako sa mga kaparyentehan naton dito. Kagpalihog lang, ma. Hindi ako pagpunggi. Kay basi kung makapatay ako sang tao diri. Ay, matapos ang bakasyones, magbalik kag gidayon, ha? Oo, ma. Mapabugnaw lang ako dito. Tungod wala ako sang kaisog sa pagsukma kay Junjun sa ginbuhat nila kay Jorem. Mapalayo na lang ako diri. Wala gid ako sang hinalungong. Ang tanan galing nga ato. Kahimuan sang stepbrother ko. Kag maayo lang kay naluwas si Jorem. Pero napatawad naman siya ni Jorem Kag okay na ini sa akon. Ma-focus na lang anay ako sa akon pagtuon para sa akon masanag nga palaabuton. Old flame has to die. No more tears to cry.
Ag diri natapos ang kasaysayan ni Apple nga iya ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Masana nga palaabuton. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down the roses at my head
nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Wilford? Nakikita na si Sir Pedring sa amon, Chief. Kaginsugiran na siya ni attorney nga may isa ka babae nga among nakasugid sang natabo sa kay Eva Jima. Oh, saan mo kuhaon si Tia Barang? Buwas pa. O ano? Nasiminar mo na siya sang Mayo? Aba, oo. Maayos siya magbinutig. Dabo na kuno sa mga kaso nga nagdaog. Kay man siya ang nag-witness ang hindi matuod. Maayo ko na mo. Apang madamo pa kita sang pamatudan. Handaan naton ina, Wilford. Basta, sugiran mo lang ako sang plano ni Senior Pedring. Kay mahimo kita sang tikang para nga mak-counter ina. Dihin ka maghalin, Your Pedring. Kaya nadula ka sa hinali. Nagpulo pa masyar lang ako. Ginsubay ko ang suba. Ingaw. Makapoy man magdiner sa idalom sang taytay. Gani nga, ginpulo pa minsar ko, nga maayo pa nga mag-usoy ako sa suba. Base makita ka sa mga hinablos mo, Yor. Hindi na sila makakilala sa akon. Tungod kalain sang bayo ko, ang puruntong ko bulaklakin pa. Kagdason, nagkalo pa ako sang bure. Simbergwinsa. Hindi na gani ako makakilala sang kaugalingon ko, sila pa. Nagasuksok ko ya perme sang Amerikana. Kagdason barong, subong ya. Lain ang ginasuksok ko. Ay, sus. Bagets pa ko kay Abnoy, no? Hindi lang ako pagpangita. Ara lang ako sa palibot-libot. Nagakalingaw ako sa pagtanaw sa mga nagaihaw baboy.
Ginkuha na sa tawo si Barang para pamangkuton sang iya na hibalaan sa pagkatao ni Eva Gemma. Kag nagasalig ako kay Barang, maro ang babae nga ina eh. Kag mapatihan ang iya ginasugid. Sa tiun nga makasulod na kami ni Wilford, tuman kadako sang kwarta nga amon makamul. Kag sa hindi na ako makahulat. Sa nagakalam na ginang akong kamot, agon makakamul sang tuman kadako nga kwarta. Oh, kinapananaaw ko subong palangadaan. Ngang akon mga kilala, do sa mapatay sa akon sa kaakig kag kahisa. Kag isa na sa ila sa Leia, si Arnel, si Paulo, kag si Pandora. Sino ang maguna-una? Si Pandora, ang apo ni Senyor Pedring? Siya ang mangin manunubli? Hamak mo, ina? Kinahanglan, madula siya sa labing madali nga panahon. Kinahanglan, mapatay si Pandora. Senyor Pedring, amoy lisang abyan ni Eva Gemma, si Barang. Siya ang makasugid sa imo parte sa kay Eva Gemma. Madugay sila nga magkasilingan. Tubtob nga nagsaylo si Eva Gemma sa iban nga lugar. Anong masugid mo sa akon? Isugid ang tanan. Ako si Barang Toledo. Kilala ako dito sa amon lugar. Mamangkot ka lang kundiin si Barang, itudlo ka na dayon sa amon balay. Si Eva Gemma nga ina, kasilingan ko ina. Kag natural nga mag-abyanay man kami eh. Kaysang magsaylo siya sa amon lugar, nagadala na siya. Mga 3 kabulan guro. Nagpamangkot ako sa iya kung sinong amay sang iya ginadala. Nagsiling lang siya nga napatay na kunong amay sang iya anak. Pero abot kuman nga disgrasyada siya. Sang ulihi, nagbata siya. Ako pagani ang nagtawag sang paltira. Apang natawo lang ang iya anak. Napatay siya dayon. Patay na siya? Oo, Nyor. Baw naluoy gid ko mo. Wala gid siya sang partidos kay ti suno sa iya. Ilo na kuno siya sa mga ginikanan. Di ako ang nagbulig sa iya hasta nga malubong siya. Pati ang iya anak, ako man ang nagbatiti. Di nang iya anak? May nag-ayop sa iya. Kag nagsiling ang nag-ayop sa iya, nga dalo niya kuno ato sa syudad. Didto na sila maistar. Kag ang ngalan sang mag-asawa, amo si Mr. kag Mrs. Baluyo. Ang anak ni Gemma, sino siya? Sinong iya ngalan? Si Dayna Baluyo. Dayna? O sa pamilyar sa ako ng ngalan nga ina. Amo inang ako na balaan. Kag matahom na si Dayna. Kag nagaubra kuno ina siya bilang isa ka receptionist sa isa ka hotel. Apang sang nagligad nga tuig, napatay ang mag-asawa nga nag-inakop sa iya. Gani nga siya na lang isa ang nagapangabuhi dito Naga-ester siya kuno sa kundo.
Kag nagsiling man siya nga, maayo man ko nung kahimtangan niya. Di nalubong si Iba Jima. Diri nga banwa. Makadto ako sa iya lulubngan. Maayo kayari ka. Tudluan mo ako, ha? Oo, tudluan ko ikaw, senyor. Attorney, malkat kita. Makadto ako sa lulubngan ni Iba Jima. Ara, nyor. Amuin na ang iya lulubngan. Tanawa bala ho. Ara pa ganing iya ngalan ho. Do sa bag-ulang inatulukon Kay man, nagligad lang ina nga kalag-kalag ginpasumbra. Ginatagan ako ni Dayna sang kwarta para nga manami man ko nung lulubngan sang iya iloy. Amo galiin Uy, hala. Nagsubo ang nawong ni Senyor Pedring. Kaguho, nagakutib-kutib siya. Piyo na, kwarta na ini. Patawara ako, Iba Jima. Naghinulsul ako sang nahimo usad to. Naghinulsul gid ako. Panghinakpan ko ina sa imo anak. Sa anak ninyo ni Danilo. Sa iya ko ibilin ang tanan ko nga manggad. Sang una, wala mo ginbaton ang chiki nga ginhatag ko sa imo. Pang subong, hindi ka na makapamatok. Bangod ang tanan ko nga manggad, sa kayday na ko ibilin. Tubtob sa katapusan nga tion sa nga akong kabuhi. Gininulsulan ko na nga akong nabuhat sa imo, kag sa akong anak. Ari nga akong instruction sa imo, attorney. Luyag kong hakuton mo ang akong mga gamit. Ibalik ninyo sa mansyon. Kuhaon ninyo sa storage. Nagintaguan ko para nga magpati nga akong mga herederos. Nga imol na ako. Kag gusto ko nga sekretong pagbuhat nga pagbalik sa akon mga gamit didto sa mansyon, attorney. Senyor Pedring. Apang ano ining party sa imo apo? Siya na bala ang imubugto nga manunubli? Oo, attorney. Siya. Apang kinahanglan ko anay nga makita ang resulta sang DNA. Ambala ako kung saan mo ako kuhaan sang sampol sang akong dugo. Kagamo man sa akong iridira. Kinahanglan nga klaro ang tanan. Nagwala ako sang duha-duha nga siya gid ang akong nga iridira. Ang anak sang akong anak nga si Danilo. Matuman ang tanan mo nga gusto, Senyor Pedring. Matuman ina. Naabala nga ginakulbaan ako. Hindi ako makahangop kun nga. Diyos ko, hindi man pag itugot na may malain nga matabo sa ako, anak.
Hindi man pag-itugot nga may matabo sa iya. Siya nagid lang nabilin sa akon. Siya nagid lang. Eda, diri na lang kita mabantay sang taxi pa uli. Ati, sige Ano kay kadamo sa akong customer eh. Ano pa? Nadugayan man kita sa pagpauli. Ato ho? May taxi? Anay ka? Kay paparahan ko. Taxi! Dali na. Oho. Pandura, may tao sa sulod sang taxi. Hala, di ara matuod mo. Manong driver, padulugan na lang ang taxi mo Manaog kami. May pasahero ka na galing nga daan. Nga ang naging pasakay mo pa kami. Paduluga ini palihog. Nag-ahot sinyo! Pandura, may pusil siya nga ginataya sa aton. Anong buot silingon sini, sir? Hold up po nyo kami. Wala kami sang kwarta, sir. Nagsala ka mo kung hold up po ninyo kami. Maluoy man ka mo, sir, ay. Hindi nyo kami pag-anha. Silingan nga makipos! Hindi! Kitiro mo siya! Patay na! Ano manabi? Dito naton sila ihulog sa pilas. Yang ginatambakan sang ginasalvage sperme. Pagwaaw naton nga na-hold up sila. Sige. Panguhaw nato ng mapuslan naton sa ila. Okay na. Dako sining aton makwarta karon. Dako, gid. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas.